yan at bumuo ng isang mapayapang bansa. Patnubayan nawa tayo ng puong may kapal. Ano ba tiyan mga kabombo ang kabahin sang Lenten message ni Vice President Sara Duterte? Subong adlaw, Martes Santo, Holy Tuesday, no? Amo ini siyang last Tuesday antes ang Easter Sunday o kon ang Resurrection Sunday, amo ni siyang ikatatlong adlaw sang Semana Santa kay ti nagsugod no ining Semana Santa Palm Sunday and then after sina Holy Monday. According diri sa interpretation sang Bible, ang Holy Tuesday mga kabombo subong gina-commemorate naton ang istorya bala no pagpanghangkat sang mga Pharisees ka mga Sadducees sa kay Hesukristo. No, amo ning adlaw gin-challenge siya sa mga Pharisees ka mga Sadducees natuhoy sa pila ka mga subjects kangay abis ang pagbayad sang taxes sa kay Caesar, no, kagang source sang iyang authority sang Martes man or amo maning commemoration kung sa diin naghambal si Lord sang 7 to 7 woes batok sa mga Fariseo. And pagkagabi, amo na nag-deliver siya sang Olivet Discourse. No, sa nasiling tana, amo ning adlaw antes ang Holy Wednesday o kon ang Spy Wednesday kung sa diin ginakomemorar ang pagbargain, ang pagbaligya ni Judas Iscariot kay Jesucristo sa baylo sang 30 pieces of silver. No, Wednesday na siya ginakommemorate ang amo nang hitabo. So subong Holy Tuesday, the day antes ang betrayal ni Judas Iscariot kay Jesus Christ. Ay nagsugod ang Semana Santa sang Domingo, Palm Sunday, no, pagsulod ni Lord sa Jerusalem, sakay ito siya sa donkey, no, bilang katumanan man sang prophecy, and gingrito siya sang mga tawo no nga nagabitbit sang lokay. And the same people nga tinag-welcome sa iya sang Sunday, amo man ang nagsinggit nga ilansang siya sa cross pagka Biyernes. Ti kita mismo mga kabombo, maskin wala pa kito nabuhi sa amotong at tiyempo, no, ang aton gihapon nga makasalanan ang isa sa mga rason sang pagantos kag kamatayon sang aton nga Ginoo. No, may kanta na gani bala nga I am the nail in your wrist, no, ako ang lansang sa imo nga kamot, no, I am Judas kiss of betrayal, wala betrayal, but you love me anyway, no. So palangga kita gihapon sang Ginoo nga amo na gani ang ginpakita iya paagi man sa pagpalansang niya sa cross sa pagbayad sang aton nga mga kasalanan. So kabay pa nga subong nga Semana Santa no mamalandong kita, no, pamalandongan naton ang sakripisyo nga ginhimo sang aton nga manluluwas, no. Ang Ginoo nga nagpakatawo, pangimatay para sa aton nga mga kasalanan, ginako niya ang silot para sa aton. Ti kanami kay kadamo sang holidays, long weekend, wala sang trabaho, wala sang opisina mostly, instead nga gamiton tani abi for lagaw-lagaw o kon for gadgets dira, no, mag-take time kita nga magpangamuyo, no, magbasa sang Bible, mag-attend sa mga church activities, especially no sa 7 last words, no, siya ti palabras ang pagkumemorar sang ulihi nga mga tinaga sang aton nga Ginoo ante siya gilansang sa cross or ante siya nadulaan sang kabuhi. So manami gid nga i-focus nato no nagakaigo nga purpose ining Holy Week, ining Semana Santa. Diri sa Bombo Radio, maga-air man kita diri sang 7 palabras, may mga drama kita diri nga iga-air man may kangtanan sa Semana Santa. At the same time, maghatag man kita sang update no sa mga schedule of masses and mga activities diri sa ato sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental subong nga Semana Santa. Philippine Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Ang mga reports ni Bombo Grace Lynn Labaton natuhoy sa schedule no sang misa diri sa syudad sa Bacolod sa mga kasimbahanan diri. At the same time ang update man abis nagluntad to nga vehicular accident sa May Coronadal aton lang karon pagkuhaon sa mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay, magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha, makita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo.
no, mga kabombo. So, amo na no, subong Semana Santa, tinagapadayon sa gihapon, no, apisar nga nagapamalandong kita, pwede man kamuda gihapon nga makatipon sang inyo nga mga entries, no, pangkonsumo, bala mga ginapangkonsumo nyo da, no, pwede nyo lang gid gihapon matipon, agod nga. Good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Good morning. Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, gina-kumpirmar diri sang tagpamaba ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga mayara na sang isa ka suspected nga kaso sang pertussis diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Attorney Cesar Distrito, ang pasyente naka-confine siya sa karon sa isa ka ospital apang ini ang residente sa luwas sang Bacolod City, pero diri siya sa ospital sa syudad naka-confine. Sa karon ginaulat pa ang confirmatory result nagikan sa Regional Epidemiology Office, and sa karon nagapadayon ang kampanya sang City Health Office sa massive vaccination program amo nga nagapanawagan man ang amon diri mga opisyales nga pabakunahan sang temprano ining mga kabataan. Samtang nagpasalig naman si distrito nga handa ang City Health Office in kaso abing may outbreak diri sang pertussis amon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ginatag sini nga according kay Mayor Albi, ang pertussis ang isa ka ordinaryo nga ubo kag kalabanan nga biktima ang mga kabataan nga wala na bakunahan. Samtang nagbisita man diri sa syudad sa Bacolod si Senator Bongo kag ginbisita niya diri ining Super Health Center nga gintukod diri sa amon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri kay Attorney Cesar Distrito, yara na sa 77% ang construction sining Super Health Center kag ini ang magahatag sa basic services kang isang surgery, birthing facility, pharmacy, emergency kag iban pa. Sa 600 diri ka mga Super Health Centers nga patukuron sa Pilipinas, ang Negros Occidental amo ang mayara sang pinakamadamo nga Super Health Centers nga patindugon kung sa diin 31 tanan ang igapatuko diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na sa syudad sang Bacolod. Sa syudad sang Bacolod gintukod ini sa bahin sang Barangay Vista Alegre. Samtang partially damaged diri ang balay kag totally damaged naman ang salakyan kag motorsiklo sa nagluntad nga sunog sa may bahin sang Charito High Subdivision, Barangay Granada, syudad sa Bacolod kahapon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ining balay ginapanagyahan ni Marla Lumanog kag nagdanga sa first alarm ining sunog. Nagdanga sa 700,000 pesos ang balor sining halit kay may ginbutang temporary nga linya sang kuryente halin sa sulod sang balay kag ginpaagi sa bintana agod nga makalusot sa parking area, at bangod ng ipaagi ini sa bintana nagnipis ang wire nga gintunaan sang sunog. Samtang kahapon 3 man ka beses nga nagbalik-balik sa Bradco Port ang Bureau of Fire Protection bangod sa nagluntad naman nga grass fire. Kag diri man sa amon, Bombo Lindsay, instead nga magpamalandong nagaugtas diri sa karon ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kay may nagluntad man diri sa amon nga unscheduled power interruption. Mga pasado alauna kay nasang kagahon diri sa Bacolod, Bombo Lindsay, nagasugod ining brownout. Mga alas 4 nagasiga man siya pero mayara sang mga fluctuation nga nagakatabo kag sa bahin naman sa probinsya sa Negros Occidental ti wala gihapon sang kuryente. Nagpagawa man diri sa advisory ang Sinecco nga may unscheduled power interruption bangod sa activation sang protective equipment kagag ining nag-tip off no ining Bacolod Bata nga line automatically. Kag ang apektado nga mga area amo ang Burgos and Mount View feeders. Ti madamo diri ang nagalalain kag nagapagot, especially sa pila ka bahin sa Negros Occidental kasi sa karon wala pati didto gihapon sa kuryente, and nagaulat pa sila magsiga kay may exam pa kalabanan sa mga estudyante diri sa amon. So karon pa ini namon magluadlaw kung ano diri ang dugang eksplanasyon sang electric cooperative. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sakta, Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag Bugos man nga probinsya sang Aklan.
ginakalipay diri sa ngamon nga Malaya Tourism Office kag local government unit kay tinagbunga gid man ang ila tong baka-baka man sang kampanya agud nga mas nga may promote ang amon nga isla sang Boracay. Ini ang matapos nga nag-rank number 5 best island in Asia ang amon nga isla sang Boracay according ina sa Destin Asian 17th Annual Readers' Choice Awards 2024. Ini ano man niya effort man no kag pagtingwa man sang LGU Malay sa pagpanguna ni Mayor Solibar Bautista, Malay Tourism Office, mga stakeholder kag mga local volunteers nga naghimo gid no sang pamaagi man nga may pakilala ang isla sang Boracay. Samtang ti Bombo Jairi, Bombo Lensi, way gid kami nagapalugi man diri sa Aklan when it comes sa ini nga power interruption ti kita ginabi diri sa Western Visayas ang favorite man sa nga aton nga National Grid Corporation of the Philippines. Kagapon, damo man diri nagawihoy abaga kay ti scheduled entrance exam sang pila ka mga universidad diri sa amon, especially ang ini nga Aklan State University ti damo to nga mga away nakatake sang entrance exam para sa ila to nga mga ano tani no ila to nga mga kurso nga pag panulan damo man to nga mga transaksyon nga na-delay matapos ang maba-aba no daw sobra 2 hours no ini nga power interruption nga nagluntad diri sa amon ang rason sang NGCP based man sa Kelkuti may nasamad kuno nga linya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon ginpadulungan man namon ang pila ka mga areas diri sa amon nga probinsya sa Aklan nga ginadayo gid bala no pag tiempo sang ini nga Semana Santa isa na dira ang Manduyog Hills ti kagapon may ara na ya Bombo Lensi, Bombo Jairi sang mga igmangod naton mga deboto man nga nagkadto na sa nasabitan nga lugar ti sa pagpati nga makalikaw sila sa ini nga pagdutdutan sang mga tawo suno sa isa to ka tumuluman kay Sir Arturo Penuela kag tumandok sa Barangay Tabayon sa Banwasang Banga yearly gid no nakaanda nila nga nagakadto sa ini nga Manduyog Hills kag nagasindi sang kandila sa mga station of the cross kag pangamuyo kag ti nakaandan man nila nga nagatimprano tuya sila kay agud nga hindi na kuno sila magadot-dot pa sa madamo nga mga crowd. Samtang dugang man nga balita diri sa amon may panibago na naman nga grass fire nga nagluntad diri sa amon nga probinsya sa Aklan kung sa diin more or less 1 hectare na naman nga lugta ang naapektuhan sa may bahin sang barangay Dumatad sa Banwasang Tangalan. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo kay nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ang Iloilo City nagdeklara diri sa outbreak sa pertussis o kung whooping cough bangod sa pagtaas ang kaso tini una diri syempre recommend ini no sa Disaster Risk Reduction and Management Council kag ti bangod na ti ginagdangat na diri sa 13 ang cases sa nasambit nga balatian diri sa mga syudad sa Iloilo. Sa nasambit nga numero, 7 diri confirmed, 6 ang suspected, kag 3 naman ang pending sa laboratory. Ini mas mataas ini sa duha ka kaso nga na-record sa 2023 sa amo man nga period kagin pahayag gani no sa amon diri alkalde Iloilo City Mayor Jerry Tranias nang ini nasambit nga desisyon kasunod ni sa recommendation man syempre sa health and sanitation cluster diri sa syudad sa Iloilo. So sa bilog nga Western Visayas ang Iloilo City amo ning una nga nagdeklara sa outbreak kag ikatatlo naman sa mga highly urbanized city sa pungsod kasunod sa Quezon City kag Pasig City sa may Metro Manila. Kag ti kadamaan sa mga ginaigo sini sunod sa alkalde amo ang mga kabataan nga nagaedad sa kabulan tubtob anom katuig bangod sa mahina nga resistensya kag ti pila sa mga sintomas diri pagsuka ubo ang ubo lang natin mabatian mo na may ano na may huni ang pag-ubo may whooping sound ang pag-ubo kag tingin panugyan gani diri sa alkalde
na magsuksok gid sang face mask agod nga makalikaw nga malapnan sa nasambit nga balakyan. Kaya syempre hindi lang man yung mga kabataan na nagkakaiguan ang nagaka-infect kundi mangin ang mga katigulangan man. So hindi ko mo na madamo sa cases nga lunsay mga kabataan ang ginaigo may ara man nga mga tigulang sa aton nga mga kabumbot. Diri sa probinsya sa Iloilo, Bombo Jairi, Bombo April, sa probinsya may kaso man sa pertussis yan nagalabot na sa 16 cases. Kag timiari na dariya sang tatlo ka mga nagkalamatay, duha dari confirmed death sa pertussis, iban dari ang isa dari suspected pa kay ginahulak pa ang laboratory confirmation man kung balati makumpirmagid man nga ti pertussis nanginag kabangdanan sang kamatayon. Pero ti kalabanan gid man dari lunsay mga baby, mga infant pala pila mga edad nila nagaka-apektuhan na amo na gani nga isang damlag lang sa pagpatiyangot man naton kay anay DOH Secretary kag Iloilo First District Representative Janet Garin na makaalarma na ni katama ang ining pertussis kag ginasuhestyon gid nga magpabakuna especially no mga ginikanan bla nga pabakunahan gid ang ila nga mga kabataan. Samtang sa dugang padiri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginkakibot dari ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon na wala matalakay ang agenda sa term sharing sa konseho kahapon nga adlaw kay may sesyon kahapon kagin pahayag dari no sa amon vice alkalde na wala napasulod sa agenda ang term sharing kung tani talakayon sa sesyon rason na wala nadala sa diskusyon. Kasi posible nga nahuya nga mag-open up ang mga konsehal dari namon bangod nga tibase kuno nga magsiling nga nagadali sila nga iduso ang term sharing sang mga komitiba. Tiging pahayag man dari ni Vice Mayor Ganzon na posible sa masunod na lang nga semana mabuksan kag maistoryahan ang nasambit nga agenda tuhoy sa ginaduso na term sharing. Kay ti matandaan man nato nagtuhaw ang isyu sa term sharing matapos naging kaksan sang duha ka committee chairmanship si Councilor Urmanico Baronda ang tatay bla ni Congresswoman Jam Baronda kag ang magasalo sa posisyon amo si Councilor Rudolph Ganzon para sa Committee on Education kag si Councilor Alan Zaldivar naman ang magabulos bilang chairman sang Committee on Health. Kaya kung paraya sa iban, paraya sa konseho, nga ginasunod lang nila ang tinugay na ni kunong term sharing, pero para abiya sa kadamaan sa publiko kapag nanawan dari sa mga pumuluyo, yung ginaubahan bala sa komitiba dari ang tatay ni Congresswoman Jam, iyaga ni utod to sang damlag lang, executive assistant ni Mayor Treñas, pero tingin pahalin magani ginapahalin man sa City Hall, gigaksan man sa trabaho. Ti aminado man rin si Mayor Treñas, Bombo Radio Western Visayas, na ti hindi iya mabatas na ang kontra sa iya nga bata in kaso nga magpadalagan sa pagka-congresswoman liwat si Congresswoman Jam, hindi iya mabatas na ti ang utod sang ni Congresswoman Jam, ara man nga nagatrabaho sa iya nga poder. Ti ang pambalya hindi kagahapon sa ining kon maghibi kuno si si Councilor Urmanico Baronda tatay ni Congressman Jam gaan nila gani kuno sa nga tissue paper. Pero based man sa latest nga Boses ng Bayan Annual Report 2023 Job Performance Rating para sa tanan bala nga mga congressman sa Western Visayas, sabi nyo, nanguna gani dari si Iloilo City Lone District Representative Julien Jam Baronda. Tinakakuha ini siya sa 92.9%. Kag statistically tied sila na si dari si Negros Oriental 3rd District Representative Kiko Benitez na may ara sa 92.6% rating. Kag si Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor na may 92.5% na rating. Tingambaga ni dari sa iban sa amon dari ran jam ran kay ti ang una nga nanging pahayag dari ni Mayor Treñas na nakasugilanon sila kuno ni Congresswoman Jam kay nagambal man nga hindi na lang magpadalagan si Congresswoman Jam kay ti suportahan niya na lang abino ang bata ni
Mayor Treñas na si Ma'am Miss Raisa Treñas Cho na magpadalagan as congresswoman o galing kay Subong Palamangkutanon tinamo gasaling kasi nga magpadalagan man niya sa gyapon si congresswoman sa Baronda pero ti para kay Mayor Treñas mo yaman kuno ginadula ang ining posibilidad na magpadalagan din man si Congresswoman Zama sa pagka-kongresista liwat para sa 2025 elections. Pero ti ang power interruption diri sa aton Bumbo Diary, ti una na kami diri kahapon, kamusunod ti ang Kalibo nagsunod man sa power interruption na makon mo na yang aton diri nga mga pagpangantos tungod sa permi na lang gid kita favorite gid kita katama nga dulaan diri sang kuryente ti makon mo pila ka oras diri sa inyo na dadula ang supply sang kuryente dira mo Diary. Amo gani bombolinsi abi gani namon dere makaluwas kami wala ako exempted kami kani wala sa mga scheduled power interruption gali unscheduled gari ya ang nabaton dere namon kaina halin alauna sang kaagahon bombolinsi bombo April nag brown out dere sa amon and then pagka alas 4 ti Mayo dere sa syudad sa Bacolod siga man galing kay ti may mga fluctuation bala nga nagakatabo bombolinsi kahuol especially kung nagagamit ka bala sang computer hinali lang nga mapatay and then ang mga appliances pag kadasig man bala maguba diri sa amon ni ang problema diri sa Bacolod ini mga fluctuation but sa pila ka bahin sa Negros Occidental sa Subong nagaulat pa to sila nga magasiga kadamo sa nga temprano pa nga nagabulugtaw kun wala gani tinulugan alin kagabi bombolinsi bombo April sa nga pamaypay kuno kaga iban nga daan may mga lapsag bala and iba na nagapreparar man ko tani kay ti examination man sang ilang nga mga kabataan subong adlaw ti ang advisory diri sa amon sang Senecco nga bangod kuno may nag-trip off kuno automatically ining Bacolod Bata 69 kV line kaga naapektuhan ining sa bahin sang Burgos kaga Mount View feeders pero ti grabe man ang pautuwas dire sa mga pumuluyo sa amon sa mga Negrosanon dire sa Facebook grabe man ang ila dire nga mga nga mga pagpalabot man sang concerns puro gani angry ang mga reactions kay ti imbes bala kun tani nga si Mana Santa Bombolinsi no magpamalandong kaga mangin malinong do nagadugang ya sa temptasyon ining mga nagakatabo nga power interruption. At yung mo gidi, ang hindi mahimo nga mamalandong kag mamuyong kag magtipos sabi no. Dugangan ni sa sining mga power interruption nga nagalunta diri sa aton ang nagakawas sa bibig sa mga tawo subong ya puro tanan ba pamuyayaw kag pagpangakig Bombo April. Insakto gid Bombolense ti sino man abi ang makapugong ini makapamuyayaw kung may ara kaya to abi nga ginapatigayon may ara ka to abi ginahikutar. Ang iban, syempre may mga office work sa Bombolense, gulpiada lang to yung mapatay, kag 2 hours kamo to nga magsakripisyo, maayo yung mga establishment nga may aras ang generator, what if wise ang generator, ti ano ang ilang operasyon, apektado man, kaya ang ini nga 2 ka oras, dako na ni nga mambal naton nga palas anon balas, ang iban nga ti, ang ilag ito nga negosyo, ang ila to gidabi nga adlaw-adlaw nga pangabuhi, dila nagasalig sa nagakinahanglan sang power supply Bombolense. Insakto gid especially hindi lang man sa mga negosyo kundi sa mga gini sa sulod sa panimalay sa mga ginikanan sa Iloy wala bisan isa lang ka oras nga wala sang kuryente mo kabudlay kag kakapoy man magsagi ka panguyab-nguyab sa imo dra nga bata bakit syempre maagod naman nami yang tulog sa imo nga bata especially kung may mga may mga exam pa abi sa aga ting ginikanan hindi man iya ka batas ka hindi pagkuyaban kung parang ginuot dra ang pawatyagan sang kabataan nila kundi manguyab gidi kundi ang naman di ang pulaw ara na naman sa mga ginikanan sa mga Iloy kag sa mga amay naton galing kay ti anon ta na kay permi kita diriya permi kita diriya ka experience sa nga power interruption diri sa aton sa Western Visayas for sure has to brown out na naman mo sige lang ginagid ang ako nga Thank you so much.
Madamo gid nga salamat sa aton mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na sa milingal tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas!
Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein, kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. May aga makabombo nag-apply ng Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sa Martes o Martes Santo edition, Marso 26 sa tuig 2024. Kagaron dito na kita sabay sa ato sa ring mga headlines sa mga balita lokal. Obispo sa Diocese of San Carlos may mensahe angon sa pag-obserbar sang Semana Santa. Bacolod City Health Office nagpaandam sa kaso sang pertussis ilabi na sa mga kabataan. Isa ka balay sa Barangay Granada na sunog kahapon sa mga balita. National Vice President Sara Duterte Carpio nagapangamuyo sang kalinong kapag isa sa pungsod subong nga Martes Santo. Opisina sang gobyerno hakday lang buwas nga adlaw. 17 ka mataw patay sa pagbungware sang truck ag van sa Antipasa sa Cotabato kahapon. Sang hapon sa mga balita international, 300 ka mataw na aresto sa raid sang Israeli forces sa kuta sang Hamas. 4 ka mga sospetsado sa pagpang-atake sa concert sa Moscow ginkasuhan na. Sa balita sa negosyo, presyo sa gasolina nagsaka sa 2 pesos kag 20 sentimos subong ada-aga, kag presyo sang diesel nagsaka sang 1.40. Sa balita, sa hinampang pila ka mga outstanding boxer sa Pilipinas ginhatagan sang pagkilala. Sa balita sa entertainment, megastar Sharon Cuneta nagpakigbahin sang update sa ginpatindog niya nga Mega Mansion. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga makabombo kagaron. Lito na kita sa mga detalye kaming inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakraman si Bombo Pons Espino. Naghatag sang mensahe ang obispo sa Diocese of San Carlos para sa pag-obserbar sa Semana Santa. Suno sa obispo, sa balaan nga pag-obserbar sa Semana Santa, dapat nga pamalandungan kung ano kita kasahi sang sumulunod ni Kristo. Dapat ipamangko sa kaugalingon kung kita bala ang handa nga magpabilin nga tampad sa pagsunod sa mapanahon nga mabugat ang krus. Dako ang pagpanghangkat sa pagpalapnag sang maayong nga balita kasubong man ang pagpabilin sa prinsipyo sa paghidait, hostisya kag pagigugma. O kung base kaangay sa mga apostol nga nagluib, nagpanginwala, nagparagyo kag natulugan na imbes nga magbantay, magpangamuyo kag magunong sa panahon nga nagakinahanglan o kon nga kinahanglan ni Jesus sang kaupod sa tubang sa mabugat sa ining misyon. Pangabay ni Alminasa nga pamalandungan kag magbulig sang paghakwat sang krus sang iban. Dapat mabinag-binag kung paano maging instrumento sa pagidait nga napasad sa hostisya, pagigugmaan aya kag pagbinuligaya. Panawagan sa nga mag-inoptanay sa balay o kung sa pagbalay sa katilingban sa pagigugma kag paghiliusa, pagbag-o sa katilingban pinagi sa pagigugma sang Dios. Sa ano ayhan nga bagay, kag sitwasyon kinatawag na magpanaksi sang gugma sang Dios sa karon nga panahon. Paano kita mangin instrumento sang paghidait nga napasad sa katarungan, paghigugmaanay kag pagbinuligay. Mga pinalangga ko nga mga utod, updanay kita sa pagbalay sang katilingban, sang paghigugma kag paghiliusa. Updanay kita nga magbag-o sang aton katilingban, pinaagi sa gugma sang Dios. Ang kabahin sa pahayag ni Most Reverend Gerardo Alminasa, ang Bishop sang Diocese of San Carlos. Nagpaandam ang pinuno sang Environmental Sanitation Division sang Bacolod City Health Office sa kaso sang pertussis. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Grace Tan, ang pertussis ang tugas sang Bordetella bacteria nga makalalaton sa tawo pamaagi sa droplet. Suno diri hindi makalalaton ilabi na sa mga kabataan or ini makalalaton ilabi na sa mga kabataan nga wala pa mapabakunahan kag nagaedad sang 5 ka tuig panaog kasubong man sa mga lapsag nga 0 to 2 months pa lamang kag sa mga nagabusong. Apang ini isa ka vaccine preventable disease, amo nga nagapanawagan ini sa mga ginikanan nga pagabakunahan ang mga kabataan. Nagpanugyan man ini nga magsuksok sang face mask sa open places kag kun magkadto sa mga health facilities ihaboy mga tissue nga nagamit na, magkaon sang maayo kag hatagan sang pahuway ang lawas. Samtang wala naman ginarekomenda ang self-medication suno sa pinuno sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office. Ginkumpirmar naman
nga wala sang confirmed case ang pertussis sa syudad sang Bacolod. So, ini siya dalasang kagaw nga Bordetella pertussis. Bacteria siya na pwede mag-spread or mahawa from one infected person to the other, especially sa mga unvaccinated nga mga kabataan. Ang kalabanan, hindi pwede affect are the less than 5 years old. Si Dr. Grace Tan, head sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office. Ginkonfirmar sa tagpamaba ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez gamayara na sa isa ka suspected case sa pertussis sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Cesar Distrito, ang punong barangay man sa barangay Singkang ang pasyente ka-confine sa isa ka ospital sa syudad apang ini ang residente sa luwas sa Bacolod City. Sa karon ginaulat pa ang confirmatory result gikan sa Regional Epidemiology Office. Sa karon parayon ang kampanya sa City Health Office sa massive vaccination program amo nga nagapanawagan ini nga pabakunahan sang temprano ang mga kabataan. Samtang napasalig naman ini nga handa ang City Health Office in kaso nga may outbreak sang pertussis. Giinklaro naman ni distrito nga sunod sa alkalde ang pertussis sa isa ka ordinaryo nga ubo kag kalabanan nga biktima ang mga kabataan nga wala na pabakunahan. I asked first from the City Health Office, and according to sa report niya sa kay Mayor, there is one suspected pertussis patient, but he is not from Bacolod, no? Pero tungod kay ang Bacolod is the epidemiology center, so diri na agaagi sa aton sa City Health. But until now, wala pa sang result or confirmation result because ginpasa pa sa regional office. Ang kamay sa pahayag ni Attorney Cesar Distrito, punong barangay sa barangay Singkang, kag spokesperson ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ginbisita ni Senator Christopher Lawrence Bongo ang Super Health Center gintukod sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Cesar Distrito, tagpamaba ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, yara na sa 77% sang or ang construction sang Super Health Center kagini ang makahatag sang basic services kangay sang surgery, birthing facility, pharmacy, emergency kag iban pa. Sunod diri sa 600 ka mga super health centers nga patukuron sa Pilipinas, ang Negros Occidental ang may pinakamadamo nga super health centers nga patindugon. 31 tanan ka super health centers ang patindugon sa probinsya kag nalakip diri ang syudad sang Bacolod. Ini ang gintukod sa bahin sang Barangay Vista Alegre. Samtang naghatag naman sang bulig ang senador sa mga nangin biktima sang sunog sa Barangay 7 kag Barangay Takuling, kag sa 500 ka mga beneficiaries sang tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers o kontupad a program. Out of the, I believe, 600 kabilog nga super health centers sa bilog ng Pilipinas, 31 is here in Negros Occidental, and Bacolod City is one of those recipients. Ang isa ka super health center daan could accommodate aside from the mini hospitals na siya, mini hospital na siya. Si Attorney Cesar Distrito ang spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Sa katapusan nga balita lokal, partially damage ang balay samtang totally damage sa salakyan kag motorsiklo sa nagluntad nga surog sa Block 7 Lot 21 Phase 4 sa Charito Heights sa subdivision sa Barangay Grenada, Bacolod City kahapon alas 9 sang aga. Alas 9:30 sang aga. Ang balay ang ginapagyan ni Marla Lumanog kung sa din ang sunog nagdangat sa bahin sang first alarm. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Stephen Hardeles ang nagdangat sa kapin sa 700,000 pesos ang balor sang halit nga tugas ang sunog. Sunod rin may ginbutang nga temporary nga linya sa kuryente halin sa sulod sa balay kag ginpaagi sa bintana agud makalusot sa parking area. Bangod nga ginpaagi sa bintana nagdipis ang wire nga ginturaan sang sunog. Samtang tatlo naman ka beses nga nagbalik-balik sa Bradco ang Bureau of Fire Protection Bacolod bangod sa nagluntad naman nga grass fire kahapon. Ang temporary line halin sa sulod sa balay pakato sa garahe din pagi nila sa bintana kag kada sira sang jealousy na ipit. So eventually na utod or na nag-open ang wire kag na-pinch siya. Muna nga nagresulta nga nagduhaw ang kalayo dira. Ang aton sini nga sunog involved ning isa ka residential structure nga single family dwelling kag nadalahig sa garahe nila ang isa ka van kag isa ka motor, no? So nagdabot sa aton ning estimated damage sang 700,000 pesos
Nabatian si Fire Chief Inspector Stephen Hardiles ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga makabombo sa amon sa riga pagbalik. Ibalanta pinakuling nga rakat sang panahon kay nagulan-ulan, nagtupang manipis sa pagulan diri sa syudad sa Bacolod City nga kagaon. May detalye sa mabalitan national, international kag ang pag-update naton sa saka sa presyo sa produktong petrolyo nga kundi naglabot sa 2 ka pesos ang saka sa presyo sa gasolina, 2 pesos kag 20 sentimos. Dako-dako nga saka kag sa diesel. Hibalo nato na maritalya pagkatapos gid lamang sini. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga bronta pinakulihing rakat sang panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center kaupo si Bombo Macy of Famen. Bombo Pons kag mga kabombo nagpanaliti diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental halin kagabi tubtob kainan sang kaagahon apang wala sang weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Subong nga Martes Santo ang easterlies o kon mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasifiko ang nagapekto sa eastern section sa aton pungsod. Ang Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magal-umon kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga kag pagpanginat kag pagpanagoob dala sang easterlies gani ginapandam ang apektado nga mga lugar nga maghalong sa flash floods kag landslides sa tion sang madamon nga pag-ulan. Ang Metro Manila, kita diri sa Western Visayas kag iban nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang nagaguom nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpangilat kag pagpanagoob dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 27 to 35 degrees Celsius, 0% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 16 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 0% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 3 km per hour nga partly cloudy. La Union, 24 to 28 degrees Celsius, 0% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 5 km per hour nga clear. Rojas,
27 to 32 degrees Celsius, 15% na tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 18 km per hour nga may scattered thunderstorms. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, 0% na tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 6 km per hour nga mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:49 subong aga kag magatunod alas 5:59 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligal sa takna, alas 6 sa aga kag karon. Mga kabombo, lito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal karon o kon kadungan sa pag-obserbar sa Semana Santa gipayag ni Vice President Sara Duterte Carpio nga siya ang nagapangabuyo sa kalinong kag pag-isa sa pungsod. Sa isa ka video message sa gipayag ni Duterte nga naglawom ini sa karon nga period sa reflection mapahanumduman ang mapumulo sang kaayo ni Jesucristo nga nagpalansa sa krus para sa kaluwasan sang tanan. Suno sa Vice Presidente nga dapat nga ibutang sa tagipusoon kag panghuna-una ang naging sakripisyo sang Ginoo kag parayon nga pabakuron ang pagtuo. Suno diri iya ginupod o kung ginaupod sa pagpangmuyo ang kalinong kapag isa para sa pungsod. Pagabay sa din ka kontani mga inspirasyon ang iningat tiyempo agud padayunon ang pagka makadiyos kag demokratiko nga tituyo para sa pungsod kag magtukod sang isa ka marinong nga komunidad. Hangad ko na sa panahong ito ng ating pagninilay-nilay ay alalahanin natin ang kanyang kabutihan. Isa puso't isip natin ang kanyang mga naging sakripisyo at patuloy pa nating pagtibayin ang ating pananampalataya. Naway maging gabay ang kanyang mga aral at salita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang kabayan sa payag ni Vice President Sara Duterte Carpio. Samtang nagpagwa sang isa ka memorandum ang Malacañang sang Lunes nga nagadeklarar sang half-day work sa mga opisina sang gobyerno sa Marso 27, Miyerkules Santo. Ang Memorandum Circle number 45 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang suspension sang trabaho nga magasugod humalin alas 12 sang udto nga ang agud makahatag sang ligwa sa mga empleyado sang gobyerno nga makaobserbar sang Huwebes Santo kag Biyernes Santo kag mapahanugutan ang mga ini nga makabiyahe padulong kag magikan sa nagkalain-lain nga rehiyon diri sa pungsod. Apang wala nalakip sa suspension ng mga hensya nga ang function amo ang pag-deliver sang basic kag health services, preparedness o kon response sa mga kalamidad kag pag-perform sang vital services. Ang trabaho naman sa mga pribado nga kompanya kag opisina ang ginabili na sa discretion sa mga employers. Ginalauman nga madamo sa mga Pilipino ang magabiyahe sa ilang mga probinsya bilang pag-obserbar sang Semana Santa. Ginpatawag sa Department of Foreign Affairs ang mga opisyales ng Chinese Embassy agud ipabutyag ang hugot nga pagprotesta sang Pilipinas natoy sa agresibo nga matikang sa China Coast Guard kag sang Maritime Militia sang tinikdan nga Sabado batok sa barko sa Pilipinas sa Ayungin Shoal. Si DFA Deputy Assistant Secretary Rafael Hermoso ang ginmanduan nga ipatawag ni Chinese Embassy charge sa DFA Zhu Ziyong agud ilad sa protesta samtang si DFA Undersecretary for Bilateral Relations and ASEAN Affairs nga si Maria Teresa Lazaro ang nagapakiging-anon kay Chinese Vice Foreign Minister Shen Xiaodong pagi sa telepono agud ipabutyag ang kaakig sa Pilipinas sa insidente. Ginmanduan naman ang Philippine Embassy sa Beijing maglad sang kaangay nga inisyatibo sa Chinese Ministry of Affairs or Foreign Affairs sa ulihing protesta sang Pilipinas. Gin-reiterate sining dapat magbiya sa vicinity sang Ayungin Shoal kag exclusive economic zone sang Pilipinas ang Chinese vessels sa Marasig nga tinion. Wala sang ideya ang Police Regional Office 11 kag ang Davao City Police Office kung DCPO kundi si Pastor Apollo Kibuloy nga sa karon nagapangatubang sang human trafficking kag mga alegasyon sang sexual abuse. Suno kay DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, nagahulat pa sila sang kopya sang arrest order nagikan sa Senado kasubong man sang koordinasyon nagikan sa Sergeant at Arms ang Chamber agud maghimo sang tikang natuhoy diri. Una na nga ginpahayag ni Tuazon nga ang Sergeant at Arms ang Senado ang dapat magkoordinar sa local police agud malikawan ang posible nga disorder sa tion nga maserbahan ini sang ang arrest order bangod madamo sang supporters ang televangelist. Suno kay PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey,
Preparado sila nga mag-implementar sang arrest order kag wala naman naghatag sang komento si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na tuhoy sa arrest order ni Kibuloy. Sa katapusan nga balita national, 17 ka matawang nagkaramatay sa aksidente nga ginakipan sang passenger van kag truck sa Antipas sa Cotabato kahapon sang hapon. Sunod sa Bureau of Fire Protection, nasunog ang van matapos nga nabungguan sa 10-wheeler truck nga nagakarga sang balas. Ang van ang padulong sa Kidapawan City kag samtang ang truck naman ang padulong sa town proper sang Antipas sang natabo ang aksidente. Sunod sa mga nakasaksi nga nagpadulhog ang truck sang dadulaan ang driver sa control sa salakyan gani nagbunggo ini sa passenger van. Bagod sa katudos ang impact sa pagbunggo, nasunog ang van nga nagresulta sa kamatayon sang madamo nga mga pasahero. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 aga kagkaron. Lito na kita sa mga detalye sa Mabrita International. Sa Israel, ginpaig sang Israel military nga 300 ka mga persona ang naaresto kag dinusina ang nagkaramatay sa isa ka raid sa syudad sang Hamad. Suno sa Israeli Defense Forces nga duha sa mga bridges o kung duha ka mga brigades sini ang nakompleto na ang pila ka adlaw nga operasyon sa mga residente o kung residential buildings sang Hamas sa Khan Yunis sa Southern Gaza. Sunod diri ang operasyon operasyon o kung ang kooperasyon sang Internal Security Agency nga Shin Bet ang nagresulta sa pag-aresto sa 300 ka mga Palestinian fighters kag kamatayon sang dinusena. Nagpagwa pa ini sang footage sa mga soldado nga ginpalukpan ang entrance sa isa sa mga buildings sa area nga ginpunduhan sang Qatar kaupod ang isa ka mapa nga nagapakita nga masobra 3 ka dosena sang high-rise residential buildings na ang na-raid. Ang 3 ang masami nga ginabombahan umalin sa nagsugod ang giyera sang Israel sa Gaza. Ginpasakaan na sang kaso nga pagkomitera sa isa ka terrorist act ang 4 ka mga sospetsado sa pagpangatake sa Crocus City Hall nga gintunaan sang kamatayon sang 139 ka mga persona sa Moscow. Posible nga magpangatubang ang mga ini sang life imprisonment. Ang mga sospetsado nga nagikan sa anay Soviet Republic of Tajikistan ang magatinir sa preventive custody tubtob sa Mayo 22. 3 ka mga defendants ang nagpled guilty sa tanan nga charges. Nangin bayolente naman ang interogasyon nga ginpatigayon sa pila ka mga kalalakinhan nga ginaalegar nangin kabahin sang pagpangatake. Ang ISIS nga kilala bilang Islamic State Group ang nagclaim sang pagpangatake kag nag-release ang graphic footage nga nagapakita sang insidente. Ini ang ginakabig nga importante bangod nagapakita ini nga ang mga sospetsado ang mayara sang direkta nga kaangtanan sa ISIS agud makapadala sang video. Sa katapusan nga balita international, gideklarar sang France government nga ipasaka sa pinakamataas nga level ang security alert warning sang pungsod kasunod sa nagluntad nga pagpatake sa isa ka Russian concert hall kung sa diin gina-claim sang Islamic State Group nga sila ang may kaymuan sining nagdangat sa hindi magdubo sa 137 ang marakamatay sa shooting massacre nga nagluntad. Sa TV sa Bombo Radio kay John Fernandez Tolentino, ang Bombo International News Correspondent Director sa France. Ang sitwasyon sa Moscow ang kaangay man sa nagakatabo sa karon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Sunod rin naka-heightened alert na ang France agud nga mapasiguro ang kalinong kag safety sa mga pumunuyo. Ugot naman sa karon ang pagbantay sa mga kapulisan kaangay na lamang sa pagbutang sa checkpoint sa kada border kasubong man nga marasig ang pag-report sa mataw basta sila ang mayara sa ginadudahan nga individual. Apang sa karon sunod kay Tolentino, maninong kamatawa ang sitwasyon sa France nga sunod diri wala pa ini sang plano nga magpauli bangod sa nga kampante ini sa safety sang pungsod. Ang sabi daw dito is malapit lang kami sa bandang Moscow kaya nag-fully alert lang para clear at saka matiwasay ang dito sa my France. Dito banda sa amin, hindi ka makapasok na walang visa or may checkpoint. Every corner dito may mga checkpoint. Napaka-tiwasay at maganda dito banda sa my France. Ang kabayan sa pahag ni Joy Fernandez Tolentino, Bombo International News Correspondent Director sa Pungsod, France. Sa balita sa negosyo, ginpatuman subong nga aga ang big time nga increase sa presyo sang produktong petrolyo.
Nagpatuman ang Pilipinas sa Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Corporation, Caltex kag Clean Fuel sang pagsaka sa presyo nga 2 pesos and 20 centavos sa kada litro sang gasolina, 1 pesos and 40 centavos sa kada litro sang diesel, 1 pesos and 30 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang price adjustment alas 6 ang takna sang aga para sa tanan nga firms magluwas sa Clean Fuel nga magapatuman sang price adjustment karon alas 4:01 ang takna sa hapon. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 39 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 67 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 18 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 74 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 98 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 64 pesos and 25 centavos tubtob 66 pesos and 45 centavos. Ang premium ang may balor nga 65 pesos and 15 centavos tubtob 74 pesos and 10 centavos. Ang diesel ang may balor nga 59 pesos tubtob 61 pesos and 35 centavos. Saylo kita sa detalye sa mabalita sa patag sang hinampang akong ginatagan sa pagkilala kag award ang pila ka outstanding boxers sa Pilipinas sa Pacquiao Elorde Awards Night gagim padayon sa Okada, Manila. Nalakip sa former world champions Melvin Jerusalem kag Marlon Tapales sa ginatagan sa honor sa Awards Night kag recognized bilang first boxers of the year awardees sa ang duwa. Ang event amo ang bulos sa annual Gabriel Flas Elorde Memorial Boxing Awards and banquet. Ini ang kasunod sa pagkilala ni former Senator Manny Pacman Pacquiao kag ni Elorde Promotion sa pag-recognize sa outstanding boxers sang pungsod. Ginpangunahan sang tumadok sang Cebu nga si Melvin Jerusalem kag Tapales sang Sanman Boxing ang lista sa major awardees. Duha ka boxers sa nagatag sang dako nga impact sa Philippine boxing scene sang tuig 2023. Pila ka mga amateur standouts na lakip sa day Carlo Paalam, Ian Clark Bautista, Nesty Petasio, Paul Bascon kag Yumar Marshall ang ginatagan sa honor sa ilang mga achievements. Si Marshall ang nadaog sa iya last professional bout sang Sabado ang nagaprepara naman para sa Paris Olympics. Magluwas sa mga boxers kinrecognize man pila ka mga Philippine sports legends kag personalities kaangay sa Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz Naranjo, Paul Volter, AJ Obiana, Paul Legend Ebren Batarias, chess grandmaster Eugene Torre kag world bowling champion Paing Nepomuceno. Sa balita sa entertainment, ginapakigbahi na megastar Sharon Cuneta ang update sa Mega Mansion kag Forever Home. Sini nga suno sa iya ini ang naka-master plan nga bagapabilin nga nagatindog apisa sa linog nga may 9 or 10 intensity. Suno diri wala nila gindalian ang pagpatukod sang ilang nga mansion samtang sa karon malipayon ini nga naga-star sa Makati City kaupod ang iya pamilya. Pahayag ni Cuneta antes pa man ang plano nga pagpatukod sang earthquake-proof mansion. Mayara sila sang rest house nga property apang ini ang ilagin demolish bangod nga samtang nagadugay na napalangga na ang mga kabataan sini sa lugar. Kagamo nga ginpatukod ang ila Forever Home. Nalakip sa mga tinutuyo ni Cuneta sa features ang mansion ang spacious dressing room, bowling room, madako nga garden kag madako nga bedroom bangod nga luyag sini nga makaigo sa room ang iyang mga kabataan kag apo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligad sa takda ng alas 6 sa aga. Sa balitang espesyal, duha ka space experiments nga ginpropose sa Filipino students sa ginkandak sang Japanese astronaut aboard sabay sa International Space Station o kon ISS. Sunod sa Philippine Space Agency kon PhilSA ang experiments nga always movement in microgravity kag the effectivity of elastic resistance band exercise when performed in zero gravity ang ginkandak
sang Japan Aerospace Exploration Agency astronaut nga si Satoshi Furukawa sang Kibo Module sang ISS. Ang ini nga experiment sa kabahin sang 14 ka proposals nga ginsubmit sang mga individual ka grupo gikan sa Asia Pacific region sa gipregan nga 2023 Asian Tri-0G o kon ATZG. Ang Alloys Movement in Microgravity ang gipropose ni Paul Anton Mahinay sang Rizal Technological University. Samtang and the effectivity of elastic resistance bad exercise when performed with zero gravity experiment naman ang ideya sang senior high school students nga sa Gabriel John Gilla, Dayan Christine Cabiedes, Sean Matthew Casaneda, Franz Joshua Corpus, Jose Ernest Gila, Arnel Corte Macalya, Leandro Medina, Georgion Parara, kag Ace Gabriel Pega sang Bataan National High School. Lauman naman nga igapresentar di mahinay kag sang team sang Bataan National High School ang ila analysis kag result sa paningunon nga ATZG wrap-up session sini nga tuig. Ang ATCG ang isa sa mga activities sang Kibo Asian Beneficial Collaboration o kon ABC program gagi-establish sang Space Frontier Working Group sang Asia Pacific Regional Space Agency Forum. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligan sa tak ng sa aga mga kabombo inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition Martes Santo ang presentasyon Marso 26 sa tuig 2024. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakaroban sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ato sa nga Bombo News Analysis. Gaginbasa ni Bombo Denver Quijano may Tigoro Ubo. Whooping cough naman galapta. Mga katawhan nagkabalaka. Basi magtuga naman ini isang epidemya. Kag mapiktuhan naman kita. Isa ini kabalatian sa ubo. Target naman ang mga bata mismo. Kadugay pa magabot sang bakuna. Para sa aton safe man kita. Dapat maghalong kita sa aton nga lawas. Hindi magkampante as sa mintras. Kadamo na sang balatian nagalinapta. Mas maayo nga safe kita. Ang ini nga bangunauna kag pananawan ging padala ni Steven Ramos sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, Marso 26, tuig 2024. Kag subong aga, Martes Santo o kon Holy Tuesday. Inyo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong mga headlines sa balita lokal, check karon naton karon patpaton with Bombo Gracelyn Lubaton ang schedule sang mga pagsimba no sang mga misa diri sa mga kasimbahanan sa syudad sa Bacolod
sulod subong nga Semana Santa. Samtang sa balita national, makuha makita sang update nagikan sa atong sister station ang Bombo Radio Coronadal sa nagluntad nga vehicular accident sa may barangay Luhong, Antipas, Cotabato kung sa diin nagdangat sa 18 ang nadulaan sang kabuhi. Sa balita international, ang Israel ginkanselar ang pagbisita sa Washington matapos ginpanugutan sang Estados Unidos nga makapasar ining isa ka resolusyon dito sa mga United Nations nga nagapanawagan sang ceasefire sa Gaza. Ti na ginako manggani ni Prime Minister Benjamin Netanyahu nga dumiyara sa sang rift nga duha no sa tunga ni sa tunga nila nga duha ni US President Joe Biden bangod man sa hindi magsanto no ang ilang mga opinyon sa bahin sang Gaza, although luyag nila isa lang ka bilog man ang ilang palarehos man ang ilang goal bala, which is nga maubos or maperde ining Hamas, pero tiginalantaw diri sa Estados Unidos ang matabo sining mga sibilyana. Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Kadto nato mga kabombo ang aton nga sister station. Sige, pagbalik sa atong platuntunan, mag-checkyar kita no sang update na tuhoy sa nagluntad nga aksidente dito sa may barangay Luhong, Antipas, North Cotabato kahapon sang hapon. Standby. Top naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth.
Panganumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag Time 49 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Report 2nd edition. Nagapayangot kita sa karon ng mga kabombo sa Bombo Radio Coronadal with Bombo Mira Serbo. Ay ti magakuha kita sang update na tuwis naglundag nga aksidente didto sa may bahin sang Barangay Luhong, Antipas, North Cotabato. Ining imbolbado isa ka di pampasahero nga van may madamo ini siya no sang unod or sang sakay kag isa ka commercial truck. Ibaloon naton kung ano ang unod sining commercial truck kung pilaman ang mga sakay siniabi no. So nagbonggo ining initial nga information nagbonggo ining commercial truck sa di pampasahero nga van, and then ining van nag-i-grab no, nasunog 18 ang nadulaan sang kabuhi. So, check naton ang investigasyon dire sa mga otoridad dito sa may bahin sang Cotabato. At the same time, ining identity sang mga nagkalamatay kag ang latest or ang update no natuhoy sining masubo nga insidente nga nagluntad kahapon Lunes Santo, mga kabombo. Sige, yara sa pinakalinya, si Bombo Mira Serbo, si Bombo Danhart Militar, no, nagikan sa Bombo Radyo Coronadala. Bombo Danhart, please come in. Mga kabombo, mayong aga sa aton tanan. So, isagidno ka masubo nga Lunes Santo ang natabo kahapon. Makaligad nga naglabot sa 18 na ka mga individual ining napatay, makaligad nga masunog ining ginasakyan nila nga van nga nagbangga pa sa isa ka commercial truck sa bahin sa Barangay Luhong, Antipas, North Cotabato kahapon, Lunes sang hapon. Kag sa ginpagwa nga listahan sang ato naman nga mga otoridad sa karon pinaagi sa Antipas Municipal Police Station, Bombo Jairi, mga kabombo na ibaluan nga 18 gid mo mga dead on arrival. Yari mga pangalan nila si Mark Anthony Bunda, driver ini siya sang van, 26 anyos, single driver kag residente sa barangay Poblasyon Antipas. Iris Lopez, 30 years old, single, self-employed kag residente sa barangay Luhong, Antipas, Cotabato. Mary Jane Lopez, 52 anyos, isa ka housewife kag residente sa barangay Luhong, Antipas, Cotabato. Genevieve Vicente, 58 anyos, residente sa Luhong, Antipas, Cotabato. Kimberly Armada, 20 anyos, student kag residente sa Poblasyon Antipas. Si Ian Gilantilay, 5 years old, residente sa Kiab, Antipas, Cotabato. May Grace Aaron, 38 years old, housewife kag residente sa Barangay Dolores, Antipas, Cotabato. Perseveranda Balulong, 73 years old, kag residente sa Poblasyon Antipas, Cotabato. Ernesto B.R. Balulong Sr., 73 or 82 years old, residente sa Antipas, Cotabato. Kag Shirley Pohas, 28 years old, single kag residente sa Barangay Kiyaab, Antipas, Cotabato.
Winston Romano Sorceno, 40 years old, air-conditioned technician, kag residente sa San Marino, Block 7, Lot 16, Dasmariñas, Cavite. Michael Jason Igonto, 27 years old, GNT courier and kag residente sa Barangay Linaw, Matalam, Cotabato. Maricel Ambay Castillon, 40 years old, is a co-overseas Filipino worker, kag residente sa Barangay Poblacion, Antipas, Cotabato. Rice Beans Lopez, 6 years old, kag residente sa Luhong, Antipas, Cotabato. Kag may duha pa nga mga unidentified dead bodies. Sa dugang nga bahin, mga kabombo, yari man naging pangdala sa Balay Bululngan nga sakay sang Vehicle 2 o kuno 10-wheelers dump truck. Edwin Dumapias na siad, driver sa 10-wheeler truck, 49 years old, kag residente sa Purok 2, Barangay Tulungan, Gihing, Digos City. Wilmar Cosol Panoy, 27 years old, kag residente sa Purok Batanggenyo, San Jose, Digos City. Gregorio Wallace Casino, 53 years old, isa ka media practitioner, kag ining tatlo ngay ni Lunsay, mga pilason. Luwas sa maging pagmanga pangalan sa Antipas PNP, pagani sa gihambal ko kaina, padayon sa gihapon nga ginahimalupas nga mga otoridad ini nga unidentified nga mga patay nga lawas. So sa report nga nagwa ang van nga MWD 911 may yaray ni or kun padulong ini sa Kinabawan, Arakan, no, may biyahe nga aksidente nga nabanggaan ang isa ka commercial truck o kun ining MAD 8703 padulong sa nasambit nga lugar. So amo tong reason nga grabe ang impact, siguro dala sa kainit sa panahon, tungod sa madasig nga impact sa salakyan, gilayon iya nga nasunog, kag may na lang mga madasig nga nagresponde ang mga otoridad sa lugar, kag napatay ang sunog, apang sad to say, mga kabombo, nakita man natin sa mga videos, sa mga laragway, kulukasubong, nga halos tanan nga mga sakay, patay gid. Sa karon padayon pa nga bulong man inipipila ka mga pilason nga nakaluwasan na sambit nga trahedya. Kag syempre nagapanahin mga investigasyon sa motoridad sa nagluntad nga aksidente, kag amo pa nang ibaluon aton karon mga kabombo kung ano bala ang plastada kay sa karon gina-try man nato no labuot o hindi gid try sa tuton gigaton ang linya sang ato naman nga mga otoridad dito sa may Antipas for the clarification gid sa matuod-tuod nga pangilitabo sa ako naman nga displasya mga kabombo. How's that, Bombo Diary? Bombo Danhart, pila gid tanan ang unod sining van kag pilaman ka mga persona ang sakay sining dump truck? So ako pag ang ginabalo natin karon kay supposedly Oo. Sige no. Bamudan. Sa ating authority, yes. Bamudan Heart. Sige, okay. Kay Inado medyo ang imong linya, no? So, may initial information na Bamudan Heart nga dulaan di masang preno ining dump truck. Oo. Gawin din kin maayo guro ang signal no naton with Bamudan Heart. Doon hindi gid maayo no ang linya, pero salamat gid no Bombodan Heart. So far nakakuha man kami sa initial information sa imo, pakikangot lang kami dira sa inyo sa Coronadal sa dugang pagid nga update. Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat kay Bombo Danhart Militar no from Bombo Radio Coronadal sa later part sa nga aton nga pag hinunanon sa iya do medyo na dula gid no ang aton nga linya, pero amo to nakatag naman siya sang initial nga information nga 18 gid confirmed ining nadulaan sang kabuhi. Ginaibalo pa nila kung pilang unod sining van kag kung pila man no ining sakay man sang dump truck. Di sa karon ginaibalo pa man kung ano gid ang natabo, kung diin gid bala ang may lapses sining duha ka mga salakyan ti masubo-subo balang itabo mga kabombo no Lunes Santo, kag of course masakit kini ni sa bahin sa pamilya nga nawadaan sa ilang mga himata. Ang dugang nga detalye bantayan lang sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News.
Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, and we're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, Marso 26 taong 2024 at ngayong araw nga po ay ating inoobserbahan ang Martes Santo. Sa ating mga headlines, 18 katao na italang patay sa bangga ng van at truck dyan sa bahagi ng Cotabato. Ang China naman naghain ng protesta laban sa Pilipinas kaugnayan sa Ayungin Shoal incident noong araw ng Sabado. Sa tinumang mga balita, kaugnay pa rin ng presyo ng produktong petrolyo, oil price hike ipinatupad ng sabay-sabay ngayong araw. Si dating Congressman Teves naman dapat daw naharapin ang mga kaso laban sa kanya dito sa Pilipinas ayon sa Department of Justice. Samantala, pasaherong bumubuhos doon sa mga pantalan maaaring umabot ng mahigit 2 milyon ayon sa mga otoridad. Sa international news naman, ang United Nations Security Council nananawagan na sa Israel at Hamas ng agarang tigil putukan. Habang sa ating balitang palakasan, ang men's football team ng Pilipinas gagamitin daw ang home court advantage para makabawi kontra naman sa koponan ng Iraq ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayon po ay Martes Santo at ang Bombo Radio Philippines ay nakikisa sa buong Christendom sa pag-alala, pagpapakasakit at kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Kaugnay po nito mga kabombo, pansamantalang hindi muna gagamit ng tambol ang inyong mga programa sa Bombo Radio Philippines at ang mga himpilan ng Bombo Radio ay pansamantalang hindi mapapakinggan sa Biyernes Santo, Marso 29 pagkatapos ng coverage ng 7 huling salita ni Jesucristo at yun yung tinatawag na 7 palabras. At ipagpapatuloy naman ang pagsasahing papawid natin sa araw po ng linggo at yan yung linggo ng pagkabuhay o Easter Sunday at 31 na yan ang buwan
ng Marso taong kasalukuyan. So antabay mga kabombo, mga ka-Star Nation sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Samantala, patay ang nasa 18 katao matapos ang nangyaring banggaan ng van at dump truck dyan sa Antipas, Cotabato. Yan ay batay sa investigasyon ng mga otoridad. May laman na mga bato at buhangin ang truck ng mabangga ang isang van sa kahabaan ng Barangay Luhong. Dahil naman sa naturang insidente ay biglang nagliyab ang van na nagresulta sa pagkasunog ng mga sakay nito at yung mga pasahero. Nakaligtas naman ng 3 biktima, subalit nagtamo ang mga ito ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan kaya dinala sa mga pagamutan. Sinabi ni Police Captain Godofredo Tupas II, ang hepe ng Antipas Philippine National Police, na patuloy ang ginagawa nilang investigasyon hinggil sa insidente. At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan sapagkat may live na pag-uulat ang ating himpilan dyan sa Bombo Radio Coronadal, kaugnay pa rin sa mga update kaugnay sa naturang pangyayari. Sa iba pang malalaking balita sa ating bansa, naghain ang Chinese Embassy na nakabase dito sa Pilipinas ng protesta laban sa Pilipinas kasunod na rin ng insidente sa Ayungin Shoal noon lamang araw ng Sabado na tinawag pa ng China na illegal trespassing umano ang resupply vessels ng Pilipinas. Iginiit ng Chinese Embassy na ang resupply vessels umano ng Pilipinas ang nanghimasok sa inaangkin nilang teritoryo at inakusahan pa ng pagdadala umano ng construction materials sa BRP Sierra Madre na isang hakbang na tinawag naman ng China na sinadya at nakakagalit na umano'y paglabag sa kanilang soberanya, maritime rights at interes. Sinabi din ng Embahada ng China na tumugon lamang ang China Coast Guard sa isang legal at professional na paraan dahil ito ay nananatiling nakatuon sa pagpapasya sa mga hakbang sa pagprotekta sa soberanya ng teritoryo at maritime rights at interes nito. Iginiit pa ng Embahada ng China na ang soberanya ng China sa lugar ay nakabatay sa kasaysayan at batas at tinawag ang 2016 Arbitral Award na illegal, null at void. Ang hakbangang ito ng China ay matapos na ipatawag ng Department of Foreign Affairs ang mga opisyal ng Chinese Embassy para ipahayag ang matinding protesta ng ating bansa sa mga agresibong aksyon ng China Coast Guard at maritime militia nito laban sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong nakalipas na linggo na ikinasira naman ng resupply boat ng Pilipinas at ikinasugat ng 3 personnel ng Philippine Navy na lula nito sa pamamagitan naman ng isang phone call sa pagitan ni Foreign Affairs Undersecretary for Bilateral Relations at ASEAN Affairs Maria Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong. Binigyang diin ng Department of Foreign Affairs na committed ito na gamitin ang diplomatic channels ng hindi sinasakripisyo ang karapatan at interes ng ating bansa. Una na ring iginiit ng Department of Foreign Affairs na walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal dahil nasa loob ito ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf ng Pilipinas, alinsunod na rin yan sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at pinagtibay din sa ilalim ng 2016 Arbitral Award. Samantala, magkakasabay na nagpatupad ng taas presyo sa kanilang mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis dito sa Pilipinas. Kaninang alas 6 ng umaga mga kabombo nang ipinatupad ang 2 piso at 20 sentimos na dagdag sa kada litro ng gasolina, habang mayroon namang piso at 40 sentimos na dagdag sa kada litro ng diesel. Mayroon ding piso at 30 sentimos kada litro na pagtaas sa halaga ng kerosene o gaas. Itinuturong dahilan ng Department of Energy ang pag-atake ng Ukraine sa 3 malalaking oil refineries ng Russia at malayong biyahe ng mga oil tankers mula sa Middle East para maiwasan ang Red Sea dahil naman sa pangamba ng pag-atake ng Houthi rebels.
Iginit naman ng Department of Justice na dapat na harapin ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. ang mga kaso laban sa kanya dito sa Pilipinas. Ito ay matapos ngang palutangin ng kaniyang abogado ang posibilidad na pagdulog nito sa United Nations Commission on Human Rights dahil sa pag-uusig umano ng gobyerno ng Pilipinas sa kaniyang kliyente. Ikinukonsidera din ng kampo ni Teves na humingi ng political asylum sa Timor-Leste kung saan ito inaresto ng local authorities noon lamang nakalipas na linggo. Binigyang din pa ni Department of Justice Assistant Secretary Miko Clavano na ang mga kasong multiple murder, attempted murder at frustrated murder laban kay Teves ay dapat na sumailalim sa justice system ng ating bansa. Dapat din anya na dito sa Pilipinas maisilbi ang hustisya dahil dito nangyari ang umano'y mga krimen na nagawa ni Teves. Matatandaan na naharap nga si Teves sa mga kasong murder kaugnay yan sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at siyam na iba pa noong Marso ng nakalipas na taon. Inaresto naman si Teves ng Scientific Police for Criminal Investigation sa Maydili sa Timor-Leste noon lamang araw ng Huwebes habang ito ay naglalaro ng golf. Ayon naman sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Tupacio, hindi pugante si Teves sa Timor-Leste, kundi applicant umano para sa political asylum. Kaya't malaya umano itong nakakagalaw at wala itong nagawang paglabag sa anumang batas ng nasabing bansa. Itinanggi din nito na mayroong protector si Teves sa Timor-Leste. Ito ay matapos nga na mabigo ang National Bureau of Investigation team na nagtungo doon sa Timor-Leste na maiuwi dito sa Pilipinas ang pinatalsik na mambabatas. Subalit ayon naman kay NBI Director Medardo de Lemos, pinag-aaralan pa ng Timor-Leste ang request ng Pilipinas at Interpol para naman sa magiging kustodiya ni Teves. Sa mga karagdagan nating balita, blanco pa rin ang Police Regional Office 11 doon sa Davao Region at Davao City Police Office sa kinaroroonan ni Pastor Apollo C. Kibuloy na naharap sa kasong human trafficking at sexual abuse. Ayon nga kay Davao City Police Office spokesperson, Police Captain Hazel Tuazon, na hinihintay pa nila ang kopya ng arrest warrant mula sa Senado. Ganon din ang koordinasyon mula naman sa Senate Sergeant at Arms. Dagdag pa nito na mahalaga na makipag-ugnayan ng Senate Sergeant at Arms doon sa mga local authorities, partikular na sa pulisya, para maiwasan ang anumang maling paghaharap. At tiniyak naman ni Police Regional Office 11 dyan sa Davao Region ng kanilang pulisya, partikular ng tagapagsalita ng naturang Police Regional Office na si Police Major Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kongata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa Kasama rin dyan sa resolution ang pagpapakawala ng mga bihag ng Hamas. Matapos nga ang botohan ay sinisi naman ni US Ambassador Linda Thomas Greenfield ang Hamas dahil daw sa pagkaantala na ipasa ang ceasefire resolution. Tinawag naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang hindi pagvito ng US sa nasabing resolution bilang isang pag-atras mula sa posisyon nila na puksain ang Hamas. Nagpasya rin sila na hindi na magpapadala pa ng high-level delegation sa US para sa pag-uusap ng bagong peace deal. Sa desisyon naman na ito ng Israel ay kinadismaya ng White House dahil hindi na mapag-uusapan ng anumang alternatibo para sa pagpapatupad sana ng usaping pangkapayapaan.
Sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, tinawag naman ni Russian President Vladimir Putin na ang terror attack sa Moscow ay kagagawan daw ng mga radical Islamists. Sinabi nito na may baluktot na kaisipan ang ideolohiya ng mga Islamist na kanilang ipinaglalaban ng ilang dekada na. Ikinonekta din nito ang Ukraine na meron daw kinalaman sa nasabing terror attack ng Russia na president na dapat daw masagot ng kung bakit tinangka na magtago sa Ukraine ang mga sospek matapos ang ginawa nilang krimen. Una nang itinanggi ng Ukraine naman ang nasabing paratang. Magugunita na inako ng ISIS ang nasabing pag-atake na ikinasawi ng 139 katao nitong Lunes ay kinasuhan na rin ng Russia ang nasa 4 na sospek habang mayroon 7 pa na iba ang kanilang inaresto na itinuturong kasabwat din ng mga sospek. Kaya naman tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan, lalo na dyan sa panig po ng Senado, etong si Senator Ronald De La Rosa, wala pa raw natatanggap na tugon mula doon sa kampo ni Kibuloy tungkol sa kanyang alok na bigyan ng seguridad. Ang naturang pastor basta humarap lang dyan sa pagdinig ng Senado. Alamin natin ang update mula kay Bombo JC Galvez. Wala pang natatanggap na abiso si Senate Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Ronald Bato De La Rosa mula yan sa kampo ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy tungkol sa alok nito na bigyan ng seguridad ang pastor habang nasa Senado. Ayon kay De La Rosa, mula nang magkaroon ng pulong balitaan noong nakaraang linggo ay wala pa siyang natatanggap na tugon kay Kibuloy at hindi rin naman niya maialok ng personal ang proteksyon dahil wala siyang kontak dito. May hirit naman na panawagan si De La Rosa sa religious leader at ito ay ang humarap na sa ikinakasang pagdinig ng Senado. Muling nangako si De La Rosa na siya ang magbibigay ng seguridad kay Kibuloy at sinisiguro niyang magiging ligtas ang pagharap ng pastor sa Senado. Sa kabilang banda, wala naman din anya siyang magagawa na kung mismong si Kibuloy ay magmamatigas pa rin na hindi humarap sa investigasyon ng mga senador. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senador Ronald Bato De La Rosa. Wala akong natanggap na response galing sa kanya. Hindi ko maraming ma-offer sa kanya personal dahil wala man akong contact sa kanya. Yun lang, via press ko na lang. Una nang inihayag ni De La Rosa na magiging insulto sa institusyon kung hindi mapangangalagaan ng Senado ang kaligtasan ni Kibuloy sa oras na dumala ito sa kinakasang pagdinig ng komite ni Senadora Risa Ontiveros. Tiwala din ng senador na walang mangyayaring gulo. Tiwala din ng senador na walang mangyayaring gulo mula sa kampo ni Kibuloy sakaling arestuin nito ng Sergeant at Arms ng Senado. Ayon sa senador, hindi bayolente si Kibuloy at maging ang mga followers nito kung kaya't malabo na lalaban ito sa mga arresting officers. Gayunpaman, sa ngayon ay wala pang balita sa kinaroroonan ng religious leader. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Posibleng umabot pa sa mahigit 2 milyong pasahero ang magtutungo sa iba't ibang pantalan sa bansa para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, napaghandaan na nila ang nasabing pagdami ng tao na magtutungo sa kanilang mga pantalan. Kanila na ring natutugunan ang ilan pang mga problema kagaya na lamang kung saan inaalalayan nila ang mga pasahero. Ilan nga sa mga natukoy nitong problema ay ang ticketing system, kaya may ilan na pasahero na naantala ang kanilang biyahe. Kaugnay yan, pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Well, we will give them the option. Ang option natin sa kanila is either one, kung pwede pa sana sila makabalik sa mga inuuwian nila dito sa Maynila o sa mga karatig na lugar, ay umuwi muna sila. Ngayon, kung talagang wala namang option, we will take that route also, yung option na baka po pwede na sila ay magre-route muna sa ibang lugar na may biyahe na kung saan pwede na sila mag-land transport. Of course, ang challenge doon, karamihan sa mga kababayan natin, ay very limited yung budget niyan. So sapat na sapat lang. So kailangan ma-workout din natin sa sa sinakyan nila, sasakyan nilang barko na baka maaari as part of their corporate social responsibility makapag-provide na din ng libreng land transportation doon sa mga areas kung saan sila mare.
Inyong napakinggan ang bahagi ng payag ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Sa mga karagdagan pa nating balita, kasabay ng pag-obserba ng Semana Santa ngayong linggo, inihayag ni Vice President Sara Duterte na nananalangin siya para naman sa kapayapaan at pagkakaisa ng ating bansa. Sinabi nga ng Vice Presidente na kaisa ito ng mga mananampalataya kay Jesucristo sa pag-alala sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay para naman sa kaligtasan ng sanlibutan. Kaya hangad ng Vice Presidente na naway pagnilayan at alalahanin ang kabutihan ni Jesus at isapuso't isip ang kanyang mga naging sakripisyo at patuloy pa na pagtibayin ang pananampalataya at maging gabay ang kanyang mga aral at salita sa tuwing pang-araw-araw na mga pamumuhay ay ating ginagampanan. Umasa din si Vice President Sara na magiging inspirasyon ang panahon ng Semana Santa upang ipagpatuloy ang ating makadiyos at demokratikong mithiin para naman sa bayan na bumuo ng isang mapayapang bansa. Narito naman ang mensahe ni Vice President Sara Duterte. Kaya naman, hangad ko na sa panahong ito ng ating pagninilay-nilay ay alalahanin natin ang kanyang kabutihan. Isapuso't isip natin ang kanyang mga naging sakripisyo at patuloy pa nating pagtibayin ang ating pananampalataya. Naway maging gabay ang kanyang mga aral at salita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kasama sa aking panalangin ang kapayapaan at pagkakaisa para sa ating bansa. Maging inspirasyon sana natin ang pagkakataong ito upang ipagpatuloy ang ating makadiyos at demokratikong mithiin para sa bayan at bumuo ng isang mapayapang bansa. Patnubayan nawa tayo ng puong may kapal. Bahagi po yan ang naging mensahe ni Vice President Sara Duterte, ang kanyang Lenten message. Nagbabala naman ang Food and Drug Administration sa publiko hinggil sa mga peking endorsement ng health products sa social media platforms. Binigyang diin ng ahensya na ang mga opisyales at empleyado ng FDA ay hindi nag-iendorso ng anumang mga nasabing produkto. Pinaalala rin nito na nakasaad sa Republic Act No. 9711 o ang Food and Drug Administration Act of 2009 na bawal ang pag-manufacture, pagbebenta, distribusyon at promosyon ng anumang health products nang hindi otorisado ng Food and Drugs Administration. Pinaalalahanan din nito ang publiko na para makaiwas sa false endorsement ay tignan sa kanilang online portal kung FDA registered o notified ang mga health product na lumalabas online. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang 7:00 ng umaga. Sa karagdagan na mga balita, pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung sectoral meeting. Mamaya po itong 9:00 ng umaga na dadaluhan naman ang kanyang mga miyembro ng gabinete. Iyon ay matapos na makarecover ng Pangulo mula sa trangkaso. At balik trabaho na nga ang Chief Executive ngayong araw. At ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garapil, bukod sa sectoral meeting, may nakalinyang aktibidad din ang Presidente kagaya ng courtesy call ng United States Congressional Delegation, gayon din ng Indian External Affairs Minister. Nakatakda rin na pulungin ng Pangulong Marcos ang National Security Council upang talakayin ang issue sa West Philippine Sea kung saan mas lalong nagiging agresibo ang bansang China, partikular ang kanilang Chinese Coast Guard. Nauna nang inihayag nga ni National Security Council Assistant Director General Undersecretary Jonathan Malaya na sa naging pulong nila kahapon kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin na kanilang binabalangkas ang magiging rekomendasyon para naman maisumiti kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay pa rin sa issue ng West Philippine Sea. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan din mamaya. May mga update tayo hinggil naman doon sa mga pahayag ng Department of National Defense kaugnay doon sa mga hakbang na kinakailangan gawin kaugnay pa rin sa pagtugon dyan sa usapin ng umiiting na tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, sa ibang balita, hiniling ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder
and Leader Apollo Kibuloy sa Korte Suprema na pigilan umano ang Senado mula sa pagpapatupad ng arrest order laban sa kanya at tinawag pa na hindi makatarungan daw at labag sa batas ang ganong hakbang. Una na kasing naglabas ang mataas na kapulungan ng Kongreso ng arrest order kasunod ng pag-isnab at hindi pagdalo nitong si Pastor Kibuloy sa mga pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Rizon Tiveros para sagutin sana yung mga aligasyon ng human trafficking, rape, sexual abuse at violence na ibinabato ng mga dating miyembro laban naman sa naturang pastor at sa kanyang sekta. Ayon pa sa abogado ni Kibuloy na tumangging magpakilala, ang petisyon ay inihain sa Korte Suprema para sa pagpapalabas ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction para naman pigilan ang mataas na kapulungan ng Kongreso mula sa pagpapatupad ng arrest order. Ganon din mula sa pagdemand kay Kibuloy na humarap ito sa pagdinig ng Senado. Anya, labag daw sa ginagawang investigasyon ng Senado sa constitutional rights ni Kibuloy para naman sa due process at labag din sa self-incrimination. Sinabi pa ng naturang abogado na ang presensya ng pastor ay gagamitin lamang para magsimula ng mga kaso laban sa kanya at ang pagsasampa sa korte laban sa religious leader ang susunod na magiging hakbang ng mga ito. Hindi din anya makatarungan ng Senate hearing dahil nagpasya na ang kapulungan na guilty itong si Kibuloy sa mga krimen na ibinabato o inaakusa laban sa kanya. Ikinalungkot din ng kampo ng pastor na naging public mockery ang ginagawa kay Kibuloy ng Senate hearings. Kabilang sa respondent sa petisyon, sina Senator Rizon Tiveros, Senate President Juan Miguel Zubiri at Senate Sergeant-at-Arms pati ng iba pang mga opisyal ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Idineklara naman ng Palasyo ng Malacanang na half-day ang trabaho sa mga opisina ng gobyerno bukas, Marso 27, kasabay po yan ng Miyerkules Santo. Ito ay batay na rin sa inilabas na Memorandum Circular No. 45 nitong Lunes ng Office of the President na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa Presidential Communications Office, layunin nito na maayos na obserbahan ng lahat ng mga empleyado ang Huwebes Santo at Biyernes Santo. May panahon pa rin ang mga ito na makabiyahe sa kanilang mga probinsya at sa Miyerkules ay suspendido na rin ang trabaho mula alas 12 po yan ng tanghali, habang ang mga ahensya naman ang kanilang mandato ay kabilang sa paghahatid ng mga basic at health services at pagresponde sa mga disaster at calamities at iba pang mahalagang serbisyo ay magpapatuloy pa rin sa kanilang trabaho. Samantala sa mga pribadong kumpanya naman, ipinauubayan na ng Palasyo ng Malacanang sa mga private employers ang pagdeklara ng suspensyon ng trabaho. Inaasahan din ng mga otoridad ang pagbuhos ng mga kababayan pa natin na babiyahe patungo sa kani-kanilang mga probinsya. Sa iba pa nating balita, hinimok ng Department of Labor and Employment ang mga employer ng pribadong sektor na magpairal ng hakbang para sa kalusugan at kaligtasan upang maprotektahan ang mga manggagawa mula sa posibleng heat stress sa mga lugar ng kanilang trabaho habang tumataas ang level ng temperatura. Sa Labor Advisory 08 Series of 2023, sinabi nga ng Department of Labor and Employment na maaari pa rin maging aplikable ang naturang kalatas at isang paraan para mabawasan ang extreme heat exposure doon sa mga manggagawa ay sa pamamagitan ng pagtitiyak na ang mga lugar ng trabaho ay may sapat na ventilasyon at epektibo ang heat insulation. Sinabi nito na ang mga employer ay mayroon ding option na baguhin ang rest break o kaya naman ay work area ng kanilang mga empleyado. Gayon din ay payagan silang gumamit ng uniforme at personal protective gear na angkop naman sa temperatura. Binanggit pa ng Department of Labor and Employment na ang pagbibigay sa mga empleyado ng sapat na inuming tubig ay magiging kapaki-pakinabang at kasama sa iba pang mga iminumungkahing hakbang ang pagsasagawa ng mga kumpanya ng advokasya upang kilalanin at
pamahalaan ang mga sintomas ng stress sa init doon sa lugar ng kanilang trabaho at paglikha naman ng mga protokol at mga impormasyon upang mapangasiwaan ang mga kahilintulad na problemang nauugnay sa matinding init ng panahon. Gayon din ang pag-apply ng flexible work arrangement kung kinakailangan. Ang mga kumpanyang humihingi ng tulong sa pagpapatupad ng mga hakbang na ito ay maaaring makipag-ugnayan daw sa regional offices ng Department of Labor and Employment at mga regional extension unit ng Occupational Safety and Health Center para naman sa kanilang kaukulang koordinasyon. Kumuha muna tayo ng mga karagdagan pang pagbabalita. Mga pantalan sa bansa naghigpit na sa mga pasaherong may dalang mga kontrabando. Kaugnay niyan may karagdagan pang pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Mahigpit na pinagbibili na ng Philippine Ports Authority ang mga biyahero na iwasan ang pagdala ng mga pinagbabawal ng mga bagay sa kanilang pag-uwi ngayong Semana Santa para iwas aberya. Sinabi ni Eunice Samonte, ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, na mahalagang alamin ang mga pinagbabawal na dalhin para hindi na sila magkaroon ng problema pa sa kanilang pagbiyahe. We're looking at more improvements pa po sa ating mga ports. Sa ngayon, naglagay tayo ng karagdagang pang mga pila para po dito sa kiosk ng mga shipping lines sa mga nagbebenta po. Kasi may mga kababayan po tayo na bumibili ng ticket sa pantala na mismo. So expect po natin na meron pong pila doon. Mahalagaan niya na magkaroon ng maagang pagbiyahe o pagpunta sa mga pantalan ng ilang oras sa biyahe para maiwasan ang siksikan. Lang po, kapag po meron po dalang mga alagang aso, pusa o ano man po, merong veterinary health certificate. Meron din po dapat permit mula po sa Bureau of Animal Industry. And then when it comes naman po sa mga dalahin pa, no, ang ating pong karaniwan na nakukumpiska, ito po mga bladed weapon, ito po mga kitchen knife, at saka po mga flammable materials gaya po nung butane, at saka po yung gas, no. So wag na po tayo magdala ng mga ganoon. At paalala rin po na kapag may pupuntahan po silang local government unit, mas alala siguro, mas maaga po silang pumunta dahil alam naman natin na kapag po peak season, medyo traffic po yung mga papasok na sasakyan sa pantalan. Kaya po mas maaga kung mas maganda kung 2 to 3 hours po silang pumunta bago po ang kanilang ticket. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update dyan sa Department of National Defense dahil may mga hakbang na rin silang ginagawa at pagtugon doon sa pinakahuling insidente ng pambubuli ng China doon sa ating mga barko dyan sa West Philippine Sea. May follow-up report si Bombo Marlene Padiernos. Nanawagan si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa lahat ng mga Pilipino na huwag magpapadala sa mga propaganda ng ibang bansa. Ito nga ang apela ng kalihim sa lahat ng ating mga kababayan sa gitna ng pagpapakalat ng maling impormasyon ng China laban sa Pilipinas hinggil sa mga isyu sa West Philippine Sea, kasunod ng pinakahuling insidente ng pangaras nito sa mga barko ng ating bansa sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Gate na Sekretary Teodoro, hindi dapat tayo magpapadala sa mga propaganda ng ibang bansa sapagkat ang kinabukasan at integridad anya ng Pilipinas ang nakasalalay dito na ipinaglaban naman anya ng ating gobyerno sa ilalim niya ng Archipelagic Doctrine. Kung kahit umaasa naman ang kalihim na makukumbinsi ang ilan sa ating mga kabayan na iba pa rin ang pananaw na wala nang nagiging epekto pa sa taong bayan ang kanilang pagsuporta sa posisyon ng China hinggil sa mga issue sa West Philippine Sea. Kasabay nito ay ang kanya ring pag-apela sa bawat Pilipino na magkaisa sa likod ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang nangunguna naman sa pagprotekta sa sagradong teritoryo ng ating bansa sa ilalim ng United Nations Convention of the Law of the Sea para na rin sa mga susunod na henerasyon. Hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea.
tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang? Hindi naman siguro pwede. At sinasabi din na tayo ay iniimpluwensyahan ng ibang mga bansa katulad ng Estados Unidos. Ito'y napakalaking insulto sa ating mga kababayan na kinukunan ka na nga ng teritoryo, sinasabi ikaw pa ay sunod-sunuran sa ibang bansa. Doble sinipa ka na tapos sinuntok ka pa. Sino ba naman Pilipino ang matutuwa nito? Kaya yung propaganda ng China ay propaganda lang talaga na walang naniniwala. Kung maalala, una nang nanindigan sa Department of National Defense Secretary Teodoro Jr. na hindi magpapatinag kailanman ang Pilipinas sa mga propaganda ng China. Kasabi nito ay sinabi niya na tanging pananakot lamang daw ang mga ginagawang aksyon at patatsada ng China na kanya namang kinestyon dahil sa pagiging taliwas nito sa kanila umunong kagustuhan na makamit ang kapayapaan sa Indo-Pacific region. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 20 minuto na lamang bago sumapit ang ika-8 ng umaga at sa pagkakataong ito mga kabombo, kagaya ng ating nakagawian mula pa nitong Lunes Santo ay atin pong tinutungo ang iba't ibang mga bansa kaugnay dun sa mga kaganapan kung paano ang kanilang observance ng Semana Santa sa kanilang mga lugar at dakuha natin sa pagkakataong ito ang Haiti sapagkat nagkakaroon ng mga karahasan, kaguluhan sa naturang bansa. Makiki-update na rin tayo at yung mga kaganapan naman, mga aktibidad ng mga Pilipino at iba pang mga mananampalataya kaugnay doon sa Semana Santa. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Father Adrian Louis Atondocan mula dyan sa Haiti, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me, si Bombo Everly Rico. Makikikumusta po kami, Father, tungkol sa sitwasyon dyan sa Haiti. Kaya patuloy pa rin po ang ating kaguluhan dito sa Haiti. May mga times lang na biglang magiging safe yung ibang lugar, pero generally nandito pa rin po tayo sa isang napaka komplikado na sitwasyon. Yung atin pong Transitional Council or Presidential Transitional Council ay nabuo na last week, kaso hindi pa rin tiyak kung anong magiging sunod na kaganapan after na nabuo tong council na ito, na may 7 members tapos meron ding 2 observers, which makes it 9 po. Yun po yung bumuo sa ating Presidential Transitional Council na ito. Na sana pag nagpatuloy ito yung kailang gagawin, sila po kasi yung mamamahala sa darating na election. Sila po yung tutulong para po maging maayos po yung election po natin. Pero hanggang sa ngayon, patuloy pa rin po yung kaguluhan sa ibang lugar dito po sa Port-au-Prince. May balita na po ba, Father, tungkol dun sa repatriation para dun sa mga kababayan natin dyan na ibig nang makauwi dito sa Pilipinas? Ano na po ang latest information na ipinarating po sa inyo ng nakakasaklaw na embahada at iba pang mga opisyal ng ating pong pamahalaan, Father? Nandito pa rin lahat ng Pilipino sa Haiti. Hindi pa matitiyak kung kailan magsisimula yung repatriation, kasi hindi pa po bukas ang aming airport as of the moment. So until now, yung update po sa akin is merong around 80 na Filipinos na gusto pong magpa-repatriate, pero as we have seen it yesterday, talagang hindi pa matutuloy yun dahil nga ang aming airport ay hindi pa bukas. Yun pong mga nationals or US citizens, US nationals na nakapag-repatriate ay airlift po sila gamit ang mga helicopters po. So mas madali po sa kanila yung gawin kasi nga malapit lang naman po sila sa US, around 2 hours from here ang United States or Miami, the state of Miami, kaya madali lang po nilang magagawa yung pag-airlift ng mga US nationals gamit po ang helicopter.
Okay, may katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Ever Rico. Bombo Ever, with your questions. Okay. Ngayon po, Father, nagsimula na nga po at nasa panahon na po tayo ng Semana Santa. Despite po ba ng nangyayaring kaguluhan dyan sa Haiti, kamusta naman po yung pagdiriwang po ng Semana Santa? Sa ibang lugar sa Port-au-Prince at in general sa Haiti naman, sa ibang department, sabihin natin, na hindi masyadong naramdaman yung kaguluhan, matiwasay ang pagsisimula nila ng Palm Sunday, lalo na sa mga probinsya. At sa kabutihang palad, nagkapagsimula ang ating Filipino community ng Palm Sunday in a very smooth and successful way po. Nag-meet po tayo kahapon and there were more than 40 Filipinos sa ating Filipino community na nag-attend po sa ating Palm Sunday Mass and celebration. So it was a very successful event kahapon po dito sa Haiti. And maramdaman mo doon kung nandun yung takot pero at the same time yung saya nila na nagkakatipon-tipon kami ulit for that mass para simulan po ang ating Semana Santa. Ang ating celebration dito at saka sa Haiti at saka dyan, except lang nga na mawawala yung ibang part siguro dahil sa kaguluhan, dahil nga magkakaroon tayo ng curfew or nagkakaroon nga tayo ng curfew, yung mga Holy Week activities na gaganapin sa gabi, pwede naming i-move po yun sa umaga. Yun po yung isa sa mga pastoral memos po natin dito. For example, ang Easter Vigil na dapat naman talagang gawin sa gabi o sa Sabado de Gloria, gabi ng Sabado de Gloria, yung parishes, they are advised na gagawin na yun sa umaga ng Easter Sunday. Pero yung maikling mga pagbasa lang po yung gagawin para po afternoon, diretso na rin sila sa kanilang Easter Sunday Mass. Okay. Father, ngayon po na Martes Santo, pwede niyo po ba kaming bahagian ng Lenten verse na mari pong pagnilayan po ng atin pong mga kababayan po na mga mananampalataya po na Katoliko, Father? Yung John chapter 13 verse 30, may isang part po doon na talagang nakapag-antig sa akin. Very small verse, isang detalye na binigay ni evangelist na si John, and it was night. John chapter 13, the second part of verse 30. And what makes that small verse important for me is our own reflection of night, meaning darkness, meaning our involvement to sin. When nung pumunta nga si Judas Iscariot para umalis siya para ipagpatuloy yung kanyang plano, no? Talagang nilagayan ni San Juan Evangelista yung gabing yun. Bakit gabi? Bakit kailangan pa niyang i-emphasize yung salitang yun, yung katagang yun, and it was night? What's with that detail is the emphasis also of John with light. Nakikita natin yan sa ibang parte pa ng kanyang ebanghelyo, ano? The comparison or the contrast of light and darkness. He always mentioned that Jesus is the light. So Judas, trying to avoid the light, entered into darkness and ultimately was consumed by Satan, by Satan's desire to really defeat Jesus. And in our own ways, we too can be like Judas Iscariot. Both literally and figuratively, we enter into the night. Di ba po minsan na mas makikita natin marami talagang kaganapang krimen kapag gabi. Literally, makikita natin yan. Pero at the same time, sa gabi din, sa gabi ng buhay natin, nire-reject natin ang Panginoon. It's the opposite thing that happened sa palaspas kung saan nag-welcome tayo sa Panginoon. But when we entered in the night, in the darkness, we utterly reject the offer of Jesus Christ to be saved and to be part of the light. And this should bring to us, to our minds, the times that we betrayed the Lord because of our sinfulness, because of our indifference. Let's turn back to light, and we hope that this Holy Week will be a time for us
to reflect and rediscover this light in Christ. Amen. Okay, maraming salamat po sa pagbabahagi, Father Adrian Louie Atondocan, direktamente mula dyan sa Haiti, mga kabombo, mga Kastar Nation. Nakausap po natin sa kabila po ng mga kaguluhan, tuloy pa rin yung ilang mga aktibidad kaugnay doon sa Semana Santa, lalo na ng mga mananampalatayang Katoliko dyan po sa parte ng Haiti. At mismo, pari, mula doon sa Haiti, ang ating pong nakausap sa pagkakataong ito, mga kabombo, mga Kastar Nation. Samantala, dahil po sa pag-obserba ng Semana Santa, ang Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi muna gagamit ng ating mga drums upang magbigay ng respeto at ganoon din yung ating pangingilin, pakikiisa ng Bombo Radio Philippines sa pagpapakasakit at pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesucristo. At mga kabombo, muling magbabalik ang ating mga programa sa Bombo Radio Philippines sa araw na po ng Linggo ng Pagkabuhay, yung Easter Sunday at 31 ng Marso ng taong kasalukuyan. Kaya tantabay po mga kabombo, mga Kastar Nation sa mga iniindang programa ng Bombo Radio Philippines sa kabuuan po ng ating mga Lenten Special dito sa Bombo Radio Philippines. Dako na tayo sa mga balita sa mga himpilan natin, mga kabombo, mga Kastar Nation. Diyan sa Kabikulan, maki-update muna tayo sapagkat yung buhos ng mga biyahero na uwi sa kanilang mga lalawigan nagsimula na dumagsa diyan sa may pantala ng Bicol Region kasabay ng pagpasok nitong Holy Week at ngayon ay nasa Martes Santo na. Mas marami yung mga dumating diyan. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Legazpi. Nagsimula nang dumagsa ang mga biyahero sa iba't ibang pantala ng Rehiyong Bicol kasunod ng obserbasyon ng Semana Santa. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Coast Guard Ensign Duan Grace Aditoyato, Information Officer ng Coast Guard District Bicol, wala pang naitatalang mga stranded sa pantalan sa kabila ng pagdagsa ng mga biyahero. Tuloy-tuloy din kasi ang operasyon ng mga pantalan kaya walang nagiging aberya. Ayon kay Ditoyato, inaasahan na magdodoble pa ang bilang ng mga biyahero simula sa Huwebes Santo kung saan wala ng trabaho ang iilana. Kaugnay nito, mas pinaigting pa ang pagbabantay sa mga pantalan sa rehiyon upang matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Nasa 18 na K9 dogs at 19 na K9 personnel ang ipinakalat sa mga pantalan upang magsagawa ng inspeksyon at matiyak na walang makakalusot na mga illegal na kontrabando. Nanawagan naman ang opisyal sa mga biyahero na sumunod sa mga direktiba at alituntunin ng mga pantalan upang hindi magkaaberya sa biyahe. And then we also encourage po lahat po ng uuwi sa Visayas and Mindanao from Luzon po. Tingnan nyo na lang po kung ano po yung mga alternate routes na pwede nyo pong daanan para hindi po tayo masyadong magdumami doon po sa port ng Matnog. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang Universidad naman sa Western Visayas na naging controversial matapos na nag-leak ang test questionnaire at nag-schedule pa ng retake ng entrance exam sa higit 20,000 examinees dumulog na sa National Bureau of Investigation. Kaugnay yan, may karagdagan pang pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Humingi na ng tulong ang West Visayas State University sa National Bureau of Investigation para maimbestigahan ang nangyaring leakage ng questionnaire sa college admission test sa naturang universidad na dahilan sa nakatakdang pag-retake ng exam ng higit 20,000 na mga estudyante. Sa panayam ng Bombo Radio sa University President na si Dr. Joselito Villaruz, sinabi nitong layunin ng investigasyon na ito na ma-identify ang culprits o ang mga individual na responsable sa breach ang integridad ng naturang pagsusulit na isinagawa noong Marso 10. Ayon pa kay Villaruz, kasunod ng meeting sa Regional Office ng National Bureau of Investigation noong nakarang linggo, nasimula na rin ang opisina ang pag-contact sa mga individual na parte ng proseso nung isinagawa ang admission test. Nilinaw rin ng University President na reinforcement ang ginagawa ng National Bureau of Investigation dahil may sariling investigasyon rin ang Special Investigation Committee ng Universidad mula noong kumalat ang
ang questionnaire online na kapareho mismo sa laman ng pagsusulit na kinuha ng takers. Una na nitong sinabi na lahat umano ng involved sa preparation, conduct, pilot testing at iba pang proseso na nauugnay sa exam ay kasama sa investigasyon. Base sa naunang anunsyo ng West Visayas State University, nakatakda sa Abril 14 ang pag-retake ng college admission test sa identified na testing centers. Noong araw na unang isinagawang entrance exam, nasa 20,925 ang examinees kung saan higit 11,000 ang kumuha nito sa main campus sa Iloilo City. We would like to make a fair investigation, an independent one, that we would be able to identify the culprits and those individuals who are responsible for the breach in the integrity of the examination. While we are conducting our own investigation, we only ask help from the National Bureau of Investigation to assist us in reinforcing our own investigation. Well, again, I would like to ask the understanding of the general public, especially our examinees, their parents. Si Dr. Rosalito Villaruz, University President ng West Visayas State University. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para naman sa mga may transaksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, yung opisina ng Bangko Sentral dyan sa lungsod ng Naga sa Bicol Region ay formal na hong ginawang regional office ng 3 rehiyon para mas malapit na doon sa kanilang mga siniserbisyuhan. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Naga. Formal nang ginawa bilang regional office ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa lungsod ng Naga City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Naga kay Attorney Tomas Carino, Regional Director ng BSP South Luzon Regional Office, sinabi nito na ang isinagawang media information session ang pinakaunang nangyari sa rehiyong Bicol. Layunin anya nito na maibahagi ng kanilang panig kung ano ang mga ginagawa ng bangko at ang kanilang advokasya. Sa 3 lungsod kasama na ang Naga City, Legazpi City at Lucena City, mas pinili ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang lungsod ng Naga upang formal na itong gawing regional office. Isa sa dahilan dito ang dahil sa mayroong gold buying sa Naga City base sa economic activities na naging #1 pa na most competitive city. Kaugnay nito, patuloy rin na magiging available ang dolyar sa kanilang opisina habang ipagpapatuloy naman ng kanilang panig ang kanilang pagsisipag upang mas lalo pang mas mapagaling ang kanilang serbisyo. Sa ngayon, ikinatuwa naman ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Naga ang nasabing magandang balita mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil nagpapatunay lamang ito na ang Naga City ay hindi papahuli sa ibang mga lungsod sa buong bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Tomas Carino, ang Regional Director ng Bangko Sentral ng Pilipinas South Luzon Regional Office. Regional Office kasi pinagpipilian dyan ay Legazpi, Naga, and Lucena. So among the 3 branches, napili nila ang Naga. Siguro kasi may gold buying dito and of course based din yan sa mga economic activities as well, and Naga being one of the most #1 yan sa most competitive cities. So yun ang kinonsider ng management. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Kiera Liadop nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang kasunduan naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China, kapahamakan lamang ang dulot sa ating bansa. Kaugnay niyan, may nakalapang panayam dyan ang Bombo Radio Dagupan. Lalong nagpapahamak lamang sa Law Maritime Enforcers ng Pilipinas ang dating kasunduan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Chinese Presidenta Xi Jinping na pagtanggal sa BRP Sierra Madre sa karagatan kapag ito ay nasira na. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Fernando Hicap, ang chairperson ng Pamalakaya, kailangan ng imbestigahan at panagutin ang mga traidor na Pilipinong sumusuporta pa sa legal na pananatili ng China sa exclusive economic zone ng bansa. Anya,
Labis nang naapektuhan ng kalayaan at kinikita sa hanap buhay ng mga mangingisang Pilipino dahil sa pananatili ng mga China Coast Guard sa West Philippine Sea. Kinukulang man ng seguridad mula sa kasalukuyang administrasyon, malinaw pa rin na paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea ng Pilipinas at maging konstitusyon ng bansa ang ginagawa ng gobyerno ng China. Patunay naman na lalong dumarami ang panghaharas ng China dahil sa pagdami ng isinusulong na diplomatic protest na siyang ikinabahala naman ni Hiccup. Iginiit naman niya na malaking kalokohan lamang ang pag-angkin ng China na kabilang umano sa territorial water nila ang pinag-agawang ang karagatan. Samantala, naniniwala si Hiccup na higit na kinakailangan ng bansa ang formation dissemination sa pinag-aagawang karagatan upang matigil na ang pambibiktima sa bansa. Dulot sa nasabing kasunduan ni dating Pangulong Duterte sa presidente ng China. Wala namang naniniwala doon eh. Maliban sa China, naliloloko nila yung sarili nila na meron ang territorial water nila ay kasama pa yung Naindas land claim nila. Wala namang naniniwala sa kanila even sa iba't ibang bansa, no? Kasi mayorya lagi isa na lang yung China na nagigit yan eh. Kaya hindi lang propaganda kundi malaking kalukuhan itong ginagawa ng China para igiit, no, yung kanilang layunin na sakupin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan ng Bombo, JB Zarcilia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, yung aktibidad na tinaguriang Bohol Loop ay umaani pa rin ng negatibong reaksyon mula doon sa mga Boholano mismo kasunod ng naitalang pagkasawi ng isang individual at ikinasugat naman ng 4 na iba pa sa naturang event. May pag-uulat dyan ng Star FM Cebu. Maraming Boholano ang bumatikos at hindi nagustuhan ang ginanap na Bohol Loop 2024 nitong weekend. Ito'y matapos na kapagtala ng 5 aksidente sa kalsada na nagresulta ng pagkasawi ng isang individual at ikinasugat ng 4 na iba pa. Nasawi ang isang kinilalang si Ana Marie Tasik na tubong si Katuna Bohol matapos nabangga ng isang rider na lumahok sa aktibidad. Nanawagan naman ng hustisya ang pamilya ng biktima habang wala pang inilabas na opisyal na pahayag ang mga organizers hinggil sa aksidente. Ang Bohol Loop 2024 ay isang 600-kilometer moto tourism event na naglalayong isulong ang turismo sa probinsya. Samantala, ikinalungkot at humingi ng tawad sa mga Boholano si Governor Aris Omintados abalang na idulot ng aktibidad. Inihayag pa nito na suportado ng Tourism Promotion Board Philippines at ito na ang ikalawang pagkakataon na ginanap sa lalawigan ang kaganapan. Batay pa sa kanyang personal na karanasan, nakita nito ang impact ng abala lalo na sa mga commuters. Sinigurado pa ni Umintado na hindi na nito pahintulutan ang aktibidad sa susunod na taon upang hindi magdulot ng abala sa publiko. Bohol Loop, part ni sa tourism na and this is supported by the Tourism Promotion Board Philippines. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ilang mga nakatira sa Russia na babahala na dahil hindi naramdam ang seguridad kasunod ng pag-atake sa concert hall sa Moscow. Kaugnay niyan may karagdagan pang pagbabalita ang Bombo Radio Cebu. Ibinahagi ni Dr. Igor Ataveco, ang Bombo International Correspondent sa Russia at isang Russian doctor, na hindi naligtas para sa kanila at sa kanyang Filipina wife ang seguridad sa kanilang bansa kasunod ng kamakailang pag-atake sa concert hall sa Moscow noong Biyernes, Marso 22, 2024. Kung saan 137 katao ang namatay habang mahigit 150 katao naman ang sugatan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Dr. Ataveco, ibinunyag nito ang sitwasyon sa kanilang bansa matapos ang madugong pag-atake na maliban sa kinababahala nila ngayon sa kanilang seguridad ay napaulat din na lahat ng mga susunod na pagtitipon sa mga pampublikong lugar at iba pa ay kinansila bilang pagbibigay galang sa mga biktima ng nasabing insidente. Dagdag pa ng eksperto na nakita niyang mas nagkaisa ang mga Russian ngayon matapos salakayin ng terorismo na kung saan ang 4 na sospek ay kinasuhan na ng habang buhay na pagkakakulong.
Binigyan din ito na hindi makatao ang pumatay lalo na sa mga nadamay na mga inosente. Of course, we don't feel so secure anymore. I would say the situation here is quite tense recently for a few years already because there is some conflict with Ukraine in general, but there were no such terrific events before. I mean, usually there were some occasional maybe bombing or something, but not like that, not the real event of terrorism. Ating napakinggan si Dr. Igor Ataveco, ang Bombo International Correspondent sa Russia. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañate, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Dako naman tayo sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies. Doon po sa mga nag-aabang, ito yung katumbas ng isang US dollar ay umaabot sa 56 pesos 39 centavos. Yung isang Hong Kong dollar naman may kapalit sa atin na nasa 7 pesos 18 centavos. Habang yung Singaporean dollar, ito naman ay 41 pesos 67 centavos. At ang Saudi Arabian Rial may katumbas mga kabombo na 14 pesos and 98 centavos. At ang euro ay pumapalo pa rin ng 60 pesos and 74 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Para ho sa tuloy-tuloy na pagtutok at pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines kahit Semana Santa, maaari niyo pong matunghayan sa pamamagitan ng Facebook Live ang ating mga himpilan, syempre sa dialekton mismo na inyong ibig mapakinggan. Lalo na dyan sa parte po ng Mindanao, yung mga Cebuano speaking nating kababayan dyan sa Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ninyo sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jansan. Abang para naman sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, samahan niyo kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos, nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga, di sa ito sa nga pagpangalagad sa welcome sa palatutunan sa Bombo na Big Time. Karon nga daw sang Martes Santo nga presentasyon na to, no? Special sa gapon nga presentasyon diri sa ito sa nga pagpangalagad subong nga Semana Santa, no? Sa main kaupod ang inyo lagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 sa tak na sa aga sa pagadulan sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madagkuan mga balita sa patag sa Nampang kag sa artista, no? So sa subong nga presentasyon Martes na kita, no? Diri sa bahin sa ato sa nga pagpalagan pero hindi ni maayo, no? Nga entrada iya makabran sang Semana Santa, no? Kay ti tiyempo sang pagpamalandong, no? Para man sa ato sa nga mga kauturan pero ti daw naga kurisong karaga bakho naman ang aton nga mga transport sectors, no? Labi na gid sa mga kuanaton, no? Mga sektor man sa tagpakabudlay sabay sa transport sector nga kon sa diin ti masubo nga balita nga may ara sang pagsaka, no? Sang presyo sang produktong petrolyo, no? Diri karon sa aton sa sa bilog nga Pilipinas, no? So ang gasolina subong, no? May ara, no? Sa pagsaka sa kapin sa 2 ka pesos, no? Kag 20 sentimos, no? 2 pesos kag 20 sentimos ang saka sa presyo sang gasolina. So ara na to gahamboy dugay-dugay pila na lang ka sentimos, daw 15 sentimos na I think na mo, no? So kuana or 65 sentimos ang presyo sa gasolina, mga ara na hamboy sa 68, no? Diri lang na sa Bacolod, pero sa iban gali yato nga mo lugar sa paruna sa mga probinsya out of town. So sa presyo sa gasolina to labot ya 70 ti dugangan sa 2 ka peso subong mas 32 na muna gani nga ti daw kun lapit-lapit lang nami gid diri kadto sa bahin sa syudad ya sang Bacolod, no? Kag diri ka magpatughong, no? Ka medyo bulobrato diri kumpararon pagid no? Out of town nga mga presyo, no? Samtang ti ang diesel naman niya mera sa pagsaka sang 1.40. So 1 peso and 40 centavos, no? Ang pagsaka sa dito makabanan sa presyo sang diesel, no? Sa muning nagapanguna, no? Nga mga balaklon produktong petrolyo, no? Diri sa bahin sa aton sa bahin sang bilog pungsod Pilipinas, no? Ang pagsaka sa subong iyang tiyempo, no? So ano naman ang reaksyon sang aton sa nga transport sector, no? So ti subong nga Semana Santa to kuan kita nagapasan kita sa aton kagulingon nga cruise, no? Sa pagpenitensya sa kamatayon sa aton nga Ginoo, pero mapasaan gid kita sa gyapon dugangan pagit pasan, no? Problema nga pagsaka duay man patawad nga klase ka pagsaka ni, no? Kun ang aton Ginoo may tsimpo sa pagpatawad to, pero ang presyo iya sang mga produktong petrolyo daw wala gid sang kapatawaran. Amo na sa, no? So diri kita sini iya patyon, matumba kita nga wala sang kwan, nga wala iya sang pilas, no? Bangod man sa sining pagsaka sang presyo, no? Sang mga produktong petrolyo, no? So ano ang dugang nga reaksyon, no? Sa diri makabanan sa ato sa ring mga the same time sa ato sa ring makabombo, no? Sa transport sector karon. Sige, kag ti samtang mamuok, no? Ang aton sa ring katulugon, no? Kagabi ito bao ti so ti damo-damo galing kwan subong, no? Pamangkot kon ano oras masiga. Kay kainas ang kagahon to adut no ko nabat sa ganyo dire, no? Mga alauna man gid to sang kagahon. Alas 2, no? Sang kagahon 1 to 2, no? Pero iba niya kainas sa Villamonte to bago lang nagsiga, mga 6:30, no? Bago lang to yung nagsiga sa Villamonte alas 6:30 sining aga, no? So ang burnout alin pa kagabi, tidamo ka pamangkot, no? Diri alas 4:30 nagsiga. Oh, damo ka pamangkot anong rason, no? Sa diri nga ang nagluntad ang pag-burnout. So may cause ang Seneco, no? May ara man sang cause ang NGCP. Pero I think ang NGCP do diri lang sa Southern Negros, labot la sa San Enrique, no? So alas 7:30 nagsiga, no? So bungaga bago lang gid, no? Sa iban 4:30 na, no? So pero sa ibang lugar ban out gid. Ako
no, medyo kuan gid kagabi ito ang tulog ko, no, pasensya gid. Why gid kuya kabatsag tutuod, no, sa amon dara sa may area sang Granada, way tayo kabatsag nga nag burnout, no? So pasensya gid pero ti dalon ta ining kausa ninyo ang mga pamangkot ninyo, dalon ta ini sa bahin sang Seneco karon, at the same time sa bahin man sang aton sining kuan ano National Grid Corporation of the Philippines, no, o kon NGCP, no. So ang ining kuan ano ang eksplanasyon nila, no, sa sinugluntad nga pag brown out, no. So dadisturbo gamay ang aton nga kuan ano nga katulugon kagabi, no. So siling ko ani pasensya gid kay wala ako naka batsyag kagabi nga may brown out kay because nga medyo kapoy gid, no. Doli nampos ano mlato nga gin lampusan ko sang paddle to man, no. Why gid ko yak batsyag tuod promise gid na no, sa burnout kagabi or kaina sang kaagahon. Pero kaina nakalabay ta sa Villamonte, nakahigop ta sa minute-init nga kapito, no. Mga lapit alas 7 na nagsiga, no. Sige, tutukan nato na karon ang cause of burnout diri kag parang mapatag ta pagid sa aton nga matag pramati kay TM sure nga bugtaw na ang tanan, no. Diri sa bahin sang aton sa iyang palibot. Sige, no? So ano pagid ang mabalita naton ka mga impormasyon? I-check taman karon, no, ang ining diri sa area sang kuan ano sa area sang Bureau of Fire Protection, no, ang ila man sa ning pagpanghanda, no, kag obserbasyon naton sang sining Semana Santa, no. Subong semana last week, no, sang bulan sang Marso, no. So may mapreparasyon man diri aton sa ning Fire Marshal, no, kag bugos nga mga fire substations diri sa syudad sa Bacolod with regards sa sining Semana Santa, no. So naka-heightened alert ang pila ka mga agencies naton, no. Ang Department of Health naka white alert, no. Ang aton nga mga agencies naka code blue alert, no. Ang aton nga mga agencies, no. So at the same time diri sa bahin man sa syudad sa Bacolod, ano man ang preparasyon diri kag obserbasyon sang syudad, no. Labay maakon sa gipagayon nga obserbasyon to sang Earth Hour daw ay gito sang bay way ka participate ang syudad sa Bacolod ba, no. Tinano daw ay takbalo gali, no, nga may ara kita sang Earth Hour nga obserbasyon sa Tirikdan nga Sabado way gid, no. Sos Mariones ti anano ina, no, daw ay nakita nagaulikid diri sa mga obligasyon nato, no. Basi nalipatan lang i-check tabi ni, no. Tani pinamangkot nyo gapon bumbumiya ang kwan, no, ang spokesman, no, sang mayor nga kapitan sa Barangay Singkang nga si Atty. Cesar Distrito kung away kamo participation o sa nagligad nga kwan ano, nagligad yang Earth Hour diri sa syudad sang Bacolod, no. So ti ang Bacolod LGU kuno may ara na sang mandato o directives, no, sa bahin sang aton nga kuan ano nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, no, nga magbantay kag mag-aligmat gid, no, kasunod man sang sining obserba naton sang Semana Santa, no. Kag kabalaon ta man karon no, sa mga kabombo naton, no, ang dugang impormasyon kay may mga demolisyon pa nga ginpagayon ang deribla sa kilid sang sang mall sa Robinson's Place, no, diri sa Bacolod. May ginpagayon nga demolisyon kay na kasunod ba sa sining pagtubo naman, no, sa mga balaligyaan dira ti mo bla problema sa mga kauturan aton nga salawayon mo, no. Kabalo na gid na o nga bawal na dati mapatindog pa hayob-hayob kang magburobaligya dira, no. So basta gani ginadubilian di na nato na pagpiliton, no, kay kung isa malain na nang buot ninyo, no, kag kun i-demolish kamo da, no, tapos kulumod-kumod kamo na siling gapangabuhi kamo ti tuod o gapangabuhi na nagakuan ina, no, panghinyawat kita para lang may pakaong kita sa aton sining nga pamilya, no. Pero ti ang pamangkot legal bala, no, ang aton sining kuan ano nga mga hilikoton dira, no, legal bala o ang aton sa pagpatindog sa saksors dira. O in the first place nagatungtong pa kamo sa kuan no, sa sidewalk naton. So di balas gid kamo kumatalopangdan kamo da
no, sa aton City Legal Enforcement team, no, kay ti kabalo naman kita sudad sa Bacolod, no, kalapad-lapad ti maswerte lang ning iban nga di malabayan. Pero ti kung malabayan kamo ti pasensyanay na lang gid no, kay laban-laban subject for demolition lagi kamo dira, or ti para nga hindi na lang maglain buot nyo, no, balaan yung mga illegal kay sidewalk ina, hindi na lang pagtugtungan sa baligyada, hindi na lang kamo pwesto dira kay para gawain na lang talay na ibuot siya. Ha? Sige, tayo klaro ina. No? So parang way natasang kumod bala, no? Nga babatian. All right, sige. 14 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 sa agad sa aton nga pagpalagad sa mga balita nasyonal, mensahe, no, ni Vice President Sara Duterte Carpio nga ko sa diinti ang ining mensahe niya sa sining Semana Santa, no, nga ginpahayag nga ang ining pagpangamuyo, no, o kung nagapangamuyo sang kalinong kag pag-isa sa pungsod subong nga Martes Santo. Ini santo sabay sa video, no, gagin publish, no, ni Vice President Sara Duterte Carpio, no, kag ti ini ang pagpanawagan, no, sang kag pag-inganyo sa pagpangamuyo, no, sa sining Semana Santa kagarungan man sa sining Martes Santo. Kahapon ti amo man to ang mensahe sa ato presidente, no, ang kalinong man kag syempre, no, pag pamalandong, no, hindi nga Semana Santa didto kamo sa bukid to ga picnic ko, didto kamo sa kabukiran sa Northern Negros Natural Park, no, nagasaka. Ay ba niya to may mga kuan nga daan mo, may mga costumbre, may mga panata ni nga daan niya nga nagasaka sa bukid tapos nagapang kolekta bala sang kwan, no, sa mga ugat sang kahoy na bala kag ginahimo butangan lana, no, kag ginahimo nga bulong amo na sa ito, no. Tapos iba niya kakaladto sa kuiba, no, nagasuhot sa kuiba nga pangwa sang pugad sa balit sa sayaw, no. Tapos ang iba niya nagapalaligo tagaan taman simpo abi anay, no, ang ato sa nga Ginoo kay ti sa siringa semana ang Ginoo nato nagpakamatay sa krus, no, ginlansang sa krus si Ginoong Hesukristo para nga magluwas sa aton, no. Pero ti sa kinato ka adlaw ini siya ang nabuhi liwat, no, may resurrection, no, nga natabo, no. So ti mo naton pagabay ta lang kung kaysa ti daw makadlaw ka lang ya sa sining mga balbla sa mga kaparian, but ti kita bilang mga ara sa Kristiyanong Katilingban, no, sa Barumana Katolika, kita iya makabanan ang magapatigayon, no, sang sining pag-obserbar, no, ma-meditate kita, mapatigayon kita sa reflection, no, diri sa aton sa bahin sang no, sa bahin sang area, no, sang pungsod Pilipinas, no. May mga obligasyon man kita, no, para sa sining nasambit iya makabanan, no, nga mga no, mga obligasyon taman sa bahin sang aton sining mga kauturan. All right, no, sige, no, so muna mga kabanan, no. So duga pa daton nga mabalita, balita international, no. Check ta karon di dugay-dugay si Bombo International News Correspondent Pinoy Gonzales, no, kay ti ining kasunod sang pag-rule sa appellate court, no, sa kay former President Donald Trump, no, nga makapost siya sang lower bond to cover sa iyang $464 million nga civil fraud judgment, no, si former US President Donald Trump. Ti matunog gining pangalan niya, no, isa sa mga mangina nominee, no, sang Republicans, no, sa patigunon sining eleksyon sa palaabuton sini iya nga bulan sang Nobyembre, no. Kay sa bulan sa Nobyembre meron sang eleksyon iya nga patigunon sa bahin sa Amerika, no. So ang sadto nagdaog last 2020 naging perde niya man ni si former US President Donald Trump nga si US President Joe Biden ang magapatigayon sa iyang re-election, no, kaupod sa iyang tandem, no, nga si Kamala Harris, si Vice President Kamala Harris. So magabunggo anay sang hapon, no, ang duwa di ka no, ka mga influensado nga tawo to sa Amerika kon sa pagka-presidente ang paghamalan si Biden ti medyo gulang-gulang na gid, no, kumpara sa kay Donald Trump. So ti daw kwan man, no, daw nagabaliskad man subong tanan kay daw iban ti hindi makonforme, no, sa liderato
ni US President Joe Biden kag ti gusto man nila nga ti ibalik na lang kuno si Trump ti mga tag 70 anyos sa mga edad sining no sa sobra na gani no sa ining mga presidente. So maduguon naman no ang ining enkwentro nila nga duwa kung sino makakuha sa madamo nga mga electoral college vote no sa tagsa ka mga estado no sa Amerika. Ang Amerika may 51 ka mga estado no nga kusadenti liwat nga bagbungguan ay diri ang duha ka mga empleyado nga pangalan US President Joe Biden kag former US President Donald Trump. So anong epekto sa ni no sa sining liderato ni former US President Donald Trump no sa pagpapili niya liwat nga magka-file sa iyang certificate of candidacy sa palabuton eleksyon bulan sa Nobyembre tuig 2024 dito sa bahinsang Amerika. Sige, no, sa amuning pila ka mga impormasyon na mabalita ang aton pagdiskusyonan diri sa aton nga pagpalagad diba sa aton sa nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Quick break lang kita to. And then laboton naton una, no? Si Ma Michelle Vicera, no, sa AGCP. Oy, by the way, nalagit i-mention ko lang nito, no? Kay masubo nga ang dadangatan ni Blasang no, sang sining pinanikabilog ang ining nagkalamatay. 17 gidya. Grabe no? Ang dito sa Cotabato, no? Isingit ko lang ini. Kay meron sa kapin sa 17 nga nagkalamatay nga mga pasahero sang van, no? Matapos nga naduraan isang control ang van, ang truck, no? Nga may karga nga balas. Naduraan sang control driver nagbunggo sa van nga may karga nga mga pasahero, no? Dito sa Antipas sa Cotabato kahapon, no? So pero ang masubo kay pag kabunggo sa truck sa van, nagbulid-bulid ang van tapos sa kabunggo pagid sa nakabunggo pagid sa isa ka barrier na, no? May barrier sa kalsada kag didto lumupok, no? Kanagluntad ang sunog ang van. And then tiang 17 katawo to nagkalamatay, no? So ibalon tani karon kung may mga no, may mga survivor, no? So kung pilagid actual nga nakasakay sa van kay parehon pang investigasyon sa diri sa mga kapulisan, no? Angot sa sining sabit nga aksidente. So halong gid kita ba ti ining mga dagko nga mga truck ni, no? I-situate nyo na nga roadworthy ina, no? Nga hindi nga biyahe ta ang truck ta mga pagalpalon, damo man na gani, no? Kung isa gani kalarga tubo, no? Nga sa andar pa lang daan makulbaan ka na o sa kadakuon sang truck, do makambal ka man nga ti ambot kon makakuan ini makatakod pagkadto sa iyang nga pasingadtuan, no? Bangod sang sining karga niya gado hindi na gani sa kadala sa iya karga. So ti kun hindi na roadworthy, ipawahay na lang, no? Kag kuan na lang na, no? Ibaligya or garahe na lang na, i-chop na lang na. Ay pakilo na lang tilang to. Masubo, no? Kabalita matapos gid 17 gid ang kalamatay pagbunggo sang truck sa van, nagbulid-bulid ang truck kag pag-alabot sa higad, no? Lumupok, no? Ang ining nasambit ni iyang kuan, no? Ang nasambit nga van, no? Kag nagluntad ang ining insidente, no? So okay, no? Ti amo na ang iuso subong to, damo gabas ko no to. Kay ginuna panukuno nila video sang lawason ang kwan, ang mga tawo. Pero ang van ni pilagid dako kuno nga van ni, no? Do mag-17 ti dako no, mga klase sang van, laban na ba sa Toyota ni siya, no? Grandia, hindi ba? So hibalon ta base karon may dugang investigasyon sa diri makabang kay iban kuno toto hindi makilala to, hindi ma-recognize pila lang tong nakilala after ngati nagluntad, no? Ang ining insidente kay bangod sunog na mo, no? Ang mga parte sang ila sila sining lawas, no? So ti although to gahalong maning driver sang van pero tianhon mo kay may nagbunggo iya sa ila, no? So ang sala unto ya montong isaw ti siling ti mechanical trouble mo kuno, no? Pero ganing hambal ko gani kung hindi naman lang na worthy, hindi na lang na pagpabiyayon, no? Hindi ba?
O kay makahalit ka pa na iya sa imo sining isig ka pareho. Sige, 43 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Derman sa aton sining pagalaga diri sa aton nga palatutunan. Quick break na kita, no? Dugangan naton ini karon pagi sa aton sa session ng Bombo Radio Coronadal. Mahatag kita ng mga panumdom pabalik naton dugang nga detalye sa aton sining mga balita pagkatapos gidamang sini. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Invest in our planet. Protektahan kag salbaron ang aton planeta, ang kalibutan ug ang Earth. Batok sa environmental degradation. Mensahe nagikan sa DENR Penro Negros Occidental. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amo man sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga Ligan sa tak na resotso sa aga para ka pamati no diri sa aton nga para tuntunan na sa Bombo Haray Big Time. Okay, sa aton nga mga kabombo no. So ready na kabodara para sa aton sa week number 2 sang aton nga promo no ang Buena Manosalvo part kon year 18 na promo no sang Star FM kag Bombo Radio. Ari na kita sa ika-18 na katuig nga pagkapragan naton sa aton nga promo. Namo ning mga walang kamatayan nga promo no sang Bombo Radio mo ning longest running promo naton no bisan diin ka lang ti ban nga mga hulong-hungan da iya no pabag-ubag o mga promo ti ariho kanami sang aton sa nga promo. Sa mga kabombo naton no so bukas naman ang tatapan sa Bombo Radio Bacolod sa pagbaton sa inyong mga entries para sa aton sa second week na no sa pagpamaton sa inyong mga entries sa kabugusan nga 7 million pesos cash prizes ay pang nagtag naton nationwide no sa promo nga ini may tatlo kamo ka pamaagi nga magdaog. So una, pwede ka mo makadaog sa aton partigaron nga studio draw no balin sa kuana na Abril 1 no tubtob 5 ti may mga lawagay na kita no nga partigaron pagabot kapag lawag no nga patigonon sa bahin sa aton sa iya nga mga entry senders no so may magadaog tatlo ka winners ang lawagon naton Lunes tubtob Biyernes no nga makabaton sa 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack subot sing isa ka libo tanan ka pesos no so ang nami lang sa nidre
kay ti tagaan gid among kamuligwa nga maka-claim kamo sa inyong premyo kay pag sugod dalawag 24 hours pagka the next day pa ang inyong deadline. So within the day kag the next day pwede kay kamo iya maka claim sa inyong premyo, pero ti dapat mamati kay kamo kay di ta na pagpalawigon pa, no? Kay base ambal kamo niya 24 hours mo tong deadline niya sa kwan lang ko to ati karon ko may mga emergency kada gagantuan kada karon, no? So hindi ka maka-claim. So kanugon sang imo sa name nga premyo, no? Diri sa estasyon sa Bombo Radio. So take note tatlo lawagon nato Lunes to Biyernes. Kag magadaog sa 500 pesos in cash, kag 500 pesos nga worth sang gift pack. So ikaduha nga pamaagi nga pwede ka makadaog, no? Kada Sabado dalon ta sa barangay ang kasadyahan kag mga papremyo. Nagligad nga Sabado nagsugod na kita dira sa barangay 7, no? Nga konsidente malipayon nga nakabaton sang mga papremyo, no? Ang aton nga mga maswerte nga mga tagdaog, no? So may tag 1,000 pesos, no? Pulo na dayon automatic ang gabuton kag makabaton sa 1,000 ka pesos nga cash. Ikatatlo nga maagi sang draw kung sa pagdaog nimo pwede ka man Japon, way ka swerte sa studio draw, way ka swerte sa barangay draw, base ang swerte mo ari sa sa grand draw, no? Talagko man ato mapapremyo. Sa grand draw naton mayra naman sang Pilipino nga main kabahin sang Bombo Millionaires Club, no? Ang grand prize winner nga magadaog sang 1 milyon ka pesos, no? Ang iya sa di madagaan bilang grand prize winner. Plus sina may tag 50,000 pesos cash man nga sigurado madagaan sa regional prizes sa Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region, kag sa mga local prize per area naton walang uwing luhaan kay sa 24 ka may area sa bilog nga Pilipinas nga may Bombo Radio kag Star FM may mga guaranteed prizes kamo, no? So 15,000 pesos as first prize, 10,000 pesos as second prize kag 5,000 pesos bilang third prize. So muna, no, kabongga ang aton sa name nga promo. So stay tuned kamo kay karon dugay-dugay ilawag taman ang mga promo mechanics diri sa aton nga pa-promo, no? Mga purchase karon, no, nga pwede ninyo magamit. Sige, balikan ta na sa 40 minutos nakaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Diri man sa aton sa ringa pagparaga diri sa aton sa ringa palatuntunan. Rahon tanay ning balita kay ang korte dito sa bansa New York, no? Ginpanubuan ang piyansa, no, ni former US President Donald Trump, no, ang iyang civil fraud trial, civil fraud case, no, nga konsidente ara sa 175 million pesos, no, pero buwan because hindi sa kuno makalikom to, kung makatipon sa 464 million dollars, no, sinidiri nga sort of bail niya sa iya sining kaso, no, sa gipanubuan niya sa korte dito sa New York. Pero wala naton, no, ini pagi sa aton nga Bombo International News correspondent si Bombo Pinoy Gonzales direkta sa Amerika. Bombo Pinoy, mayong aga, sir, si Bombo Ponce ni sa Bombo Radio Bacolod. Good morning. Pupos, good morning. Bilog nga Bombo Bacolod. Masadya di ang balita subong. Dakon din, no? Amo ini ang pinakadako siguro nga band. O kung bill band nga ginapangayo, no, sa anay President Donald Trump, no, 465 million dollars, no, ara sa mga 25 billion pesos ini siya di kikita siya mo. Galing kay mayo lang, unang appeal sila napabu ini kay wala sing mabato iya nga bill. At diba baka bill, pero may bill band company, wala sing makabaton kay hindi ila kaya ang amuni kadako nga kantidad 465. So ginpanubo sing judge, no, mga buang ni mga judge sa New York. Ginpanubo 175 million dollars. Pila ini siya? Ang mga money guro dira na siya siguro sa mga 10 billion pesos magyapon. Di ka kita nga muna nga di madlagan ng tao ini. Kada dako mga tao ini, hindi man siya malagyo din nga planeta na siya managuhaw. Why man siya spaceship? No, alam mo na bala bumbupons. No, so ginpanubo 175 million dollars. Te ambal ni President Donald Trump, ambal ya. Baydan ko na. It's an honor to post bail. Imagine na, millionaire yung daan mo. Cash ko no Cash. Oh, te madumduman naton, no, ini nga bulan nag-post man sa bail mga 80 million sa kakaso dito dollars.
Nagalingin ang ulo sing mga tawag ni sing mga bilban company diri sa Amerika. Bangod ini nga mga development. No, hindi man na siya malagyo kung malagyo nga impose nga collateral dira nga sobra pa dira presyo ya sa 81 million o 175 million nga bag-o naman nga bilban, no? Tuwag ni kung malagyo ti ila na lang propiedad nga puti hindi man na siya malagyo Bombo Ponsa. Hindi na siya malagyo. No, so amoy ni no ginpanubo tapos ang isa ka tuwag ni isaya ka kaso na naman no matrial na naman sa Abril 15 subong no puro ini New York ang New York isa ka stronghold sing mga Democrat ginahimo nila ini hindi sila gusto nga maglagaw si Trump kag magkampanya. Hindi sila gusto. That is why, nung nga ginakwa nila, harassment, kinakasuhan diri left and right, si former President Donald Trump. Hasta sa eleksyon sa Nobyembre, may kaso pa siya. Kadamo. No? Kagkabalo man ang tanang nga tawo, wala man biring ang kaso nga ini. Kinakasuhan na o galing kiti amo ni first nga trial ever sa isa ka former president. No? Ini matabo, may mapilit na sa sing jury. Jury, mga bot silingon mga tao nga ma-decide kung guilty si President Donald Trump sa iya kaso, no ining hash money, bilang tawag hash money, naghatag ako no kwarta, no para maghipos kuno ang isa ka nagkaso. Hash money meaning hipos, hash. Amoy na siya hipos, amo na pa doon naman itong porn star nga si Stormy Daniels. Sa galalantaw da si mga XXX nga mga video. Itayo na si Stormy Daniels. Grabe na Stormy Daniels. Triple. Hindi ka mamasok. Sikat na naman ni si Stormy Daniels. Pamati sa atos Bombo Pans. Ngita naman na sila karon Stormy Daniels. Kung sino si Stormy Daniels. Amoy na may relasyon sila kuno naka one night stand, 2 night stand kuno kon pila man naka-stand ilada Bobo Pons. No. Tapos midaydan kuno si Stormy Daniels para nga maghipos. Hindi kuno magpanugid. Tisisan pa na. Before sila padlagan sa presidente, ginbutang ni na kaso na tidawag man si Donald Trump ti ari na naman. Das parehas mangyapon. O nga naghatag kuno ti ang iya diri nga nagsugid sini. Amo ang iya nga former nga abogado. Si Cohen. Siguro kay kulban man siya, presuhon siya. Tikalikiti, wala collaborating witness. Siya lang. Kabalo man ang tanan nga sa isa ka kaso, kranlan, 2 ka tawo ang ma-witness. Siya lang. Nagkuhan siya, nagtuwag siya kuno ang witness. Tigin batong na niya sing judge. Latawon ta. Daw karnabal. Daw circus ang guaya. Gadugang sikat ni Trump. Kati napinan sa mga Amerikano subong. Di sila gusto kay Biden mangod sing ekonomiya sing Amerika hindi maayo tapos gira sa kalibutan kakatabo under sa kay Biden. Hindi gusto ang Amerika sa kinatabo ini. Bombo Pons. Bot sa lingon ining mga haboy nga makaso di sa iya no pabor ini kay former US President Donald Trump no. Bobo Pinoy so ang sadya ni kinali magbaliskad ang paya ni dito kung may batasan ni si former US President Donald Trump nga mag-retaliate kung magbalos ba nga balikan man yung nagpakamalaot sa iya kay daw ti katunog maging sa pangalan niya kag daw makita naman naton majority na sa mga Amerikano daw gusto gid nga balik siya bilang presidente. Yes, kakto gid nabatian naton ina natawag ni nga mga balita no mabalos gid si Donald Trump pag presidente. Panglagso niya man kay ti tamaan na ni ka grabe ang mga akusasyon siya. Tuwing ginasakto sa San Otoy kasuhan siya, wala siya nagbalos sing presidente. Siya waya gigamit no ang opisina sing pagka-presidente. No kadamo pagi magbalos ni sila. Tawag mo kisa ni mga Republican. No, may pagka-righteous bla Bombo Trump. Bombo Trump. Bombo Pons. No, tuwag ni nga ginapabayaan na nila nga kontra sila. Sobra na ini kuno. No, dako na ang iya gasto no iyaan na siya. No, sa panglagson ni mga tawo ni no nga panglagas siya kang pangkasuhan man. Hindi man sila pag ano na pangkasuhan man maubos kwarta bla mo budlay pag diri ka sa Amerika ka may kaso.
mahal ang abogado. Mahal. O taga-appear niya, grabe. Imagine sa Pilipinas lang, sample. Pila mag-appear, mag-acceptance fees ng abogado, no? Gamay-gamay na dati, 50,000, 200,000. 50,000 start? Sa mga sa mga ibang abogado sa Manila, ang mga lagting tagpila 1 million to 10 million acceptance fee. Tapos appearance fee sa mga regular ng mga kaso, regular ng mga abogado ara sa 5,000 appearance fee, non-appearance kag appearance. Pagkatapos sina no ang mga lagting abogado sa mga 50,000 sa 100,000 appearance or non-appearance na sa korte. Dako ang kita. Imagine na sa Amerika ang oras mo sa consultation na $1,000 o sa isa ka abogado. No, so mahal ina katamaan. Imagine na kada mo damo sing kaso og ginaboy siya. Di ko hindi na siya bilyonaryo. Ay, nag-surrender na ni. Mabas la okay, plead guilty. Why siya mag-plead guilty? Amoy na permi ang katabo, no? Nag-plea agreement na plead guilty. So, bilang background sa fraud case niya, daw mo nga daw nagbutig sa kuno sang iyang declaration sa net worth. Bombo Pinoy, no? Budlay na ito ni. Budlay na i-probe mubupons kay wala man sing negosyante nga naghambal kung pila net worth niya. Correct. Hindi pa pwede na yang isa lang niya katawo ang imo yang kasuhan. Tapos tanan-tanan niya hindi pagkasuhan. Hindi pwede. Kailan pareho tanan. Mubupons. All right, no? So mo ni siya. So sala ni sa mga sa mga kaso nga ti medyo may pero personally nag-ayo man gid siya nga ti hindi sa kasarang magtipon sang 465 million no dollars. Naghambal siya nga wala sing bail bond company sa bilog kalibutan nga makasarang sina 465 billion dollars binuang. Ilan na nakabilyon? ano kaso ya? Amo gila na kaso niya, yung kasuhan siya tapos mo ng bail bond. Sa aton pa masabad ang judge sa buwang. Puti way kami mo, iyan yung korte bala siya. Gusto siya, pubantay ka lang pag dumaog si Trump. Lagson mo na sila. Makita ng ilang mga baho. Pras mo to sing isa to ka prosecutor sa Georgia. Gina-prosecute si Trump. Gali kay ang special prosecutor king kuha. Judge. Gali kay special prosecutor king kuha iya man gali nga sekreto yang nobyo. Siguro huyan siya. Huyan siya. Sa Georgia na Bombo Pons. Okay. Sige. Anyway, siya, pila lang mga kaso. Pero update ata gamay, Bombo Pinoy, sa bahin sang sa ring pag-nominate na sa mga magre-representar sa bahin sang Republican. So, do ay naman gid, no? Magluwas sa kay former US President Donald Trump nga i-represent nila. Kuan si Nikki Haley, governor. Pwede man siya sa iyang state niya, North Carolina. Iya nag-state, pa magbuto tao siya. Dito kay Donald Trump, dra mo lang makita, no? Kung ano kaakig ang mga tao sa mga Democrat. Baskin sa state sing isa ka kontra ni Donald Trump, no? Way magdaog ang gobernador, Nikki Haley. Si Trump gapon ang daog kaduha pa. Amuna kaakig ang tao subong sa Amerika. No, so ginakuha nila na battle of the ages ni. Mambal ka battle of the ages, duha ka tigulang mo ages. Isa ka malipaton, may demensya kuno kag kung ano sakit na kit malipaton, no? Kag isa man kuno ka tigulang, no, Donald Trump nga tam-an kay isog, baon, amo nang sadya. So para sa inyo, muna sa Tagalog, data version para sa inyo na mga Pilipino dyan sa Amerika, no? Sa tingin nyo, mas nakapapabor pa ito sa kay former US President Donald Trump, itong mga kaso na pinali sa kanya, Bombo Pinoy, sa nalalapit na election sa US? Yes, nakapapabor ito kay Donald Trump. Kasi alam nyo, dito sa Amerika, no, everybody loves an underdog. Pag underdog ka, pag api ka, gusto ka nila. Pagpalaban ka, gusto kanila. Gusto ng tao sa Amerika, lalaban sila para sa iyo. Nakita nila, inaapi si former President Donald Trump. So, nandun sila para kay former President Donald Trump. So, abangan, malapit na ang eleksyon. Bombo Pons. Alright, sige. So, thank you so much, Bombo Pinoy, sa mga update halindra sa bayan sa Houston, Texas, USA. Good morning!
Ito si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales. Nag-uulat para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Alright, no? So, Bombo International News Correspondent na to, no? Bombo Pinoy Ligarda Gonzales, direktamente sa sa Houston, Texas, sa USA, no? Ang ining pagpanubo, no? To tarso maning judge dito sa New York to ay, no? Taga niya piyansa si former US President Donald Trump sa 465 million pesos. So, ang equivalent sa ni times mo lang na ganito sa 56. Pila ng equivalent na, no? 465 million. Magsaling ka million niya, anong ka zero na to, no? Times 56 lang abe. Tikita mo na 27 bilyones. Why sang Belman company to kuno nga mabato mo? That's why gipanubuan sa 175 million. Kung i-times na to ini sa 56 lang. So that's 9 billion, 9.8 billion pesos. Grabe, no? Ang pensa sa ni. So gipanubuan sang judge, no? So may pagkabuang mo na ganin ko isa gaduda ka man ko isa sa kwan mo sa mga sa mga judge ko isa do duda ka do mga buang mo, no? Lugar pinagusto na lang niya bala. No? So paagi ni sa kay New York Attorney General Leticia James, no? Nag-allow diri kay Trump, no? Kaya sini mga co-defendants sa pag-secure sang bond gagi pursong appeal diri sa from 464 million dollars, no? Nahimo na lang ining 175, no? Million dollars, no? Nga band. Nya sini, no? So hindi lang siling ati although sa papiyansa ra mga mga company niya, band company, no? So nagabulig ina sa sining mga pagpiyansa sa mga kaso. Kaso niya fraud ma lang, no? Civil fraud ining pagbutig niya kuno sa iyang net worth, no? So kung sabagay ti way man siguro sa butigon to sa declaration sa net worth. Bisan diri sa aton sa bahin sang sa bahin sang pungsod Pilipinas, no? Ining mga elected officials di numero 1 nak butigon. Ti bisan din kalas bilog kalibutan. Di mo na ganit ikaw nga ma-declare ka gidaya sang kwanaw. Sa tutuod mo da nga. Sos, kabalo kita bilyonaryo niya si Trump, kay negosyante ni, no? Pero damo believe man sa iya, no? Sa presidente kay because nga di nagsanyog ang ekonomiya sang pungsod Amerika because ang iyang liderato. No, after 4 years di ginhangkat sa ni Biden, no? Former US President man ni Barack Obama. Ti nagdaog si Biden pero sa 4 ka tuig man nga pagpungko niya, daw damo man nagsunggod nga Amerikano. So ito kapigaw man. Mas maano lang to ibalik ta nang to si Trump, no? Kay mas masaligan pa sa in terms of sa pag-manage sang ekonomiya sang Amerika, no? So muna diri sa aton may nabatian tang istorya nga sus may ara gid gani ekonomiya nga daw kakwan gid ka honest gid la, no? Sa declaration niya bago ulo sa nang mayor declare sa dayon sa net worth niya mga kwan mo, mga 10 million o 15 million dayon mo, no? Ti siling sa mga alala niya adya sana kay maigo ka na, no? Butig-butig man. But silingon ni man net worth, no? Ginabutigan, no? Puro kabutigan nita magpatis na. Sipon mo ti bilyonaryo gani, way ga-declare da. Di ba? So muna bala. So ti makaduluda man tuod, mamba ka dito, mamba ka mga tuod. Pero ti nagakatabo niya sa realidad. No, ako ya saksi ang dulunggan kong nakabati sina. No, nga gin-adjust ang ilang nga net worth niya kay parang wagwa sa imo, do kapigado ka man Japon. Pero ang imo nga mga propiedad perti nakadamo. Te mapati tawas na. Ordinaryong tao patis na siyempre hindi no? Pero na, mayor ka, tanan nga gihom rara, kumpas mo, sunod tanan. Hindi ka magtipon sa kwarta mo, hindi ka magtipon sa mga propiedad mo. Come on. No? So, so ini nga mapanghimanwan ang pagbinutig dalagi ni duna na sa aton nga mga tawo. No? Pwera la sini butigon. No? Ngati mabutig sa tanan nga mga bagay. Ako ano lang ginda, no? Ang pwede nila nga mabutigan. Alright, sige. 40 o 58 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Dahil man sa ato sa liga pagpalagam na. Madalag ko ang balita dito sa bayan sang Amerika. Pero ang kaso kuno ni former US President Donald Trump kang
file sa iya, masa mo po nagdugang pag ang popularidad niya. Sige, bantayan nato na November pa ang eleksyon eleksyon dito sa bahin sa Amerika. Every 4 years na sila tuya mo, no? Pero ang presidente nila 2 ka term. Pero kanami man, tani mo man sa ato, no? 2 ka term, 8 years kabugusan, kung pwede pa lang. Sige, litong kita sa pila ka mabalita lokal diri sa aton sa ring pagpalagan. Si Ma'am Michelle Becerra to, unahon naton kay may nagapalabuot man sa mensahe, no, diri sa aton nga may mga burnouts man nga nagluntad sa ilang mga lugar, no, kay nasang kaagahon. So ibalaon naton kay ang sa area, may sunog sa Villamonte, so fire out naman, Bombo Grace, no? Ang sunog da sa Barangay Villamonte, sige lang, check na nato na karon. Kapon may sunog mo to sa Granada. Going back, no, samtang mamuok ang katulugon, ang iban niya nga ti may duty gabi, no, kagahon ng puli, ti medyo nag-ulo experience agad, no, kay way katulog dayon. Pero kagahon, okay na mag-burnout, kagahon kay ti bugnaw naman mo, no? Buksan mo lang ng bintana, okay na. So, teryo, sa aton nga mga kabombo, no, kaina sa area sang sang San Enrique, kag pila ka porsyon diri sang Southern Negros, may nagluntad nga may nagluntad nga power interruptions. Kag diri man sa aton, diri sa stasyon sa Bombo Radio, kay na mga alas 2 ko, no, may burnout. No, tapos mga 4:30 muni ang siga, no? Ato man dai sa aton Bombo Jazz. Burnout, dali ti blanay, no? Burnout man to. Sa aton pasaka sa babaw, burnout man. Way kuya kabatyag. Nami ang akong tulog. Ano oras kaya nakatulugan now? Sa kawa mga pasado, last 10 ko katulog. Pag tigda, kuya, piho na, way na ko kagiho. Ginuot gidya. Tibasi. Burnout. Gabi, bakulod, diri man, i-check na karon sa Seneco. No? Kaya daw Seneco, kuno na di ang area. So, ang NGCP, amo ni gakwa naton kay kada burnout, subong ang NGCP na lang ginasukota. No? Si NGCP, gid ang rason sa mga burnouts. Hindi man. No? Subong or kagabi nga pag burnout, may si Seneco nga area nga rason nga iya, may si NGCP. No? Pero damo-damo gitong daakig naman ka inasa ang kagahon, kaya doon na-disturbo naman ang ila tulog. No? Tiway na sila katulog sang hala pamaypay lang nga pamaypay sang no, sang kuyab. Paano ka katulog? Kung kaagahon naman lang, buksan yung bintana nyo, no? May mga grills man na, may screen, okay na. No? Nami ang bugnaws na. No? So galing kiti, kuya gani siling ko, ay kuya kabatsyag. No? Nga may burnout. Pagliso ko alas 4, sa kagahon, tibugtaw na alas 4. Saan kaagahon? Sige, check na to na no? Si Ma'am Michelle Becerra, kay si Sir Winnie Sancho, init-init man to, no? Sa Power Watch, na init-init man to sang burnout to, kinasang kagahon to. Kati Mountain View subdivision ng Burgos, duha to gina. So bining to sa Mountain View, ti amo na di sakop Mandalagan, Bata, Burgos ya ti Burgos Pasaka, no? Granada, Langilan, nga mga area. Dira na dampi, no? Nga mga area Talisay, dito kuno dala kabing Talisay. Pero damo na palabot sa aton din, no? Sa mga mensahe, no? Nga may nagaluluntad o may na-experiencean sila nga power interruption kaina sa ang kaagahon, no? So tikong kagahon iba niya muok naman tulog, iba na kabatsyag, no? So ang kabatsyag ati gadalam guhanaw na to iguro. Ti sige. So ti nibla ko isabihan sa control naton, pero ti hindi lang gid ang kalawig bla, no? Nga maglabot pagid abi sa maglabot pagid abi sa sige sa tagduha sa tag 3 ka oras, no? Nga pag luntad di makabanan sang no, sang power interruption ti na, no, nang masakit na kag kapoy na, no, para sa abahin sang aton sa ring nga mga kauturan, no. So 1219 gani official nga record due to the activation of protective equipment, Bacolod Reclamation 69 kV transmission line nga nag-trip off, no? So affected mga areas kabi ang Gonzaga kag reclamation feeders, no, naton. So amo ini siya, no, ang mga baos kagabi. So ti
kung kanon man naton, no, ang Central Negros Electric Cooperative Abe, so i-check ta ba, no? Kay may ari man sila mga announcement, no? Kagabi, no? So Central Negros Electric Cooperative, no? Amo ni siya ang Seneco, no? Saring ilang kuano, ang ilang official page nila, no? So ari may mga restoration na. Okay, i-check ko dibe. May mga restoration na di ka gabi, no? Nga gin patigayon. Diri sa aton sa nga mga kauturan. So ang handumanan feeder 1, 2, 3 and 4 remains isolated. So minito siya may ara sang kwanto, no, sa area nga may suga, may raman sang wala, no? Pero abi ipangitaon tabi to yaw, no? Kay may advisory man digali ang NGCP. Ari sa to, si Ma'am Michelle ari sa akon, no? Standby ma'am. Kay sa area sa NGCP may ara man sa may nagluntad, no, nga kwan ano nga pag burnout, no, kagabi. So may 69 kV line, 1:34 AM. I think Sumag and Lag-asan substation. So maning ato to sa GCP, no? Kay damo man to ga pamangkot gina mga listeners naton from Southern Negros nga naka-experience man, no, sa pagluntad sa malauna gid sang kaagahon. So iban to samtang mumuo katulugon na disturbo, no? Ang ila sining katulugon bagod man sa nagluntad sini makabaran nga brownouts, power interruption. Sige, no? So 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa agad sa aton sining palatutan. Para maklaro na lang kay ti masami mga burnout. Likely na mga burnouts niyo. NGCP ang ginasukot mo. Oy, may bago kita nga balita subong daw ni this week lang, no? I think Saturday, no, na energize ining Cebu line bala, no, naton kay ti target this March to, no? So ti daw na energize ni ti base amo ni makasabat sang kakulang sang supply naton, no? Diri sang kuryente sa West Visayas, no? Kay ti naka total blackout for 3 days o 4 days to ang panay. Okay li sa ato kay nakabalik niya dayon. So amo ning sabat. Sige sa piyakali niya sa Michelle Becerra ang corporate communication said, no, sang NGCP West Visayas or Visayas area. Ma'am Michelle, good morning. Morning, Bombofons. Good morning man sa aton ng mga listeners. Ma'am, no? So kagabi or kay inasang kagahon may mga power interruptions. So ang NGCP may ara man, no? Kay mo ni gusto ko nga ginlabot ka. Kay ang basta may burnout subong natudlo gid ang NGCP. Pero kay inas ang kagahon may portion lang gid kamo nga inyo magid ang may trouble, no? Kay na ma'am sakop sa NGCP kagahon. Correct. Oo. Nang may ara no, pero Bombofons, no, before that, gusto ko tani anay para at least hindi bala ang mga konsumidor na confused, no, kay may ara damo because of power interruptions. Pwede because ng supply sang kuryente, amo na siyang supplier naton sa kuryente, lang ang supply. Pwede man because ang transmission facility ni mga facilities ni NGCP, or di gani pwede man because of the distribution utility no nga mga linya. So kagina no may mga nagkalain-lain nga nagluntad nga power interruptions. May ara to portion no nga iya kay NGCP gid. Amo to siya ang Bacolod San Enrique nga linya sang NGCP. Kami ang naga-maintainer, ginapanag-iyahan na namon nga linya, naga-serve na siya sang duwa ka cooperatives. Amo na ang Sineco kag ang Loseco. Ang Sineco nga Sumag and Lag-asan substations, and ang iya naman nya Kanuseco nga San Enrique, Valladolid and La Carlota substation. So ang mga feeders nyo naka-connect dira no nga mga substations, wala sang kuryente no kag nagluntad ang power interruption kag ginasang kaagahon mga 1:30 no asang aga. Kag kay tungod nga ang default no ang ginalantaw naton is ginapa-line patrol, ginapa-check gina naton sa aton ng mga linemen, kag na-clear naman nila ang Bacolod, Kalumanggan, amo to nga naghatag sila clearance nga i-energize ang portion nga serving Sumag nga substation sang Sineco. So mga past 3 AM nakabalik na ang kuryente didto sa Sumag nga substation sang Sineco. Kag as of now nagasige ongoing no ang aton nga line patrol didto sa
Calumanggan to San Enrique nga linya. Kag ginalantaw man nila initial report na siya Bombo Fonds nga basi bala tungod man bala sa di ba lately nagasigi ang grabe ang init ang yabot bala kag basi nagsipon dito sa mga insulators nato namo na siyang do mga pinggan no sang aton ang do mga brown na balang pinggan kung nakita naton sa poste basi nagsipon dira tapos ginulanan gamay. So doon basi naglutak bala amon man na siya ang ginalantaw man naton kay sensitive ang aton nga linya so ginalantaw ka ginatinloan subong kay basi bala isa na sa gintunaan sang power interruption pero aside sa paninlo no aside sa pag-check ginaisa-isa man subong naton pa-check ang linya gid mismo kay basi bala may mga ara pagid bala nga problema bala nga hindi naton nakitaan kag sa subong ongoing gid ang aton nga line patrol kag inspection. So, meaning to say, 100% nga na-restore ang mga kuryente sa napektuhan kay ina? Ang didto dampi no sa south amo na siya no ang wala pa nakabalik ang especially ang kay kadag tatlo ka substations sang Noseco no ang apektado sa amo na nga linya pero ginatingwaan nila dito sa field nga mahumanda yon ang ilang clearing kag inspection no kag amo na makabalik man kita dayon as soon as possible. Okay, no? So, ang importante nga hindi gid malabutan pa udto bala ma'am, no? Kang ma-restore. Ginaton no ginatingwaan gid naton. So amo na siya no ang sa Bacolod San Enrique nga natabo. Pero ang sa iban nga power interruptions i-refer mas maayo man siguro nga kwaon man ang side no sang Sineco no para makaano man sila. Kay for sure ang ilang mga line personnel ara man na sa field kag ginatingwaan man nila nga makabalik man dayon ang kuryente in case no may mga unscheduled power interruptions sa iban nga mga areas. Sa Bacolod City. All right, no? So gamay man lang gali no ang coverage no? Pero ti mo lang nagaling kay because ang ano gani ma'am, ang rason ko ang nagdugay ginalocate pa ano ni? Sorry, I'm sorry. Anong rason ko ang way pa ma-restore until now ang iban? Ongoing ang aton line inspection kay hindi man sila makahatag clearance kung hindi na nila ma-clear kay base kung ma-brown ma-power interruption man nagyapon ma-out lang man nagyapon ang linya kung may problema pa so ginasigurado na lang gid isa-isa lantaw ang aton nga mga poste kag ang linya. Okay, all right. Sige, no? So at least sa taga-anda man ligwa ang EGCP nga pagka-speaker, no? Ma'am, gusto ko lang, no? May bulaan man kag sa imong bahin, no? Ang ining atong malang talakay natong perming duga nga supply sa kuryente nato connection naton from Cebu. So totally na kuan na gid na tapos na kag na-energize na, no? Nang na-energize na namon no ang isa ka linya connecting Cebu Negros Panay. Ang ginahulat naton amo na siya ang deadline nato no March 31 para na siya sa line 2 na namon amo na siya ang ginahulat naton subong kag hopefully no ma-energize no before March 31 sir. So medyo makasabat na yan sa problema ta maka hindi niya siya no 100% assurance nga wala gid sa power interruption pero dako gid ang mabulig kay tungod ang highway mas malapad na kung 2 lanes sa subong 4 lanes ang linya naton so mas dako ang power mas kung may capacity lang man kung enough lang man ang supply sang kuryente naton makalabay gid siya because ang nagdako na ang aton nga dalan pakadto sa mga substations no sang electric cooperatives. So nag-connect na siya dako na siya nga buligid diri sa Negros no. Kag syempre no ang Panay no kay ang Panay amo to ang last time no nga dako gid ang apekto didto. So with this upcoming project no makaano gid siya makabuligid siya dako. Alright, sige. No, ang sumag ma'am daw kaduwa na kami nag-trip off subong burnout man Japon ang portion to. Sumag po tatay-tay. Ang dito no kagina no nakabalik na siya 3:30. So far wala pa man report nga nag-trip liwat ang sumag pero lantawon na kon man no kay basi may mga information man nga wala ko pa nakuha. Sige. As we speak. Bago lang gid ma'am subong no dito. All right. Sige lang. Okay. Sige, sir. Okay. Ma'am, thank you so much and good morning. Okay sir, thank you kag maayong aga Bombo Fonds. Alright. Now, sige. Si Ma'am Michelle Becerra, ang Corporate Communications Head no, sa NGCP,
was sa Visayas or Visayas nga area, no? Way pagid to kabalik. Way pagid. Sige, no? Nautod kita sa mga Facebook viewers na sige ta niya, no? Pero sa on air, no? Pasensya gid. Masigap matik mo sang radyo kadungan sa Facebook na anay kay may power interruption kita dito, no? Naluntad sa bayan sa area sang punta tayo sa transmitter site nato. Kadwa na, no? Nagpiyok kay nato, okay, nakabalik dayon. Pero subong ara man nagluntad na. Ara na, balik na ta. Okay na. Sige. Pasensya gid, no, sa mga kabombo naton kay nag-trip off kita to sa transmitter site sa Bombo Radio Bacolod sa Barangay Punta Taytay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 14 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9 sa agad o reply sa aton si Seneco GM Attorney Arnel Laporeto, no? Pero sige lang be, i-check nato si Sir Winnie Sancho kado init-init gito si Sir Winnie to, sa power watts sa mga konsumidor, no, sa Central Negros Electric Cooperative because sining natabo. Ang Bacolod, Seneco, gidi nga fault, no? Ang Bacolod, Seneco niya nga fault, hindi niya iya ka NGCP. Mo to yung klaro, tagay ka-confuse ang tanan, may burnout ganin, subong, especially lag ko, sa NGCP, itong kwanto, si NGCP, ang rason, no? Sang burnout to, pero tingin klaro, tinoy Ma'am Michelle, nga tiya, Bacolod nga feeder, nila sumag, kag, San Enrique lang gid, no? Although subong may iban pa yung nakabalik, Villamonte do alas 7 medya ko, no, pero kaina alas 7 pasado alas way pala 7 nagsiga na daya sa Ilac Street, no, Barangay Villamonte, burn out man sila, no. So si Sir Winnie Sancho nagalalain ni siya kay because ni nga mahamuok ang katulugon mo bla, no, mahamuok ang katulugon mo na disturbo gamay, no. So sige lang, may iba niya kagabi nga daw ay nagigani kuno naka disturbo. Which is nga daw okay man. Tis daw ay nakuan ang tulog nyo. No, di ba? Bangod sang sining pagluntad, no, sa isang kuan no, sa brownhouse, diri sa aton sa nga area. 15 minutos sa kaligad sa taknas no sa aga ang power watts as konsumidor man sang Seneco si Sir Winnie Sancho. Sir Winnie, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsa upod mo sa bong sir. Good morning. Labi na kito mga konsumidor ang Seneco. Okay, dali lagi sir to kada dula no basi maka-adjust kada gamay sang area signal mo. Hello? Sir Winnie, sir, okay na? Okay na? Sige, no. So do medyo na disturbo ang katulugon sa mga konsumidores kay na sa Seneco kado kalawi gid, no. 30 minutos isa ka oras do mapasensyahan tani guro pero magsobra na isa ka oras or mag-isa ka oras lawig na gid na Sir Winnie ang ining hindi pagbalik sa kuryente. Yes, no, that is disruptive, no, hindi lamang sa mga pumuluyo, kundi sa mga tao man nga may mga business abislaya, no, sa amo na nga oras labi ligid sa kagaho, no. May research ako nga nakitaan bala na 45-hour brownout, no, siling sa tunga research, ang equivalent na in terms of economic losses is 550 million, no, pesos, no. Ang pagkatabo sang brownout, wala man siya na tabo during the peak of the economic activity. Unfortunately, however, ang rason sang Seneco, siling nila, because of the activation of the protective equipment, no? The 69 kV in Bacolod, Mandalagan, or Bacolod, nag-trip off. Kaya ang trip-off ng rason sang Seneco, though nagpalamungol na tani isang pirming trip-off, for the sake of argument, ibutang pagmanabi na pag-activate sa protective equipment, na-anticipate naman nila nga daan nga ma-trip-off. Tiwagid sila sang ginatawag na preventive measures, no? And Bombo Pons, they have to come up with an explanation to the public. Samante ang publiko, yan, balon mo lang saya nga because of the protective equipment, nag-trip off ang 69 kV, wala niya kaintindi. Karon, daw dalahigong pa nila ang NGCP. Ang NGCP, hindi ka makapa-restore sa power kung wala signal sa NGCP.
Pero kung iyagin man sang NGCP sala, it has something to do with the ancillary services. O kung reserve power sang NGCP, nga amo niya ang nagatulod nga i-restore ang power in order to cope up with the lost capacity. Isubong niya bumbupo, sa natabo niya, iyagin niya kapaltahan sang Sinico, probably because of equipment failure. That's one. Kamanti ikadugay-dugay naman sa ato nga mga power lines ng mga transformer sa ato ng mga substation, no? Kagtani kung pwede lang may committee man nila nga ma-explicar sa Sinico. Ang nag-explicar gina mati ko si attorney sino nang babayad ang abogada sa Sinico. Ma'am, hindi na makuha sa legal mo. Kay technical niya ang ang explanation. Oo. Hello? Yes sir, go ahead. Mag-amo lang ni Abia, how long shall we wait, no? Kay ang aton nga application sang NIPSI sa franchise, pending pa to sa Senado mo. Kami gani, nagpaminsar na masulat na lang kami sa Senado nga i-expedite mo. Kung pwede, ang pag-grant sang franchise ng Negros Electric and Power Corporation in order to mitigate the sufferings of the consumers in the franchise area of Sinico. Kaya masalit tayo agwanta sa ngamuniman nga explikaran man nata, may nag-trip off dire, may nag-trip off dito. Kagtita ni i-clarify Manila, no, kay sa ato na ibaluan sa power industry, ang main cause sang brownout kag mga power outages or outage, amo ning natawag congestion. Kung sobra katama ang kuryente, nag-exceed sa capacity sang infrastructure. O kung kulang man ang kuryente mo, ano ang ginatawag nila nga curtailment, no? Gina-curtail mo bilang iban nga area, ihatag mo to sa iban nga area para nga matagaan man sila sang kuryente. Kaya mo natani nga pag-explicar, wala kay manti ang mga konsumidor, wala niya kaintindi mo. Pero sad to say, Bumbo Pons, pasensyahon mo lang ko Bumbo Pons, Pero ang Sinico, gani kapakaba lang ni mo malin sa una sa subong. Amo na yung observasyon ko, to man, tanwa pala buhay man sila spokesperson nga mambal gidi officially. Kami kung hindi pa nila niya ma-address siya, mahinyo kami sa kay Mayor Albi nga ma-create abi sang sang local abi nga nga body pareho blas ng Negros Island Power Development and Coordinating Council. Abi may mo man si Mayor Albi sinabi sa Bacolod. Para nga kung may problema kasubong sini, ma-address dayon. Ma-aksyonan dayon kamanti si Mayor Albi. Kuha niya mo aksyon agad. Amo na bala Bumbo Pons, ako tuod lang, way ko katulog mayo mo. Hindi ba na ako siguro, kadamo man. Pero ang punto ko lang how long shall we suffer because of the inefficient services of Sinico? I wish they could come up with a credible explanation. Hindi kay tagaan natin sa technicalities which we do not understand anyway, but we are suffering the consequences of this event, Bumbo Pons. Oo, malawig-lawig sir, no? Estimate mo na sa mo area, pila ka oras? Sugod mga 1:20 ng kagahon. Igo nagsiga, mga 4:00. Huwag ko matulugi kay ginabantayan ko mo. Timbutang pa nila nga wala sang restoration period. Mayublan ako digin bitin kay mo ya. Waman sa masiling tani mga within 1 hour or 2 hours. Butang nila wala sang restoration period. Matiyag ko ang pag-inform nila bala sa sa public o kung sa mga consumidors. Ato balang daw ang ang mga consumer bala daw kung sa mga politiko pabla daw nila. Do mga tao nila. No nga amo lang na iambal nila. Why na hindi na kumuka daw constituent nila. Amo na ang batasan sa Sinico. So with all due respect no sa kay attorney Arnel Lapure, kaya man siyang sano mo lang ni siya nag-manager mo. Tani ang mga ari-ari, mandablang, ang mga ga-expand banda sa Sinico. Kanday jutan yung ngunda. Sino pa nadang ibang mga engineer, dito mga expert man kamo.
explica rin nyo kami abi nga nga pagwantahon nyo kami ng gakatabo subong nga hindi nyo man ma-explicar sang matulid para tani masatisfy man ang aton bala nga ang aton nga paminsaron nga amo galina nga tabo bumbupons. Okay. Sige lang no. Ang gabi amo gini mo no. Ang problema ko isa especially kita nga tigpalahuay na dapat amo ning ginasure naton no. Ang matroubleshoot dayon ini ang kuan naton niya ang paglawig na because na sang madugay pag troubleshoot mo no. Sa Winnie sa burnout tidugay agoniya sa mga konsumidores no. That's why yan bumbupons kay nga wala sila sang kuan isang evaluation sang reliability no sang aton mga power lines. Tani ginatanaw mo na nila kaya man di ko mag-exceed na to ang power sang sa capacitor sang infrastructure. Kaya man ang infrastructure bumbupon finite ning iya nga capacity mo hindi kay infinite. Kung tagaan tabla sang sa nga example ang aton mga konsumidor nga nati subong amo ini. Pero wala ko nang dala nimo is only butang talang abi 150 kilometers. Ang capacity lang na is 500 vehicles. Pero during the time ang naglagan 1,500 vehicles kundi ang guaya traffic congestion. So ang kinanglan sinatani dugang nga infrastructure to accommodate the additional demand. Kaya man tagani kabalo man ang siniko niya ang telepono niya way gasap. Tani kakasona lang nila na bumubos din sa patakot telepono na mo kay way pulos. So, amo na tani ang nuyang tonga. Clarification from Sinico management because we are religiously paying our bill monthly. It is an injustice to the consumers. Nga muhon nyo kami sini sa tungang gabi. Nakuhaan kami sa suga. Pagkaagati bumbupong may gana ka pa mag-ubra, hindi ka kapaligo. Kaya ang imo nga, hindi na kaya ng simpla kape. Kaya papatubo mo sa basiwa, kape na ang nagagawa sa basiwa. So ang ato na kadlunganay lang bala no kadugay na sang kwanta ni sa Sinico why kita sang may nakita nga nagasabat sa aton nga makasatisfy sang justice na pangita naton bumbupon. Dali naman lang kaya na tong franchise ang NPC base mo na ning ginalantaw ta nga makasabat sang sa ning mga problema para nga matroubleshoot dayon no kon may mga trouble ta especially kon kagabihon bala no Sir Winnie. Amo ginabubupon sa atong lagi na ulat-ulat kung bagay daw kung may ano na ta may connect na do kanami request ta nagalibot man yang ibang mga tao sang morde tan-awon man nila bida basi kung may mga kuan na nga nagkalakakas na bla para nga matadlong na lang niyang kuan linyada. Sige. Okay, mayo gid no. At least aside sa mga consumers ara ka no Sir Winnie. Thank you good sir. Salamat bumbupon sa may maga. Iwat. Sige, no? So salamat guys si Winnie Sancho, ang convener no sa Power Watts Negros Occidental. To tagaan taman guro to kwan ligwa sa Sineco nga maka-explicar pagi sa kay Ma'am Eunice sa Pasaylo ang chief no sa diri sang kwan ano ang chief sang consumer sa member consumer integrated services division no. So kay daw na ano kita naalala kay attorney kay GM balikan talang gura si log lang ko gali to no gamay man gid guro nga pag-explicar sa Sineco para matagaan taman sila isang ligwa no nga maka-explicar especially sa sining nagluntad no so amo gining problema naton ever since pa no ang pag-troubleshoot no kay dugay gid yang troubleshoot naton so need na gid siguro ining mga highly standard nga mga kagamitan no. Kaya maning tinutuyo ni ni More Power kundi nag joint venture agreement kita ining manraan nga malinya na 1960s pa na ti mga medyo daan na gid na no corroded na kumbaga bla no so ti timingan pa basi bala ko nagulpihan no kay kundi ulan kay nasang kagahon basi mo tong rason ang gulpiada bla kita man na bla nga ang gabaga bla na nga uling bla nga basyahan mo gupeda sang tubig amo na sa sigabong sa don bla no do bulkan no na guro basyam no tubig na maaso man na pusubong nagaaso na nang raan aso ka na okay kahang na mo nakaw mo tay maaso ka na karon si Ma'am Eunice to lihab ko be Ma'am Eunice Pasaylo
Casilyon kay para makuan naton ang Seneco, no? Fairness man sa ila. Nga aton lang sinidriti plagyan man kita para maispikatanan. Kundi sa mag-ispikarte ila na diretso, no? Pero kagabi itong burnout sa espesyalista na apektuhan, no? Seneco gito ya ang rason. So, di ba? Ang malinyata na, daan na gid na. So, kinanglanon i-rehabilitate. So, that's why amo nang isa sa matutuyo, no? Sa joint venture agreement. Kag damuon tang aton mga troubleshooters. Every barangay, ni 61 barangays, pwede makaya na ni more power butangan sang mga troubleshooter da nga mapulaw gid akong gabi, no? Kadasig mag kadto mag-responder kung may mga sa mga area, may mga troubles. Mga transmitters ni gano'n nato, no? Mga ginakalibrate na, no? Malupok na ko isa, i-calibrate na, ibalik naman, ti makadaan na. No? That's why nga, subong na simpo, nagadako ng demanda sa kuryente, no? Kinanglan tagibutangan na da sang mga transformers man, kaya parang makakuha ang kadugang sa supply sa mainline, gidya, ng mga 3-piece na pala, no? Nga makakonek, kita da nga mo naman ang makasupply sa mga kabalayan, no? Naton, no? So, muna ang pinaka-main purpose, no? Sang sining pagbago sa aton nga mga equipments, no? Gamitan ta ang mga substations na nato, no? Mga feeder tani, kinanglan naman i-rehabilitate. Kaya kung isati, butang na dabi, no? Sa explanation, mahambal nga, nang nag-trip ang feeder, automatic, nag-trip, anong mga factors, no? Sa pag-trip sang feeder, no? So, it could be, ngati, ining mga sapat da, nga makatandog da, mga insulators, or basta mabuyan da sang mga, no? Sang mga, bagay da nga makatugas ang pag-short da, no? So muna ang kaka-trip. Siling ni Sir Danny C. niya Pulo Pandan halin 12:30 kagabi sa subong burnout gapon. Ala? So do sa Enrique latong na mention ni Ma'am Michelle. Sige palabot namon ni Sara sa NGCP. Kag no seko da no Pulo Pandan. Morning sa amon di hagimit sa La Carlota, Bombo Pons. Sa subong wala pagid gasiga. Matambagin ang Ma'am Michelle, iban nga may area nga isolated lang ang may kuryente, meaning ilisipon, no? Lapta-lapta, hindi tanan, no? So sige, before lunchtime guro no? Mabalik naman ang supply sang kuryente dire karon sa aton sa bahin sang area, no? Sang no say ko mga part sa Southern Negros sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, balikan ta lang to no? Si Ma'am Eunice Pasaylo diri sa aton nga makabombo para maka wind up kita diri sa aton sa nga pagpalagad or makabuhi, no? Sang pila ka mga no? Panumdom kay Tio damo gid ang nagaantos subong sang pila ka mapag-burnout. So although normal nga ma-burnout ang kakatabo niya. So na di ta mabag-os na. Pero maning kalawigon nga inuras na gani ligad to March man to I think, no? February. Mga 2 hours man, alas 8 sugod, imidya, igo ng sigam, alas 11 imidya. Ate, sige, may maging pagbigyan kita sa piyakalin niya, ang chief, no, sang member Consumer Integrated Services Division, si Ma'am Eunice Pasaylo Castillon. Ma'am, good morning. Live ka sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Ma'am Eunice. May nga Bombo Pons, kaya sa tanan nga mga member consumer owners ng Seneco, nga kapalamati subong sa imo nga programa. May nga sa tanan. Alright, no? So ikaw na lang ang nalabot amon, ma'am, to explain, no? So sa natabo kagabi. Officially, ang report ni Seneco, ano ginanatabo to, ma'am? Okay, Bombo Pons, mga past midnight, 12:19 sang kagahon, no? Nag-activate ang protective equipment naton sa Bacolod Reclamation 69 kV. So affected sila nga aton Gonzaga substation kag ang reclamation nga substation. So right then and then nag-service tayo ng aton nga linemen. So aside sina ato 1:39 naman sang kagahon, alauna sang kagahon nag-trip man ng aton Bacolod Bata 69 kV. So samtang ang isa wala pa power, nag-trip man ang isa naton ka 69 kV. So kabalo ka Bombo Pons, may ala kita mga protective equipment na ginabutang sa linya. So, these protective devices na Seneco nga ginbutang is to protect both the equipment
kag ang nagtandog sang aton nga linya. Kung may photo nga aton linya, ga-activate na sa, for example, may nagtandog na nga dahon or sang kahoy or may na-detect sa nga may something nga nag-tap sa iya to protect that person, no? Considering nga niya tawo na siya. To protect also sang linya man ko, matrip na ang aton nga line. So, matry na si Seneco energize afterwards. I-try na ni Seneco kung magkagat or magsulod ang linya, ginamin, may ara lang to nga may natandugan lang ang aton nga linya. In the event, so amo na siya natabo kagabi, in the event nga hindi magsulod ang linya, ginamin, may ang power, ginamin, may trouble gid sa aton nga line, nga mo na kina-survey na ang cost. Right then and then, sa kagahon, nag-deploy kita, 24/7 ng aton operation, nag-deploy kita sa aton nga lines para mag-survey sa aton nga linya. Okay. Okay, so, kaya na, no, nakita naman nga ang National Grid Corporation, may ara man sila nga ginpagwa nga advisory. That is also, ang gina-mention ko earlier nga kaagahon bumufons, that is for Bacolod. May ara man to sa outside Bacolod, ang bago, kag ang southern nga part, sang aton nga sumag, affected man, sang stripping man, no? Sang Bacolod 69 kV, San Enriquez 69 kV ni NGCP. So, kung nagtawuntang sequence of events, it's not only Seneco, also ang line man ni NGCP. Correct. Nag-trip man sang kaagahon. So, not only Seneco ang affected dito, but also ang portion sang Noseco, wala man subong power. Sakto na, no? Kasi bago ko lang interview si Ma'am Michelle man, no? Ma'am Eunice, no? Pero, tiyan mo lang galing ginaano nila, blabang, ang estimated time nga ma-restore ang power, ano kadugay, naging isa ka oras, pati naging kuno kadugay. So, ano mga explanations na ito na binang labot pa 2 hours, no? Or sobra pa, 2 hours and a half. Oo. Yes, that's true, no? That's true, Bumbafons. So, bongga, coordinate kami closely sang aton nga technical team as to the, gid root cause, gid, no, sang aton nga interruption. And tiamo na ang initial nga ginatag sa aton is the activation of its protective equipment nato. So, may mga protective equipment kitang ginbutang na-activate na sa amo na nga ga-cost tripping. Amo na ba naman batian niya nag-trip naman. Nag-tripping just like man sa linya ni NGCP. So, we want to have a big picture of it. Nga ba lang ang natabo galing kay Seneco, hindi lang diri sa aton, but also ang line man ni NGCP, which kung makita naton kahapon daan Bumbafons, kagabi medyo nag-ulan. So, arang may ara na siya nga kung tamaan ka init, halin sa init ka gulpi mag-ulan, ang formation sang dust balang yabok sa insulator naton. So, during normal weather condition, ang dust na nag-form sa insulators naton. So, when they get wet, kung mabasa sila, they automatically become conductors resulting to short circuit. So, isa na sa mga ginalantaw taman nga posibilidad nga nag-trip ang aton nga linya. But nonetheless, that is true, no? Since taman gid kalawi, nga gid kami pasensya sa aton nga consumer, kag rest assured ginahimo ginamon ang tanan para mapabalik ang aton nga power kay kami man diri apektado man tanan, no? And ma-update kita karon kung ano gid ang mga pangayo kita sang gid thorough gid nga report ng aton nga technical team. Update sa Bumbafons. Pero ma'am, ang mga pag-trip sang feeder, humalin pa ni sa una, biyan ginaya sa control ni Seneco, no? Yes, Bumbafons. May ara gid nga kung makita niyo bala, no, for those consumers naton nga ga-follow sa aton nga Facebook page, makita niyo isa nga may mga toko nga ginapicturean si Seneco. Okay, may mga kahoy sang nga nagtandog nga ato na tong ginpang-uto doon may mga bat pa na nga makitaan tong nagtandog sa aton nga linya, gina-trip off yan, gina-tripping. Na-explain ta kaina nga that is to protect the line and kung sino to yung nagtandog. Eventually, kung wala man lang problema, gina-turn on, gina-try na online ni Seneco, maradyohan na sige, turn on, try pa di. So, kung mawala problema ang linya, mabalik na siya. Amo na ba lang manotice nyo? So, pila lang kami minuto, nagpatay, dayo nagsiga. So, diretso na. Because may nagtandog lang sang line naton. Pero kung wala, amo nang natabo sang kaagahon, no, kapag hindi kita pasensya, kag pag-ichindi sa aton member consumer, kung wala nagbalik ang power, ginamin may trouble. So, non-stop man na aton nga mga linemen, kag aton nga telephone operators, diri sa aton nga
SOD sa atong emergency nga office nga makita gid bombo phones kag eventually tani mabalik gid dayon ng kuryente. Okay, sige lang, no? Tiyan mo na. Kay nagalawig na because nga may mga linya ko isa nga damage ti kinanglan kay uhon man to antes nga i-restore gid ya ang feeder. Yes, that's true, Bobo Cons. May ara kita nga naglupok ang mga transformer, so we have to withdraw and to replace the transformer. Or sometimes may ara nga ang aton nga poste nagkalatumba or nabali, which we have to madagdag naman tada linya, mapait bag nga linya. So man siya ang mga medyo madugay gid nga medyo malawig nga ulubrahon. All right, sige lang, no? At least na Bobo Cons. Yes, ma'am. Bombo Pons, sa aton nga member consumer owners no sang Seneco, we are trying to communicate to all of you. Hindi man hindi ka man permi maka-interview because lain man ang radio sa ang program sa radio station. We are trying to communicate with you sa aton nga Facebook page. We are spending time gid nga maka-update dira no as much as possible the fastest way nga mahimo namon. So kung may ara pa nagapamati subong kag wala pa naka-follow sa nga Seneco official nga Facebook page, gina-invite gid namon mag-follow kay gina-post tanan nga update kung may ara man lang kita makuha na sa technical nga team naton. All right. Sige. Wala problema. Anyway, Ma'am Eunice, thank you gid no sa nga time, ma'am. Good morning. Thank you so much, Momo Pons. Kag sa liwat sa member consumer owners ng Seneco, kapangay kami pasensya sang inconvenience nga na-experience naton tanan sang kaagahon ni. Rest assured nga rang every time may ara nga power interruption, unscheduled power interruption, gina-actionan ta ginadayon. Sige. Okay, wala problema. Salamat gid kag good morning sa liwat, ma'am. Thank you, sir. Okay, no si Ma'am Eunice Pasaylo Castillon ang chief member sa Consumer Integrated Services Division, no, o kan MCISD, no. Ba dumanga na si Sir Welby, no, sa una nga ginakuha naton, no, gina-interview dira sang siya pa na ang head. But subong si Ma'am Eunice na sa pag-speaker. So depende na sa inyo, no, kung anong pagangop nyo da. Importante nga taga-taligwa ini sila nga maka-speaker isa-isa sa sining burnouts, no. Muna ng resulta, no? Kita nyo nga ginaduso ginaton ni ko. So why man gaduso but ting aton para man lang sa pagkuanbla kaayos ang serbisyo sa Seneco. Ako yung papabor na lang ko yato sa GBE. Kay ko si Seneco alone lang ya putos na sa utang, no? Hindi nakapang-ilis ganito sa mga daan nga transformers. No, nga nagalulupok ti pagkuasa na way na taga-bakal mo. Sa mabagong transformer way na taga-bakal kay ti way na pundos Seneco, no? So pagsulod ni GBA, ti tanan na rehabilitate tanan na, no? Punduhan na kay ti balo na magita ano mga rason na bilyonaryo, no, nga makapang-ilis sa mga equipments naton. Bakal ta na mga bag-o nga mga transformers na hindi madaan nga panghabuy tanan na, no? Kay ko isa hindi pagtagalo nang mabato bala sa trip o panay, kung man ba pag trip sa feeder hindi mapektuhan ba transformer, hindi maglupok, no? Steady lang gid na sanay kay para nga kaya mo nang isa sa marasong ko sa nga tinagalawig pa kay islan pa to antes energize mo, no? Ang bilog nga mga area. So mo na so magandaan na ni ang makamitan ta feeder tapang butangan ta na day mga tawo nga mapulaw ginaiya kung gabi da. Kag adlaw nga ma-duty ginada di blata. Para kabalo na yun, no? Soldo tod monitor man na ni Seneco but ti ang team dapat ara na dada para nga insigida i-secure ang pagkayo kay in a matter of pila ka sa Iloilo ay nagkakatabo mo ni Klagwig to no sa more power to. Pero ang cost sa GCP pero ang iyayalin niya sa more power, no, alawig nagadasig lang niya kay because ang sining mga troubleshooters naton nga damo amo nang bintaha sa anyway tama na bantayan nato na. Kaya kung ginapormisa ni JVA mo, kung mapastaw ganin ni sila, at sila naman tirahon ta, sila isugid lang kamo. Pero tuhuyaan man sila, kaya mo ning pangako nilang pag-improve sa serbisyo ni Seneco sa mga konsumidores. Alright, sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Balikan naton, no, ang pila ka mga impormasyon naton, kag mga balita, no. Standby ka mo dira, may mga report pang patrol. Bobo Grayson Ubaton kag report ni Bobo Mia May Francisco nagikan sa bayan sa Bacolod City Government Center. Magabalik kita, no, sa ato sa ring mga kabombo pagkatapos gilamang sa mga importante nga mga pablo. Standby.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Bombo Radio Philippines presents ang 14 ka estasyon sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw ni Jesus. Ikaapat nga estasyon, ang pagsugatanay ni Jesus kag sang iya iloy. Pamalandungon ta ang pagtulokay ni Jesus kag ni Maria kag ang ila balatyagon. Yari makita naton si Maria, isa ka matutom nga sulundan, ang tig-una nga Kristiyano nga matuod, wala magpalagyo kag wala maglikaw sa oras sang pag-antos kag sang pagsakripisyo. Nag-atubang siya sa iya anak, walay sapayan sang iya dako nga kasubo. Ang bugos niya nga tagipusoon nagbuylog sa iya kasakit. Siya ang aton huluwaran, masunod bala naton siya, bisan mabudlay sa aton. Makasakripisyo kag makaantos bala kita para sa iban, makabuylog bala kita sa pag-antos sang mga masakiton. Imol, ginpatumbayaan, ginpigos kag sa tanan nga mga nalisdan. Si Maria ang pinakatutom nga babay nga gatudlo sa aton pagtuman sang aton pagkakristyano, suno sa ginbilin sang iya anak. Together with the whole Christendom in remembering the passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. This is Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor
Aton nga palatuntunan, kwanto lang ang pinakadugang ma-report sang aton sa ding Beat Reporter sa Bacolod City Government Center apon sa kay Bombo Mia May Francisco ang mga preparasyon man no kay madirektiba sang aton nga Bacolod City LGU sa aton mga kapulisan sa pag-obserbar sa sading Semana Santa. I-check naton sa piyakalinya Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report, Kamin. Mga kabombo, bombo phones, preparado na ang syudad sa Bacolod para sa pagsaulog o pag-commence ng Semana Santa, bombo phones. Ang mga security plan sa pagpanguna sa Bacolod City Police Office. Sunod sa pahayag ni Attorney Cesar Distrito, ang spokesperson Mayor Aldo Benitez, na nagdeklara na sa full alert ang mga kapulisan pag pamuno ni Colonel Noel Alinio kag mayara abang upon sang mga i-deploy nga mga kapulisan sang para sa checkpoints, police assistance and motorist assistance abang upon sa mga points of entry, especially sa mga terminal sa Bredco Port, sa Banago Port, abang upon base sa instruction ni Mayor Aldo Benitez kay mayara gid dapat sing motorist assistance para naman sa mga nagabiyahe pakadto or pasulod sa syudad sang Bacolod. Kagabong pons mayara man sang mga manugabantay, especially mga kapulisan para sa mga religious activities, mga prosesyon kag sa tagsa-tagsa ka simbahanan diri sa syudad sang Bacolod. Kag ang napulo ka mga police stations ang present gid sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga area of responsibilities wala labot bumapon sa mga kapulisan nga ipang-deploy sa nagkalain-lain nga mga kasimbahanan para naman niya ma-secure ang mga magsimba, mga tawo nga magpadulong sa kasimbahanan na bumapon. Bombo Pons, para sa dugang detalyer, kag pamatian naton ang pahayag sa spokesperson ni Mayor Aldo Benitez, si Attorney Cesar Distrito. Okay, sige, no? So, si Mayor, subong daw on leave siya, no? Bombo Mia? Yes, Bombo Pons, ginpatigayon nga press con kahapon, wala si Mayor Aldo Benitez. Si spokesperson Attorney Cesar Distrito lang danay ang nag-held sa press conference kahapon. All right. On the preparations of the cities and the Bacolod City Police Office, Colonel Alinio had sent us yung mga security plans that are to be well in place before sang Wednesday, which is the start of although the Holy Week starts now, pero ang gid is on Wednesday, they have established, number one, they have declared as full alert, parang tanan ng mga kapulisan ara gid. Second, they will establish mga checkpoints and police assistance and motorist assistance. So police assistance will be put up sa tanan ng mga point of entry. Like for example, sa aton series terminals, sa mga terminals for out of town. Then sa aton dira sa Bredco Port, sa Banago Port, they will put up also police assistance. Or even sa mga churches also, where there will be religious activities. According to Colonel Alinio also, upon instruction ni Mayor Albi, they will also be putting up the mga motorist assistance. Kasi siyempre, as Holy Week, considering of the tradition sa Holy Week, there are a lot of people going out of Bacolod. So, may mga motorist assistance sila nga i-assign. And also during the time where there will be religious activities like ining mga bisita iglesia, like ining processions, there will be police visibility as per instruction ni Mayor Albi. Numbers, the present number of the police would be present considering there is a declaration of full alert status. When there is a full alert, tanana siya nga mga even ang mga leave nga mga policemen naton canceled na ang ila leave. So meaning the entire police force and the 10 police stations would be present sa ilang mga istasyon kag sa ilang mga area of responsibilities
on top of the i-put up nga mga motorist assistance center kag police assistance centers. Based report ni Colonel Nino, there is no probable threat sa Bacolod at this point in time. All right, Bombo Mia. Amo na, no? Dapat naka-full alert kita, no? Kay make sure to gid. Bombo Mia. Yes, Bombopon. Kaya mo ito ang mga preparasyon sa Bacolod City LGU kaupod man ang mga kapulisan para naman niya ma-ensure ang safety sa residente kag mga individual Bombopon para sining Semana Santa. All right. Sige. Salamat gid Bombo Mia. Bombopons para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, inisi Bombo Mia Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat no sa report ni Bombo Mia May Francisco nagikan sabay sa Bacolod City Government Center no diri sa aton nga pagpangalagad. Ti amo na siya no ang assurance nga ti matagan masang safety ang aton sa nga mga pumuluyo no nga ti naga gwa no so ang medyo magutok-gutok subong nga mga lugar amo ning ato ng mga kasimbahanan no so ang mga malls ti Biyernes Santo grosarado na no so balik Sabado de Gloria so sa mga kauturan naton make sure ta nga ti magbiya kita sa aton si tagsa ka mapuloy-an sa ito itaman no nga nakakandado ina kag kun may tawo man gid no kun kabataan make sure gid nga bilinan ina sang mga may edad-edad ka para nga magbantay sa mga kabataan kag hindi kuan bala kay budlay na kasi mabuyo sila hampang makita nila da ang mga kun ano da pero sa mga lighters ni bala ho mga posporo hindi nyo na pag-ibutang sa malabot sa mga kabataan no kalampangan nila ka magluntad ang sunog away taman no ginapangayo no ang ina nga mga kuan ano nga mga sitwasyon no so lain gid no kun nagahalong kita no sa aton nga mga hilikaton, di ba? Amo na dayang aton, no? So hindi ta pagbabayaan ko galingon ta, no? So kapulisan ta ti make sure man nga nagaroving kita sa aton tagsa ka area of responsibility especially gabi, iti iban niya kung magsimba mga kauturan taga bantay sa lakayam lang mo, no? Bantay lang way tao balay ka magpagsalakayon, no? So kidahuman kay basi bala, no? Makasulod ka mo sa hindi amo nga balay bala nga ti bitbiton yung ulo to pa gwa bala. No, sa balay mo ng halungan. No? Kabataan na bito, mabitbit ulo yung kapag gwa sa no, ano yan ang itsura niya. Ang ginabitbit yung ulo niya pagwa niya, no? Sa pamintaha sa galingo, sa isang pareho nato, hindi na mayo. No? So, kalaglagan lang ang malabutan niyo sinatra. Anyway, sige, no? So, enjoy lang kita, kag mag-observar sa sining Semana Santa, sining Martes Santo, no? So, buong presentasyon pet sa 26 na kita, no? Sa bulan sang Marso, tuig 2024. Standby na! Sa mamatahom nga madrama, masunod na ang Misteryo sa Kaboy, alas 10, tubtob alas 10:30, once there was a lab, alas 10:30, tubtob alas 11, tubtob alas 11:30 ang recuerdos. Sige, medyo lang rin tiyempo na to na, no? Ang inyo lagad, Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod na pagpumantik para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! As we commemorate the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ, kabay pa ang aton madumduman gid kung anong tinutuyo ang iyang pagsakripisyo kag pagpalangga sa aton talatanan. Ini si Congressman Greg Casataya, padayon nga nag-remind sa aton no, ang pagpalangga dapat aton himuon tagsakit kadlaw. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. May this Lenten season be a time to reflect, to heal, and to grow in our relationship with God. Inisikap Inday France, kagaupod kay Congressman Greg Casataya, we are wishing everyone a blessed and a fruitful Lenten season. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Natulugan gali ako.
Kagari maghihapon ako diri sa nahamtangan ko. Ang vampira? Ari naman siya. Mapakuno-kuno ako nga nagkakatulog. Nagdulog siya sa ako na tupang. Ginkuha niyang backpack ko. Hoy! Bag ko, ina! Abi, ina! Giputong niya ako. Hoy! Sa din mo ako dalon. Buying tumot ko, ha? Buyi ako! Nagsaka kami sa hagdanan. Ari na kami sa ibabaw. Nagtulog kami sa atubang sa portahan. Banyo, ina. Magpaligo ka. Hindi ko gusto sang babae nga mabaho. Mas baho ka sang sa akon, eh. Hala. Wala man ako sa nakita nga reaksyon sa nawong niya. Ang almohadon, puluton ko, ina. Kagihaboy sa iya. Aring imo, ay. Nagbalikid siya. Naigo ko siya. Impacto! Maligno! Laway! Baho! Mabaho nga impacto! Laway nga maligno! Pisit! Wala man lang siya sa ginbuhat. Ginpawalaan ang niya ako. Kana may ipatay vampira subong, ah! Ginkandaduhan kong kwarto. Naginbutangan ko kay Rona. Ginhungod ko nga amo itong kwarto nga ipagamit ko sa iya. Amo yun ang pinakasecured nga kwarto sa balay ngayon. Ang buhaton lang niya, amo ang magtulog kag magpaligo. Samtang wala ko sa balay ngayon. Kag hindi niya dapat nga makita ang pinting sa basement. Hindi ako gusto nga makita niya. Ngang amo nga painting, among gamiton ko para nga makalambot ako sa lugar nga kadtuan ko. Sa iya mga mata, simple lang ang amo nga painting. Wala sisang ideya. Nga sa isa ko lang kahutik, mangin isa ini ka portal. Nga among ginagamit ko para nga makasaylo-saylo ako sa iban nga lugar. Makita ko sa akong kisipan nga wala siya sa kwarto nga ginbutangan ko sa iya. Tuman sa iya kay isog. Kagkapangahas para sa isa lang kaulipon. Apang sa piyak sina. Nagakalingaw ako sa iya. Kag mabatian kong tawag niya sa akon sang kunano. Kaglabaw sa tanan. Wala siya mahadlok sa akon. Kakig ang una ko nga makita sa iya mga mata. Kagkaina. Nakig siya nga ginhambalan ko siya nga mabaho. Ay. Nga bala nga nagihum ako. Kag makita ko sa akon kaisipan. Ang nagapalamula nga guyan ni Runa sa kaakig sa akon. Bisan anhon ko. Bisan anhon ko nga ibaliwala si Runa sa kaisipan ko. Apang pilit siya nga nagapanagilot. Kung sa hindi ako makapati sa ginbuhat niya sa akon kaina. Ginhaboy niya ako sang ulunan.
Wala pa sa may nakahimo sinasakon. Siya pa lang. Kag hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko sa iya kay ina. Gani husto lang ako nga magtulok sa iya. Sa baylo nga makig, nalingaw pa gani ako sa iya. Subong ko na siguro. Siyang babaeng ginapangita ko. Siya ang maghahatag sang katumanan sa handom ko nga pagtimalos. Hindi ako makahangop kung ginatulok ko si Rona. Makita kong kinaiya sang isa ka babae nga may bahin sang kahapon. Sino ngalan mo? Pasensya ka na, Ginoo. Ang mga prutas lang nga ilahas ang tuyo ko sa duog nga ini. Sige. Mauna na ako sa imo. Madali lang. Nga, Ginoo? Hindi pamilyar sa ako ng nawong mo, miss? Kinahanglan gid bala nga mangin pamilyar sa imo ang kada nawong? Paano mabuhi nga mataway ang isa ka tinuga? Nga gusto lang nila amo ang malino nga kabuhi. Kung sa kada sugata niya sa mga tinuga, kinahanglan niya nga ipakilala ang iya kaugalingon. Hindi amoy nang buot ko silingon. Kag hindi na nga akong intensyon. Kun amo? Ano? Nga ginausisa mo gid ako sa ngalan ko. Gusto ko lang ikaw nga makilala. Para sa ano? Para itudlo ako sa mga soldado sang reyna? Kag dalon ako sa akon kapahamakan? Kabaylo sang pilak o kon bulawan? Anong buot silingon sang ginahambal mo? Buy ako. Gintiklod mo ako? Dira ka na. Nagdalagan siya pasulod sa kuiba. Sang mabatian niya nga may nagapadulo. Masulod man ako sa kuiba ngayon. Sirado ng kuweba. Gintakpan ko ini isang dako nga bato. Isa ang kuweba nga ini sa mga paborito ko nga palahuwayan. Tagsa nga hindi ko gusto nga magpauli sa teritoryo namon nga mga vampira. Kag kung makita sa mga soldado nga sirado ang kuweba kag natakpan sang dako nga bato, hindi na sila magpangahas nga sudlo ng kuweba. Hindi nila pagpinsaron nga isa ka mahuyang nga babae ang nagapanago sa sulod. Kundi isa ka vampira nga nagapahuway kag wala pa nakagwa. Nagdulom na ang sulod sang kuweba. Tungod sang dako nga bato nga natabon sa puwerta. Ang babae ato siya sa unan. Kag nakahimo na siya sang kalayo. Palapitan ko siya. Arin ako sa tubang sang kalayo. Patyon ko ini. Uy! Ngangagit patay mong kalayo? Mapanimawan sa guwang aso. Hindi mo man siguro gusto nga mahibalaan sa mga kaaway mo sa guwa? Nga isa ka babae nga ari dire? Kag hindi vampira? Kare ka. Dito kita mapadayon sa pagsugilanon sa unhan. Kaya hindi mabatian sang mayong aton pagsugilanon. Dali. May, sa diin mo gid pala ako dalon. Sa luwas nga lugar para sa imo. Ano? Oo. Kagabaylos nga akong pagbulig sa imo. Isugid sa akon kung sino ngalan mo. Kag kung sino mga kaaway nga ginapanaguan mo. Wala siya nagasapat.
Nagapabaya na lang siya samtang ginauyatan ko. Uyatan ko siya sa kamot kag padayon nga maglakat. Ang kuweba nga inay ang palahawayan ko. Ako si Dante. Isa ka vampira. Dante? Dante? Ikaw ang nag-isahanon nga apo sang soldado nga tampad nga sumulunod sang hari sang una? Si Dalmasyo? Kilala mo si lolo ko? Sa sugilanon sang napatay ko nga amay. Wala na sila pareho ni lolo. Tungod gin pamatbatan sila sang kamatayon, bisan wala sila sang sala. Kundi nagapadayon sila nga tampad sa hari. Ang akon iloy, napatay sa pagpangapin sa akon. Bag-o lang ako sa lugar nga ini. Kag nagapangita sang luwas nga pagahamtangan. Ang akon tiyo, nga nagaisahanon ko nga kadugo, wala sang handom kundi ang magpahamot sa ngalan sang reyna. Ginakamang niya ang mga ara sa posisyon. Pati mga soldado, handa nga buhato ng tanan. Handa nga ipangbayad ang bisan ano, pati na ako. Sa diin ka nga balay nagadayon, subong? Sa teritoryo sa mga duwende. Ang amay nga duwende lang ang nakahibalo sang akon matuod nga ginhalinan. Nanginabyan siya sang lolo ko. Wala mo pa masugid sa ako ng ngalan mo, miss? Celsa. Celsa ang ngalan ko. Ang vampira nga si Coron amo ang akon amay. Kag ang lolo ko naman, amo si Kamlon. Ang suod nga abyan sang imo lolo nga si Dalmasyo. Mga tampad nga sumulunod sang hari, tubtub sa katapusan sang tion. Gusto si Silsa. Si Kamlon kag si Dalmasyo. Ginpamatbatan sang kamatayon. Tungod wala sila nagtalikod sa hari. Gin-isa-isa ni Reyna Safira ang tanan nga sumulunod ni Haring Hades. Nga nagpabilin nga tampad. Kag naglambot inatubtob sa henerasyon sang ako namay. Nga ginpasibangdan sa mabugat nga sala. Kagin pamatbatan sang kamatayon. Sang hungod nga ginsulong sang akong iloy ang katalagman. Nahangpan ko sang lubos ang tanan. Nga ginlamon sang tuman nga kasubo. Tungod sang pagkadula sang ako namay. Ginhimo kong tanan para malingaw lang siya. Apang nagapangitagid siya sang iya kapahamakan. Nagmadinalago na nga ako iloy sa pagpatay sa soldado nga nagluib sa ako namay. Kag nagpakalain sa iya sa Reyna. Apang kabuhi man niya ang nangin kabaylo. Kag sugod sa napatay nga ako niloy. Ang nangin puluyan ko, amo ang lasang. Kag hindi ang paborito ko nga kuweba nga natago sa tanan. Ang mga soldado nga nagalugos sa mga babae nga ulipon, ginapamatay ko. Ginasunog ko sila sa kalayo, hindi gani sa adlaw. Kasubong ni Lolo kag sa nga ako namay. Hindi ako magluhod sa isa karay na nga tama kalain. Sakon sa gahom, kaginagaw lang ang trono. Magapabilin nga si Haring Hades ang kilalahon kong hari, tubtub sa katubtuban. Kasubong sang akon mga kadugo. May ihambal ako si mo, Silsa. Ano'y na?
Pagabuksan ko nga kung paborito nga kuweba para sa imo. Kung gusto mong iban nga lugar, magluwas sa teritoryo sa mga duwende. Tawag lang ako. Ari ka bala permi sa lasang? Oo. O kung hindi gani, sa mga teritoryo nga malayo sa palasyo sang Reyna. Kag sang iya mga sumulunod. Kari ka, mapadayon kita sa paglakad. Up. Up. Sa isa lang kapitik sang iya mga tudlo. Nagsiga ang mga sulo sa amon alagyan. Ara, masanag nang aton ginalaktan. Kag hindi mo na kinahanglan nga taguon ang imo katahom sa akon, Silsa. Pwede mo na nga mahukas ang bandana nga ginatabon mo sa imo nawong. Tugti nga makita ko ina. Isa ako ka bata sang vampira nga wala sang nahibalan. Gusto ko nga makatuon sa pagbato. Pwede mo bala akong matudloan, Dante? Mas gusto ko nga hakson ka sang sa masakit sa mga ensayo. Ensayo, anay. Antis hakos. Pwede? Abi mo, nalipay ako na nga nakilala ko ikaw. Nga man. Tungod na kaangkon ako sang kadampig. Ako man. Kung kapoy ka na, mapahuway anay kita dre. Tungod malayo pang guwaan sang kuweba nga ini. Magabian sa dagrinyos pagpamati ang batahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto, ayas una naton ginapahiga. Estasyon, sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw ni Jesus. Ikalimang estasyon, si Simon Sereneo nagbulig kay Jesus. Ni sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885. Sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Sa balot, santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Hara, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, anghel sang kabuhi ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Ate kong gidbalaanay kung naglakat ka na. Dapat wala ka nagibi. Kay bisan wala na ko dire. At ipanon ko man gihapon ikaw. Makita ay gihapon kita. Duawon ko ikaw dire kung makagwa na si tatay sa prisuhan. Paano kung hindi siya makagwa? Basta akong bahala dira. Magabyan kita. Friends forever, hindi bla? Oo, forever. Mapungko ko diri sa tupad mo, ha? Ulaton ko na lang nga magayo ka. Kag among paglakat. Di, paano kung hindi ako mag-ayo? Tanga! Pwede ba lang nga hindi ka magayo? Hindi ko gusto yung nga mag-ayo. Para hindi ka makalin. Payuhon ko ikaw. Gusto mo gidya nga magpalagyo? Oo eh. Pero gusto ko man nga mag-ayo ka. Kaya kaluluoy si mo. Doon sa may balatian nga TV. Ano nang TV? Amo nang masakit siyang tao nga nagasagad bala siyang ubo. Tugtog nga mapatay sila. Hala? Oo. Abi mo? Amo na bilang masakit siyang amon tupad balay sad to. Nga daw kalabirang iyetsura. Kag hindi ko gusto nga mangin kalabira ka. Kay madugang ng laway mo. Hindi ko gani laway, ah. Oo na. Sige na lang. Gwapa ka. Magpasalamat ka kay nagamasakit ka. Kay kung wala. Kinatapa ka sunlog. Che? Panoy? Ah? Pwede bala ako nga makaupod sa pagpalagyo mo? Ah?
Ngaw. Hindi naman ko di. Kay permi ko ginaway ni Maika kag sa mga abiyan niya. Deson, permi man ko ginaakika ni Manang Layda. Oo man. Kaloloy lang si mo. Kung wala na ko di, sigurado nga ihig-ihigon kanila ni Maika kag Gigi. Maupo na lang ko sa imo ah. Hindi kuya gusto nga magbulagay kita. Sige ah. Pero hindi ka maghahod ah. Sundon mong bisan ano nga ihambal ko sa imo. Oo ah. Abi mo, hindi man ko gusto nga magbulagay kita. Mabuot si tatay. Sigurado nga inakupon ka niya. Matuod? Oo. Tagduan ka pa niya nga mag-magic. Magic? Oo. Nag-magic siya sa mga baraha kag kwartaya. Ah? Paano? Ginatulon niya mga ini. Dason, nagagwa siya palad. Aba? Kanami sinai. Magic. Basta magpaayo ka dayon ha. Tapos, pag pauliliwat ni Manang Layda, malagyo kita. Oo ah. Hindi na kita sinamagbulagay, tob-tob siya no? Bantayan mo ko? Wala na sang maaway sa akon? Tilawan na nila nga mag-away si mo. Kaya ako gayt ang makaaway nila. Hoy, Panoy? Ano ang ginabuhat mo dire? Ha? Manang Layda? Hindi ka pwede dire. Basi kung malatnan ka sa nilanat niya kag ubo. Gindalan ko lang sa tubig si Hara. Kaya nabatian ko nga nag-aubo siya mo. Mabuot ka man gali. Abi ko anay kung hindi mo type si Hara. Nga nga daw nagapangaluyag ka na subong. Hala? Hindi Manang Layda ah. Mag-abyan lang kami yan ni Hara ya. Sige na, lakat na. Magwa ka na diri. Oo ah. Bye-bye, Hara. Bye-bye. Manang Layda, ano nang dala mo? Budong ini, paimnon ko ikaw. Oh, Ari, nga. Kapait. Aring tubig, oh. Salamat. Manang, ano nang nagapangaluyag? Siling ko, si Panoy nagapangaluyag sa imo. Buot silingon, gusto kaniya. Oh, matuod. Gusto niya ako forever. Wow, may forever ka pa nga nahibalan, ha? Sige na, magbalik ka na sa pagigda. Kag magtulog ka, para mag-ayo ka dayon, ha? Oo. Tingwaon ko gid nga mag-ayo dayon na. Para dalaw na ko ni Panoy sa iya pagpalagyo. Deson, hindi na kami magbudagay pa. Hindi na. Amo na inigin siling ni Panoy nga gabi nga malagyo kami. Tapos na nga bang plano? Siling niya, hulaton ko nga pagpanihol. Kagamong pagwa ko diri sa kwarto. Mapakuno-kuno ko nga makadto sa banyo. Kag siling ni Panoy,
hindi na kami magdala sang kung ano nga mga gamit. Kay istorbo lang na. Baklan lang kuno ako ni tatay niya sang bago nga mga bayo. Hara! Nga wala ka pa nagtulog. Kaulagan sa imo dira sa hiligdaan mo. Bitukon mo. Ala, si Panoy, nagpanihol na siya. Ba? Ano ina? Baho aso? Mabangon ko, manawag ko diri sa ako niligdaan. Sa diin ka makadto, Hara? Lantawon ko kundi nagalin ng baho. Aso, kadamol. Sunog! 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 May sunog! Oy! Pito! Ang mga bata! Hara! Pagkamang ka! Hindi ka makaginawa! Nanot, dagpad ko. Hindi ko maginahawa. Tumatlipong ko. Ba, nagaigda na ako diri sa kama. Tagsiman ng sita, nagapungko sa akong tupad. May putos ang nawong niya kag braso. Kag may ara pagid sa liog. Manang sita. Oh, Hara? Ay, salamat kay nakabugtaw ka na. Hara, day, wala na ang balay alaypan. Kag hindi ang tanan mo nga kaupod na luwas. Ano? Nga? Nasunog ang balay alaypan. Si Panoy? Wala pa siya nakita. Apang madamo sang bangkay nga hindi na makilala. Ay, hala. Sila ni Butsok. Ara man sa pihak nga kwarto sini nga ospital. Kay nasunog ang ilalawas. Si Panoy. Din si Panoy. Wala ako makahibalo, Hara. Panoy. Gusto ko yan nga makita si Panoy. Gusto ko siya nga makita. Oh, luwas na sila ni Pidok kag Layda. Sa diin sila? Si Layda, nagpauli anay sa ila. Amo man sila ni Butsok. Kag ang iban pa nga bata, nagapabilin diri sa ospital. Kay grabe gid ang lastro nila sa lawas.
Kag ikaw, kung makagwa ka na diri, dalon ko ikaw sa balay. Ari na kami sa balay ni Manang Sita. Pareho man kadako sang balay namon ni Tatay Lucio sadto. Hara, diri ka anay maistar sa akon, ha? Ba, may babae nga nagatulog sa akon. Kag daw akig siya. Siya si Manang Stella. Siya ang kaupod ko diri sa balay. Wala ka na gani isang obra? Nagdala ka pa sang otro nga pala kanon? Kalaway pa? Bay, wala sang makadtuan si Hara. Ganigin pa ka maayo ko na lang nga dalon siya diri. Mangita ako sang bag-o nga trabaho May makuha man ako nga ayuda halin sa pamunuan sang balay alaypan. Bisan paano, makatibawas gid kita. Siguro lang nga makakwarta ka sa ginahambal mo nga ina, ha? May pagkaon bala dira? Bisan dinas da. Pwede na itong masudan. Kaya ginatamad ko ya magluto. Magtig-ang ka na lang dayon. Kaya ginatamad ko ya. Sige. Makaluluoy man si Manang Sita. Nakita ko nga mabudlay pa para sa iyang maghulag. Apang siya pang nagtig-ang. Stella! Hara! Dali na ka mo! Handa na ang lamesa. Mapalapit ako sa iya. Si Stella, ya. Daw ginasabihan nga siya ni Manang Sita. Ano siya ni Manang Sita? Hindi ka lang anay magwa karon sa gabi. Nga Kabugat pa sang lawas ko. May jutay pa nga impeksyon kuno ang akon mga pilas siling sang doktor. Ay, may upod ka man diri. Kinahanglan ko nga magbakas, no? Basi ko nalipat ka. Kakamahal sa mga antibiotics mo. Pasensya ka na, ha? Pabay ilang. Kay buwas mismo, asikasuhon kong kuluhaon ko nga kwarta. Papasimpalad na lang ko dayon. Basi pa lang kung mapasulod nila ako sa trabaho. Kag kung may trabaho na ako liwat, ipangako mo, ha? Nga mauntat ka na sa obra mo nga ina. Kag dire ka na lang sa balay. Bala na. Be, ano ba lang nga klase sang sabat ina Stella? Ano nga bahala na? Hindi bala mo inangging kasugtan naton? Sadtong ginkuha ko ikaw sa club? Dire ka lang sa balay, kay ako ang maobra. Kikatalaka na gani. Hoy, ikaw, kaon na, ha? Magkaon ka, samtang may pagkaon pa. Kay basi buwas, wala na. Makaon na lang ko, Wala ko rin gusto nga matabuin, eh. Nakahibalo kag id
Nga nangat tinguha gid ako. Agud nga makaangkon kita sang mayo nga kabuhi. Ginapilit ko nga mahatag sa imo ang mga kinahanglanon mo. Ang ginsiling mo sa akon sadto, sa ginpauntat mo ako sa akong trabaho bilang dancer sa club, nga maayong obra mo, kag bastante ang kita. Gani ka nagasalig ka lang imo sa mga limos? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Here's this goodbye. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Hara, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, Anghel sang kabuhi ko. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Ang 14 ka estasyon sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw ni Jesus. Ikaanom nga estasyon, si Veronica nagpahid sang guya ni Jesus. May isa pagid ka maayo nga sulundan, si Veronica, ang isa ka babae nga matutom. Siya naghimo sang buhat sang kaluoy kay Jesus nga nagtuga sang madamo nga pagyubit kag paglantaw lang. Siya lamang ang naghatag alibyo sa pag-apin sang kabuhi. Bisan kubos kag jutay ang iya masarangan. Sundon naton siya sang maalwan kag sapakon ang mga nagaantos. Paagi sa mga buhat kag sa mga pulong. Ilabi na gid ang nagaantos bangod sa ila pag-apin sang katarungan. GTX 500. Si Erin Grace paglumutan. Ako may sakit nga Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang Number 1 Basta Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream. Do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Will sing my Nakabati ako sang iya ginahambal kung grabe ang iya hilanat. Ginadaman siya. Sige lang ang hambal niya.
nga kuntani kuno ginsunog niya ang mga pagkabutang para nga sa kaayuhan sang tanan. Apang wala niya ina pagbuhata. Nga sunugon niya ina. Bangod, hindi siya kuno maghupot sina. Iya ina sang iya manghod nga babayi. Kag sang mapatay ini, ginkuha niya kag gintago ini. Kung kaisa, hindi tama ka anisto ang akon bana. Hindi siya siguro maluyag ang makawata ng mga butang dire. Sagulihi, nagluya ng bana ko. Daw si hindi na siya makahulag. Nagpamangkot ako sa iya kung anhon ko ang pagkabutang nga natago lang diri. Pero nagsiling siya nga hindi ko kuno paghilabtan ng mga pagkabutang diri. Bangod, pwede kuno namon inaibaligya kung hindi na gid namon kaya ang amon kahimtangan. Ina kun hindi pa siya mag-ayo. Pero hindi na siya makasarang mag-atipan sang ilimnan. May ara tawo nga handa magbayad sang dako nga kantidad. Agod nga makuha ang mga pagkabutang nga ini. Apang hindi magpasugot ang akon bana. Bangod hindi siya maluyag nga makadto sa malain nga kamot. Kag nagapati siya nga mag-aayo pa siya. Bisan nga nakahibalo ako nga hindi na siya mag-ayo tubtub sa no. Ano ang unod sang hunos-hunos nga sa jutay nga lamisa? May sketch dira nga jutay. May drawing nga jutay sang isa ka pintor. Hindi lang galing maayo ang pagkapinta. Apang suno sa bada ko, amuin na ang pinakamahal nga butang kag makatalagam tuni. Nakahibalo ka bala sang rason? Kung ano ang ginasiling niya ang makatalagam nga butang? Nga wala ka makasabat? Mas maayo nga hindi ka makahibalo. Palangga ko ikaw, Tony. Para sa imo kaugalingon nga kaluwasan. Phoebe, luyag ko nga sugiran mo ako. Hindi ko mabuhat, Tony. Para ini sa kaayuhan mo. Ang naghatag sang trabaho sa bana mo, amo si Mr. John de los Santos. Kag wala siya sang labot sa akon, bisan amay ko pa siya sa luwas. Akig ka bala sa akod, Tony. Pahalinon mo bala ako, diri? Hindi ko pagbuhato nina. Sana ako makapadayon sa pagpadalagan sa ilimnan ngini, kung wala ka. Sa pila ka adlaw, mga sawa ka na, Tony. Kag mahimo na nga makahalin ako, diri. Wala ako nagakinahanglan sang mapangasawa. Kag kung mga asawa gid man ako, wala ina sang epekto sa imo. Gani, ginakabig ko na ikaw nga hindi iban sa akon. Gani hindi ko ikaw pagpahalinon diri tubtob sa no. Maluluyon ka nga tao, Tony. Maluluyon ka. Apang sa pila ka adlaw, isugid mo sa akon ang sekreto mong ina. Hindi mag-abot ang adlaw nga ina, Tony. Kag kung mag-abot gitman, malayas ako diri. Matuod ba lang nga nagadala ka na? Oo, Ben. Nga wala ka magsugid sa akong dayon. Luya kang surpresahon ka eh. Nasurpresa matuod akong Mary. Kagbangod nga nagadala na ako, kinahanglan nga makasupot kita sang dako para ibayad sa ospital. Kag sa paalabuto naton nga anak.
Sa ginakita ko, mabuhi na kita sa aton mga inanak. Pangakoy na, Mary. Nakahibalo ako sina Ben. Abang, abisi mo kung matrabaho ako liwat sang hingalit. Ano pa lang gusto mo nga trabaho? Ben, luyag ko nga magpadayon sa pagtrabaho sa pawn shop. Bahala ka. Wala ako sa ginabuhat sa balay sa bugos nga adlaw kunding maghulat sa imbo pag-abot. Pero, kung magtrabaho ako liwat, makakwarta pa kita. Kag makadugang ako sa aton na tipon para sa aton mangin anak. Pagkatapos, temprano pa man ako nagkapauli sa balay Una pagani ako sa imo sa pag-abot diri. Kag antes ka mag-abot, nakaluto na ako sa aton nga panghapon. Mabudlay ba lang trabaho mo sa pawn shop? Mahapos lang. Siling sang akon amiga, pwede ako nga makasulod liwat dito. Kag kung duty ang mga customer, nagabulig ako sa tag-iya sa pagluto sang cake. Kag iban pa nga kalanunon. Hindi mabudlay nga akong trabaho, Ben. Kag malingaw pa ako. Sige. Kung ilang gusto mo, bahala ka. Ay, Ben? Salamat kita. Kaina pa ako nag-abot rin sa ako ng trabaho. Apang wala pa si Ben. Nga nagabihan siya sa pagpauli. Ari na ako, Mary. Ben, nga nagabihan ka sa pagpauli. May natabo bala sa factory? Ba? Kag nagapanimaho ka sang whiskey? Sanday Ike bala? Inpilit nila ako nga mag-one for the road. Kaya nagpasugot ako. Pero nagdugang pagid ang baso Hasta nga naglima na kabaso. Ano? Ben, nagpangako ka sa akon nga hindi ka na mag-inom sa makahulubog nga ilim nun. Hindi na ako magliwat. Napilitan na nga biya ako gali. Kamustang trabaho mo? Maayo man Ay, makahibalo na ako magluto. Gintunduan ako sa akon ama kung anong magluto. Wow! Makatilaw na gali ko sinisang manamit nga putahe? Oo Maghulat ka lang Kay ikaw ang una nga makatilaw sang akon nga ginluto. Nagabihan si Ben sa pagpauli. Ayhan, nahawira naman siya sa iya mga amigo nga mag-inom. Sunod sa iya, para lang ko nga mainitan ang lawas niya. Kay matugdang subong nga panahon. Para ko nga makuha lang ang kakapoy sang lawas niya. Bangod sa sobrang nga pagpangabudlay kun adlaw. Ay, sang una, kung makita niya nga nakapuya na ako sa pagpangluto sang amon panyapon, nagabulig siya. Apang subong, kung mag-abot siya, dayo na lang niya haplay, kag magtulog, bangod sa katuyo. Ay, hindi ko malimtan agad pangako niya sa akon sang una.
nga hindi siya magpahubog. Parehas ang ginahimo niya. Apang doon nalipat na siya. Kapoy na gid ako. Apang, hindi pa ako makapauli. May mga customer pa nga nagasulod sa pawn shop eh. Mary. Ba? Mary, Si Frank? Ang amigo ni Ben? Frank? mag-upod ka sa akon, Mary. Si Ben, na-disgrasya. Ano? Oo, nahulog siya sa truck nga iya ginadala. Agad na magdulong sa mga stocks. Dali ka, kaya hasta subong wala pa siya mampawan. Wala siya sang animo sang magalin ako dito. Maupod ako sa imo. Dasigang paglakat, Mary. Eh, basi kung ano nang natabo kay Ben. Oo, nagasunod ako sa imo, Frank. Ay, Diyos ko. Kabugat na sang tiyan ko. Tungod manugbataan ako sa madason nga bulan. Tumpukan ng mga tao. Sabihin na, wala pa siya makuha sa iya nahulugan niya simento. Diyos ko! Ben! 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 Wala siya sang animo. Ben! Ben, magbugtaw ka! Ben! Ara na galing gintawag nga doktor. Pagyanin niyo siya. Ang maayo pa, magpauli ka na lang, Mary. Dalo na mo sa ospital si Ben. Hindi. Maupod ako sa iya sa ospital. Hindi ko na siguro makabiyahe sa madugay. Maupod ako. Aragay? Mary, naano ka? Kasakit sa mga kunsyan. Kasakit. Hindi na ako makagwanta. Hindi. Nagapangko siya sa duta sa nangalubid sa kasakit. Naano balay ni siya? Mabata na siguro. Diyos ko. Ano? Hindi man ako makaibalo magbulig sa iya. Mangayo anay ako sang bulig sa akong asawa. Siya nang lang ang mabulig kay Mary. Diin na ako. Salamat kay nakabugtaw ka na. Rona? Ikaw gali. Nagbata ka na? Nagbata ako. Diin na siya. Ara sa imo tupad. Isa siya ka bata nga babayi. Siya nga ako, anak. Oo. Gindala ka diri ni Frank. Kag siya, ato paghihapon sa ospital. Si Ben, nalipatan ko siya. Kamusta siya? Amo man gihapon siling sang doktor. Ay hoo gali. Nagluto ako sang noodle. Magkaon ka anay ha?
Kay maluya ka kaayo. Sige. Maghulat ka lang sa makadali. Nagbata na ako. Samtang si Bena. Ato sa ospital. Diyos ko. Itugot man nga mag-aayod ayon si Bena. Kinahanglan siya namon sang amon anak. Ang ako na anak. Katahom sa iyo. Apa makita ko? Maniwang siya. Ay, anak. Palangkaon ko ikaw. Palangkaon ko ikaw. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream. Do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan na Ban. Will sing my song. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Invest in our planet. Protektahan kag salbaron ang aton planeta, ang kalibutan ukon Earth. Batok sa environmental degradation. Mensahe nagikan sa DENR Penro Negros Occidental. Resurrection of our Lord Jesus Christ, kabay pang aton madumduman gid kung anong tinutuyo ang iyang sakripisyo kag pagpalangga sa aton tratanan. Ini si Congressman Greg Gasataya, padayon nga nag-remind sa aton, no, ang pagpalangga dapat aton imuon tag sa kadlaw. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. May this Lenten season be a time to reflect, to heal, and to grow in our relationship with God. Inisikap Inday France, kagaupod kay Congressman Greg Gasataya, we are wishing everyone a blessed and a fruitful Lenten season.